You are the star in my life. Don't fade, don't fade. Even in the darkest night, shine away, shine away. You mended my broken heart. I'm amazed, so amazed. You were there for me every single day till our time fades away. And now we're here exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, would stay the same until the end. I'll say I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. You're an angel in disguise. I can say, I can say. And when I look into your eyes, you take my breath away. And I promise till this day that no one can take you away. And I'll never regret the day when I went and asked your name. And now we're here exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, we'll stay the same until the end. I'll say I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. And I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. I'll forever thank my God for having you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Come, Holy Spirit, enlighten our minds and move our wills to pray as we ought. God our Father, giver of light, thank you for protecting us through the past night and for giving us the gift of another day. We welcome the opportunities offered by this new day, assured of the guidance and strength you will provide us. Be with our President and the senior officers of our corporation in the earnest desire to attain our common vision of being the best, as well as in the forefront of service in our areas of dedication.
all for your greater glory. Help us to be sensitive to our co-workers, that your presence in each one of us may be honored by what we do to those whom we serve and to one another. Lead us, Lord, to work as a team. Help us to realize that each one of us can fulfillingly do more if complemented with harmony in service. Enliven our consciousness so that everything our minds and all we do is directed towards the upliftment of our lives of our fellow men. Bless our families, Lord, and be with them as we go on with our daily work. We fervently pray also for our corporation, our fellow workers, and ourselves. Fill us with zeal in our work and grant us your peace as we place our full trust in you. We also pray to you the souls of our departed colleagues, whom you have called out of this mortal life. Grant them eternal rest. All these we ask through your Son, Jesus Christ our Lord, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, one God forever and ever. Amen. Good morning. Welcome to Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country. Here in Negros Occidental, you are listening to DYWB Bombo Radio Bacolod, a commercial radio station owned and operated by People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission, Department of Information and Communications Technology, Republic of the Philippines. DYWB Bombo Radio operates daily from 4 o'clock in the morning to 9:30 in the evening on 630 kilohertz on your radio dial with a power of 10,000 watts. DYWB Bombo Radio Bacolod Studio and Business Office are located at the second floor CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City, with transmitter located at Barangay Punta Taytay, Bacolod City. DYWB Bombo Radio Bacolod is operated and maintained by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission, Department of Information and Communications Technology, Republic of the Philippines. Network Engineer Randy Tinaha, Central Engineering Department Head Marty Navarro, Bombo Radio Western Visayas Area Technician Supervisor Adolfo Traspicius Jr., Bombo Radio Bacolod Chief Technician Joselito Pagayon, with Assistant Technicians Kim Suficiencia, Anthony Stephen Aro, and Michael Bernardo. DYWB Bombo Radio Bacolod is now signing on. May you be informed and entertained by listening to our programs. Have a pleasant day ahead of you. Bayang magiliw, pero sa silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka pasisilil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bakaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang isang ng watawat mo'y tagumpay na nagtitigil. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waro aming pagsikta, buhay ay langit sa piling ko. Aming ligaya na pag may mamapin, at mamatay ng dahil sa'yo. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand.
are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Pick up a stick, beat the drum, turn on the microphone, deliver the news for everyone. The drum is our symbol, the sound you hear. That's what we stand for, we're accountable to all. To All Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the year through. And because of you, number one ng Bombo Radio. In good times and in bad times, we communicate to everyone. Issues delivered fast in real time. Our mission is clear, we fear no one. Balanced commentaries, professionally done. To All Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the year through. And because of you, number one ng Bombo Radio. 58 years we continue. For so many years it's still a goal. We're number one and the most trusted radio network. We
are Bombo Radio. To all Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the through. To all Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the through. And because of you, number one ang Bombo Radio. To all Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the through. And because of you, number one ang Bombo Radio. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love. This Christmas. Ini ang Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflection. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Maayong aga mga kauturan ko kay Ginoong Hesukristo. Welcome sa bago nga bulan sa Disyembre. Dayawan nato ang ato mahal nga Diyos sa gihapon. Upo naman sa sining inyo abyan sa kahanginan, Sister Mercy Rosano sa Daughters of St. Paul, nga nagaagda sa inyo sa sining kaagahon sa pagsugod sa aton adlaw, pagi sa pagpamati kapag pamalandong sampulong sang Ginoo diri sa aton programa, Daily Gospel Reflection. Yari na kita sa una nga adlaw sa Disyembre, ang bulan nga ginakalangkagan sang tanan, ang masadya nga bulan sang Christmas, sang pagkatawo sang aton manluluwas, ang Emmanuel. Antes mag-abot ang Christmas, maghanda ka magpreparar anay kita sang aton kaugalingon, agud mangintakos kita sa pagbaton sang aton Ginoong Hesukristo. Ini mahimo naton sa sining panahon sang Adbyento. May 4 ka semana nga mga pagpanghanda, kag pagpanglimpyo sang aton kaugalingon kag tagipusoon. Ang ining panahon sang Adbyento nagaagda sa aton sa pagbantay sa pagkari sang Ginoo. Ang Adbyento nga ang buot silingon ang pagkari, panahon sa paghanda para sa piyesta sa pagkatawo kag para sa paruseya. Ang pag-abot ni Jesus sa katapusan sang panahon.
Pamatii ang pulong sang Ginoo o mga pungsod. Ipahayag ini sa malayo nga mga pulo. Magmaisog, hindi magkahadlok. Yari ang inyo Diyos nagakari. Mga muyo kita. O Ginoo nga amon Diyos, kabay nga magbantay kami si makugi sang pagkari ni Kristo nga imo anak. Agod niya kung siya mag-abot kag magpanuktok, iya kami masapwan nga nagapulaw, nagapangamuyo, kag nagadayaw sa iya sa dako nga paghilinugyaw. Paagi kay Hesukristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton ay Ebanghelyo suno kay San Mateo, Kapitulo 8, versikulo 5, tubtob 11. Sang pagsulod ni Jesus sa Capernaum, may opisyal nga Romanhon nga nagsugata sa iya ka nagpangayo sing bulig nga nagasiling, "Manunudlo, ang akon sulugon dito sa balay nagamasakit. Hindi siya makahulag, kag tama gid ang iya pag-antos." Si Jesus nagsiling, "Kadtuan ko siya kag ayohon." Nagsabat ang opisyal, "Hindi na lang, manunudlo, kay hindi ako takos nga magkadto ka sa akon balay, kundi isiling lang, kag magaayo ang akon sulugoon. Kay ako man yara sa idalom sang mataas nga mga opisyalis, kag may mga soldado man sa idalom ko. Nagamando ako sa isa, lakat, kag nagalakat siya. Nagamando man ako sa isa, kari, kag nagakari siya. Kag nagasugo ako sa akon sulugon, himua ini, kag ginahimo niya." Natingala gid si Jesus sang pagkabati niya sini, kag nagsiling siya sa mga tao nga nagasunod sa iya, "Nagasiling ako sa inyo, nga wala pa ako makakita sa Israel sing pagtuo nga subong sini. Dumduman ninyo ini. Madamo ang magakari halin sa sidlangan, kag sa nakatungdan, nga magalingkod kaupod ni Abraham, ni Isaac, kag ni Jacob sa punsyon sa ginharian sang langit." Sa sining una nga Lunes ang bulan, ginakalipay naman naton nga makaupod liwat si Reverend Father Sammy Torrefranca sang Society of St. Paul nga magaupod sa aton sa pagpamalandong sa aton Ebanghelyo subong nga adlaw. Maayong aga, kag welcome naman Father Sam. Maayong aga, Sister Mercy, kag sa tanan nga nagapamati sa sini nga istasyon kag nagafollow sa aton via live streaming. Una nga Lunes subong sang Disyembre, kag una man nga Lunes sa panahon sang Adbyento kag sa aton liturgical calendar. Sa sini nga tion, aton pamalandungan ang Ebanghelyo halin kay San Mateo. Sa Ebanghelyo, may isa ka senturyon nga nagpalapit kay Jesus samtang yara siya sa Capernaum. Ang senturyon, isa ka Romano nga opisyal, hindi siya Hudyo. Nagpakig-angot siya kay Jesus, bangod ang iya pinalangga nga ulipon, masakiton kag nagaantos gid. Mga kauturan, sa sini nga istorya makita naton ang dako nga pagtuo sang amo ina nga opisyales, ang senturyon. Hindi lang siya nagpakita sang pagpaubos, kundi may pagsalig gid siya sa gahom sang aton Ginoong Hesukristo. Bisan wala pa siya sang direkta nga kasanagan sang pagtuo pareho sa mga Hudyo. Ang iya nga paghambal na isa lang kapulong, nagapakita sang bug-os nga pagsalig kag pagsandig kay Jesus, ang hari sang sansinukob. Mga abyan, pamangkoton nato ng aton mga kaugalingon. Ano bala kadako ang akon pagsalig kay Jesus? Sa tunga sang akon mga kabudlayan, may ara bala ako sang pagsalig nga bisan hindi ko makita ukon matandog
ang milagro. Magapati ay ako nga mahimo niya ako buligan sa akon kinahanglan. Sa kabuhi naton subong, damo kita sang mga kahadlok, mga problema, kag mga kasakit. Hindi naton malikawan nga may mga tion nga daw nagakadulaan kita sang paglaom. Apang ginapahanumdum kita sang senturyon subong nga adlaw na bisan hindi kita angay, bisan may sala kita, pwede tagid magpalapit kay Jesus. Isa lang kapulong, isa lang kagrasya, isa lang kapaghikap, mahimo niya baguhon ang aton kabuhi. Ang kabuhi nga may direksyon, kabuhi nga may grasya, kabuhi nga may paghidait. Ang pamatyag sang senturyon daw, hindi ako takos. Hindi ako takos. Ginpasangkad pagid ni Jesus. Nagsiling siya, wala pa ako nakakita sang sini kadako nga pagtuo. Bisan sa Israel, wala pa. Ginpaathag ni Jesus nga ang bug-os nga pagtuo kag pagsalig hindi lang para sa mga Hudyo, kundi para sa tanan nga nagatuo kag gasalig sa iya. Hindi lang para sa mga maayo, kundi para sa tanan, bisan pa sa mga dili angay. Ini naghatag sa aton sang dako nga paglaom sa aton kabuhi. Bisan nga ano pa man ang aton kahimtangan, pwede gid kita makabaton sang kaluoy kag milagro halin sa Dios. Basta magtuo lang kita. Mga utod, kabay pa nga sa aton kabuhi, maagom-agom naton ang pagtuo sang senturyon sa aton mga handom, kabudlayan, kag pangamuyo. Magpalapit kita kay Jesus nga may pagpaubos kag bug-os nga pagsalig. Magapati kita nga bisan isa lang kapulong, mahimo niya paayuhon ang aton mga sakit, mapa-espiritual man ukon pisikal. Sa katapusan, kabay pa nga magpangamuyo kita subong, Ginoo, hindi ako takos, pero isa lang kapulong mo, magaayo na ako. Kabay pa nga mangin inspirasyon ini sa aton tanan, kag sa adlaw-adlaw naton nga pagpangabuhi. Magpangabuhi kita nga may bug-os nga pagsalig, pagsandig, kag paglaom sa gahom kag paghigugma ni Jesus. Maayong aga kag padayon sa pagkamaayo. Madamo gid nga salamat Father Sam sa imong pagpaambit. Kabay nga ini makabuligman sa ato mga kauturan, nga padayon nga nagapanglakaton sa pagsunod kay Jesus Maestro ang dalan kamatuuran kag kabuhi. Para sa mga pamatanon nga lew makigangot nga makilala ang mga kaparian kag brothers sang Society of St. Paul nga amo ang firstborn sang Pauline family sa napulo ka institusyon ni gintukod ni Blessed James Alberione, mahimo niyo sila makontak sa ila FB page St. Paul Seminary kag sa numero 0962-046-5506. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Opdanay naman kita liwat, buwas, amo man gihapon nga oras kag sa siniman nga istasyon. Akon gyud ginapasalamatan ang aton mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong intention sa amon pagpanganguyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Sinari Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. O kung sa Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City.
Telephone number 320-9487 o kung mag-text sa 0943-541-0771. Sa ngalan sa mga mothers and daughters of St. Paul, ini si Sister Mercy Rosano. Kabay nga ang pagidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin gid sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sang mga Madres and Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love. This Christmas. Ini ang Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 31 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. Maayong aga mga kabombo. Welcome sa pagpangalagad sang Bombo Reports First Edition. Adlaw kita sang Lunes, unang adlaw sa bulan sang Disyembre subong atuig 2025. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Sa aton diri nga Christmas countdown ng 24, kadlaw na lamang, 24 days na lang kag Pasko na. What matters now is this Christmas we share the love. Inyo may kaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Sa aton diri nga mga headlines sa balita lokal kahapon ginadumdum o kon gin sa ulog ang ika-162 sa 162nd birthday ni Andres Bonifacio, no, ang founder sang Katipunan, and mayara sang ginpatigayon didto nga pagtililipon programa kahapon sang aga sa Abiswan o kon sa Andres Bonifacio Elementary School. Aton siya kerona kung kamusta ining nangin lakat sang programa kahapon sang aga antes no ining ginpatigayon nga trillion peso march pagkahapon sa gihapon na inline man no sang nagakatabo dire sa aton nga pungod. So far nangin madinalag-on ining pagtililipon para sa pagsaulog sang Bonifacio Day sa Abeswan. May ari dire sang pahayag ang principal sang nasambit nga buluthoan kaga kulantaw naton kahapon kadungan man sang kaadlawan
ni Andres Bonifacio ginapatigayon man ining ikaduha nga trillion peso march o kon pagpabutyag sang aton dere nga freedom of expression paagi sa pagpalabot sa gobyerno sa nga kaakig abi no kag sang aton dere nga pagpanawagan sang hustisya batok sa korupsyon. Diri sa syudad sa Bacolod kahapon pag kaalauna no nagmarcha ining pilaman ka mga sektor nagikana dito sa Lupit Church padulong sa Bacolod Public Plaza agod nga panawagan for accountability and transparency anagod nga mabalik ining kwarta ang ginawat no sang mga korap nga mga opisyales nga mga persona may kantanan sa flood control projects sang aton dere nga gobyerno. May ari dere sang assessment ang aton ang mga kapulisan dere sa syudad sang Bacolod kung kamusta so far ining nangin lakat man or kamusta ining ginpatigayon nga trillion peso march 2.0 sa Bacolod Public Plaza kahapon. Sa balita nasyonal, masobra 160,000 ka mga persona nakigbahin sa nagkalain-lain ang rally protest sa bilog nga pungsod. Bilog na siya no nga pungsod Pilipinas aside rin sa Bacolod ang main gate is dito sa may Metro Manila and then sa pilapit ka mga provinces so sa assessment na rin ang Philippine National Police masobra sa 160,000 ang kabugusan nga numero no sa mga Filipino nga nakigbahin simultaneously ina siya o kung nakigbahin sa simultaneous nga rally protest kadungan sa Bonifacio Day. Sa assessment dere sang Philippine National Police according sa kay PNP Acting Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatis Jr. nangin malinong ining rally protest nga ginpatigayon didto sa Manila kahapon. Hindi nakaka-learn na ang aton nga mga otoridad sa first nga trillion peso march. Grabe to ining halit man nga gintuga sang pila ka mga protesters nga may tuyo yang manggamo. Bata so far kahapon wala sa reported nga mga untoward incidents mayara lang sa mga nagkaladakpan no nga mga persona ginalantaw nila ginasuspetsahan na may tuyo nga mag-ubra sang malain. Si Cardinal Pablo Virgilio David ang presidente sang Catholic Bishops Conference of the Philippines gin-challenge si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kahapon kadungan man sang trillion peso march nga pamatud-an ining iya dere nga pahayagang nga nagapamatok ina siya sa korupsyon. Iti si President Marcos ang nag-open sang investigation batok sa flood control projects anomaly during State of the Nation address. So hangkat dere sang presidente sang CBCP no ang presidente nga panindugan kag tapuson ini iya nga ginasuguran samtang posible nga may ara pagid sang matabo nga part 3 o kon ining trillion peso march part 3 kon hindi paghihapon mapasakaan sang kaso o kon mapapriso ang mga big fish o kon ang mga matag-as nga opisyales nga yara sa likod sa korupsyon sa flood control projects. Amo ini ang payag sang organizer sang trillion peso march kay may mga nagkaladakpan kag nagkalapriso naman sa karon pero ko lang tawon ta mga gagmay lang ini sila although nagganar man ini sila sang kwarta sang aton nga gobyerno pero miara pa sa mga taho nga ginapatihan na ara sa likod no sining anomalya and amo ning ginapanawagan sa karon sang mga pumuluyo and sa mga organizers sining trillion peso march nga mapanagot o kon mapasabat no mapapriso ining mga big fish o kon ining mga persona matag-as nga opisyales nga mastermind o kunyara sa likod sining korupsyon. Nagpagwa man diri sa statement ang Malacañang suportado nila kag narespeto ining ginpatigayon nga trillion peso march actually gin-monitor gin nila sang bilog nga Malacañang according diri sa Presidential Communications Office ang rally protest kahapon kay ginpamatian nila.
Ambal dire sang Communications Secretary, hindi ma-distract si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa maskin ano nga panawagan nga mag-resign. Hindi may pila ka grupo, separate naman niya nga tinapatigayon masarali kapon nga panawagan for resignation of the President. Para panindugan dire sa Presidente, tapuso niya ining iya dire nga inobrahan kag hindi siya magpanaog sa pwesto. May sunog nga nagluntad sa building sang Senado kahapon mayo lang gid kay hindi gid man siya amo na kadako kag wala gid man na katuga bala no sang dako man nga halit gilayon man na siya nga napalong bata wala sang trabaho kag sesyon canceled ining mga activities sa Senado subong nga Lunes agon nga matagan sang ligwa ang pagpaninlo kag assessment sa nasambit nga building. Sa balita international, 4 ka mga persona ang patay sa mass shooting sa California. Samtang nagdangat naman sa 193 ka mga persona ining nadulaan sang kabuhi bangod sa lapnagon nga pagbaha sa Sri Lanka. Philippine Standard Time 41 minutos ang nakaligad. Sa takna, alas 4 sang aga. Kato na to na ang report diri sang patrol with Bombo RJ Kim Kasipe. Bula na kita sa karon sang Desyembre. And ano na gid no, mabatyagan na naton ining Pasko. But sa pagtakop sang bulan sa Nobyembre kahapon mayari kita diri sang pila ka mga selebrasyon pag saulog and commemoration aside sa trilyon peso march nga ginparigayon pagkahapon. Kahapon sang aga una anay nga saulog gindumdum ining ika-162 162nd nga kaadlawan ni Andres Bonifacio. Diri sa aton sa syudad sa Bacolod nagpatigayon sang programa dito sa may Abis 1 Andres Bonifacio Elementary School nga gintambungan man sa aton diri nga mga lideres Bacolod City Lone District Congressman Albi Benitez, Mayor Greg Sataya, Vice Mayor Calao Puente Villa. Ang ining pagsaulog no sang kadlawan ni Andres Bonifacio very timely man na siya kay ti pagkahapon mayara sang trilyon peso march nga ti makumparar naton pag pakigbato man gihapon bato ka sa korupsyon nga nagapigos sa aton diri nga pungsod Pilipinas kung sang sadto to ya mga dayuhan bala no kon mga tagalawasang pungsod ining kontra no sang aton diri nga mga local heroes ti subong kita man no mayara makita sang ginapangatubang man diri sa aton nga pungsod. So siya karon nato na kon kamusta no ining pagsaulog sang Bonifacio Day sa Abes 1 kahapon ginpangunahan to sa mga manunudlo kag gintambungan man sang mga estudyante. Bambo RJ, please come in. Magin dinalagon o dinalagon ang pag-celebrar sang Bonifacio Day diri sa Andres Bonifacio Elementary School or Abis 1 diri sa lugar sa syudad man sa Bacolod. Suno sa principal ginpatpatya ang program diri kon ano ang ilang ginobra suno siya unati may araya sang flag ceremony and then message from mga tumalambong kag pagganta sa mga kabataan sang pagportray sang kabuhi ni Bonifacio kung sa diin mga ulupod ini mga bata pa pero gintudloan gid kung ano ang kabuhi sang national heroes gina-consider naton nga national heroes man nga nakipagbato sa kalayaan sang Pilipinas o sa mga Pilipino. Suno kay Sir Gamaliel Allen B. Teblero ang principal sang Abis 1 ang dako gid ni ang iya pagpasalamat nga natigayon in successful celebration dira iya sa ilang lugar o sa ilang eskwelahan kumado naman to dira sa Abis 1 dira na iya nga part nga ara da si Andres Bonifacio so dira gin patigayon sa may 18th Street na Aguinaldo kung sa corner kung sa diin gintambungan sang ginatos man ka mga pumuruyo kag estudyante dira sa lugar tugang pa niya nga tama ka importante nga giniselebrar ning Andres Bonifacio Day sa paghatag man respeto kag hatag man pagdumdum sang madalag ko nga role nga gingampanan or obra sang national heroes naton including ining si Andres Bonifacio nga nagatag man siya kabuhi para sa pungsod Pilipinas suno pa sa iya
nga ang mga kabataan ang gin-inform kung ano ni ang kabuhi kag kung ano ni kasunsinuoy ni si Andres Bonifacio kag kung gaano kadako sang role nga ila nga iya nga ginakapyutan sa nga siya ang buhi pa suno pa Bombo siya. RJ, ining si Andres Bonifacio, masami na siya nga gina-compare, no? Sa aton ba lang history nga klase sa high school. Although sila ni masami ang do contrast ni sila nga mga persona. Although sa aton man nga basa abi kag paglantaw man sa mga movies, mayuhay niya ining si Jose Rizal kasi Andres Bonifacio. Pero sila ni ang daw gina-contrast ba lang example sa nagkailain nga mga bayani kay si Dr. Jose Rizal ang ato national hero, peaceful way abi ining iyaya nga pagpakibato sa aton nga freedom, no, paagi sa pagsulat kay ang bayo pen is mightier than sword. Si Andres Bonifacio naman niya siya ning sang katipunan mo RJ, which is by action, no, ining pagpakibato ni Andres Bonifacio. Yes, mo jay mo gani nga bal sang principal nga may ara sang dalagko nga role. Ini nga aton man mga bayani nga konsidiin hindi lamang sila but also madamo pagid madamdaman nato na ang gigamit ni Andres Bonifacio sa nambal mo ang binangon kagang kay Rizal naman niya is pagsulat kag also ang maayo ni kay Andres Bonifacio man mo gyrate because gati hindi it's not only nga bayani lang gid salon but also madamo man isa sang may naubra mi ara sang pagiging isa man sa aktor sa teatro and ang mga damo pagid nga mga involvement niya sa syudad. So ining si Andres Bonifacio amo na nga ilang ginaselebrar gid kay ginadumdum sa mga kabataan upod man ang mga Boy Scouts of the Philippines, ang mga teachers, ang mga local government units dra, mga barangay captains are also araman and also ining mga Night of Columbus kung saan nagatag man sing ilang respeto sa sining selebrasyon. No? So, nagsugod mga alas 7 kag magatapos ina mo Jerry siguro mga 8 to 9 dira. So, 8 padayon na programa pagka 9 most probably dira na nag-stop. Medyo dali lang siya pero maunod ini or madamo sila sa programa kagin pa ang ubras kay ti ang inang pangbuhat sini is may ara sila ang pagtinipon-tipon dira upod mga estudyante may mga presentations nga ginpatigayon ilabi na gid mo ni pagkanta-kanta with matching the steps man kag also ining pag-portray nila sa kabuhi mismo ni Bonifacio so may kahambal dira nga mga may ara dira sang teacher nga naga-voice over kag may mga kabataan katahom gani di kaya po Jerry because mga kabataan wala malipay ka lang nga tahom gid nga may amo sini nga klase nga programa nga gina-remind ng mga kabataan nga magkilala man nila ang role nga gingampanan sa nga aton man nga mga bayani o baganihan and also syempre para kita man mismo ang pagdumduman naton sa mga bayani or also pagdumduman sa pagiging patriotismo naton nga may ginaobra kita para man sa aton nga pungsod Pilipinas. So madamo ang nagadto dito even ang mga local government officials ang naghahapit dito even the deputy heads are also there man kag kabalokati diri daan sa Bacolod City Bombo Jerry dira lang sila ang dira lang ang selebrasyon sunod naton kay may Abis 1 kag may Abis 2 so ang Abis 2 sunod sila is muna ang amalagid ni ang daraman ng programa or lupod upod ang mga teachers man dira isa nasambit kay lugar so ginkalipay niya nga naging successful kag naging smooth ang flow kag wala iya nag-ulan amo na pinaka-importante gid ang wala iya sang pag-ulan kay for sure kung may pag-ulan piho na tanan siguro ang hindi gid makalantaw sang maayo kag probably iban ang magapuli lang because wala man na daan daya sang atop ang inaiyang lugar bata all in all suno kay Kap ang programa ang naging madinalagon kag wala iya naging peaceful but also meaningful kag fruitful man para sa mga kabataan nga involved teachers parents nga nagasuporta man sa ila man nga mga kabataan mo Jairus. So sa lugar pagin na impormasyon aton lapatian ang payag ni Principal Gamaliel Allen V. Teblero, ang prinsipal sang Andres Bonifacio
Elementary School. Topic na ginano naman sa buhay ang pagkakaisa ng mga Pilipino, no? Sa ngayong panahon, ang tema ng aming program. So this is attended by the congressman, mayors, vice mayors, councilors, together with the different officials of DepEd, no? From division superintendent down to supervisors and principals. And of course, some of the civic organization, Boy Scouts, Girl Scouts, Knight of Columbus, Rotary Club, alumni, and many other nga mga civic organization. No? Nagpasalamat man kami nga bisan paano nag-cooperate ang Chimpo kag naging successful ini siya nga celebration namon diri sa Andres Bonifacio Elementary School. Ano mga programa ang mayara kita, sir? Mga presentations and also ano oras magasugod, ano oras maghatap? Nag-start kami 7:30, no? So, different programs, presentations ang life ni Bonifacio, kinakapture namon. Kag ini nga pag na celebrate namon sa iya nga birthday, gina-highlight namon ang mga hinimuan niya liwat. Is there any message mo, especially sa aton nga mga kabataan, nga binigay diri sa elementary school, high school, kano ka importante nga gina-celebrate ang Bonifacio Day? Sa aton mga kabataan, diri ginano namon ang unity, no? Unity amidst diversity, no? Para sa pagkakaisa ng lahat. So we can achieve more success through collective efforts and participation of everyone. Isang mapagpalang araw. Thank you very much. Ano mang very timely man subong no sining pag-commemorate man na sa ika 162nd nga kadlaw na ni Andres Bonifacio kay ti pagkahapon may ara man sang trilyon peso march di kung aton lang gani balik-balikan man lang kabuhi ni Andres Bonifacio isa gini siya sa mga key points man or key persons nga nakabuligid nga maangkon naton ining aton nga freedom no batok man sa mga banyaga to during that time pero ti masubo dire kay Filipino man Bombo RJ no ining nagapapatay kay Andres Bonifacio si Emilio Aguinaldo if I'm not mistaken wala daw naton sa nagakatabok mabala sa karon sa pungsod 2025 kita man gani mismo nga mga Filipino kung taon nagakatabok sa aton mga opisyales ining naga kontrahanay imbes nga mag-isa kita mo RJ. The history repeats itself. Amo nang ganing pahayag na ganing mo Jairi sa mga history teacher naton. Kung sa diin nga kung hindi naton paglikuan o hindi naton pagtunan ang aton nga history, it will only repeat itself. So, but silingon, nga magasulit-sulit lang kung anong ginapagbato kanday Andres Bonifacio sa una, about sa kalayaan sa Spanish, ang nakapatay man siya is kapwa Pilipino, the same man siya po mo that happened today sa korupsyon, makapatay amat-amat sa mga pumuluyo, mo man siya po, ining kapwa manaton Pilipino nga ginbutang panaton sa at o ginpapungko pa o ginboto naton sa tion sang eleksyon. Can you imagine mo Jerry nga this is also happened today nga sa pagkuha sang sining mga budget para sa flood control projects sa mga pagpalapaw sa mga mambalaton nga ti man ginapag-imbestigahan ang mga sa Department of Health lang mga pulong. And also, syempre, sa aton nga Department of Education, ang mga budget nga questionable daw parehos man nga gingkawatan naton ang aton man nga mga pumuluyo at the same time we are under sa ginatawag naton nga corruption or ara kita wala pa kita sigapon na free from corruption amat-amat kag nakita na naton ang resulta sa matamat gid kapatay sa aton mga utod why paano naton mahambal nga ti na matamat patay sa aton it's because nga supposed to be ang mga serbisyo nga dapat mabaton sa mga pigado even to the point ining mga walang-wala gid ang kung gisa wala nagakahatag kag imbis nga masugpunan ng ilang kabuhi ang
nagkakapatay na lang Bombo Jairi because nga kakulang sa musini, kakulang sa personnel, kakulang sa slot, kakulang sa lugar, kabangdanan nga hindi na sila matagaan sang nagakaigo nga focus because ang kalabanan naman nga mga budget nga dapat nga ihatag man sa ilang kada isa sa mga persona or kada Pilipino ang nagsulod na sa bulsa sa nga milyon ka mga budget nga para man sa mga kapwa naton Pilipino ang nagsulod lang sa pipila ka mga sakon nga klase mana sang nagapinungko or involvado sa sining irresponsible nga paggagamit sang kwarta o pondo sang publiko. So madamo mo Jerry ang aton anaton with regards man kay Andres Bonifacio sa pahayag man sa principal sang Abis 1 kag kulang taon naton we are still at the hindi pagit kita sa gyapon free. Why? Because of the corruption nga aton nga ginaatubang no pareho man lang sa gyapon nga wala man sa gyapon naggahatag or wala man nagka-receive ang mga even wala nagkakapatsagan sa aton pumuluyo daw di same man sa gyapon pero sa Spanish era na kung sa din under ta sa influence man sang Spaniards the point kati ang mga supposed to be nga mga karapatan naton ang nagaka wala nato nagakakuha so mo nang aton man somehow ang aton antaman mo Jerry sa muling selebrasyon sa Andres Bonifacio kapwa Pilipino nagabutong padalom napatay si Andres Bonifacio gipatay man sa Pilipino kagamuni ang pinakadapat na baguhon because these are the things gid nga nagaput down sa aton sa pagsaka man kag magtinad tanan-tanan mo Jaire. Sakto na siya, Bombo RJ, no? Alin sang una, grid, no? Asa subong grid man gihapon ang kontra diri sa pungsod Pilipinas. Bata, wala ka nagakawadaan sa paglaom. Kahit isubong ang mga Filipino. Kung lang taon ta, mas free, no? Mas may ara kita sa karon sang freedom of speech and mas ma-embrace naton sa karon ng aton man nga demokrasya. Nang paagi man sa aton man diri nga pag-speak out. Kahapon man, ginpatigayon man ining trillion peso march pagkahapon, kadungan man sang kaadlawan ni Andres Bonifacio. Bombo RJ, thank you, Gid. This is Bombo RJ Kim Kasipin. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Madamo nga salamat kay Bombo RJ Kim Kasipe reporta nagikan sa Patron. So kahapon no maragtason man ining Nobyembre 30 aside sa ika-162 nga kaadlawan dire sang aton man diri nga baganihan si Gat Andres Bonifacio nga ginahambal gani sang iban the first president of the Philippines kuno pero technically ang first president of the Philippines diya si Emilio Aguinaldo. No, pero si Andres Bonifacio kati siya ni ang nag-form bala or sa mga key person man sa pagtukod sining katipunan na ati amo nang ginakabing nga revolutionary government sadto pagpunit bala sa sedula bala sa mga taho dito sa katipunan sama to sa ilatanda nga pag buwag abi no sa Philippines or sa mga Pilipino sa mga Kastila pero technically sa process yang away si Emilio Aguinaldo gid ining aton man nga presidente pero tidako gid ning ang first president of the Philippines pero tidako ning person si Andres Bonifacio no sa pagsulong man sa aton diri nga kinamatarong sa aton man nga freedom batok diri sa mga Spaniards o kon batok sa mga Kastila. And mula na masakit lang galing kay ti giyaman kaupdanan sa katipunan sadto si Emilio Aguinaldo which is among ginpili man sa giyaman nga mga kaupdanan nga mga presidente sa Pilipinas or magpamuno amo man no ang mismo ang nag order sang iya nga kamatayon bangod sa treason no kayo ti may plano kuno si Andres Bonifacio kuno nga palinon sa pesto ining si Emilio Aguinaldo. Do ang senaryo sa una kag senaryo subong to maamo lagi sa bayan sa politika no. Pero amo na kung lang taon naton subong mas may mahimo kita kay ti isang una may mga Spaniards pag didto and tilain man to siya nga henerasyon pero kung lang taon ta ang similarities bala sang aton nga problema sa karon kung sang ginapangatubang naton sa karon na dara magyapon na ti masubo diri kay ti kita mismo nga mga Filipino man sa karon amo man ang aton nga kontraton man nga mga fellow Filipino kay ti ang aton man pila ka maging-pili nga mga opisyales Zaldeco, to sa pungsod, ipilaman sa mga aton giniliher, dere, amo man ang involve sa mga katiwalian o kung sa mga anomalisa sa aton dere nga pungsod. Pero
ti nagapati kita kami paglaom gihapon ng pungsod Pilipinas, especially sa karon nga tinabuksa naman ining investigation na batok sa flood control projects. But ang ginasinggitan dire sa trilyon peso March tapuson na ining inyo ginsuguran nga investigasyon wala dire sang may maprotektahan, wala sa sacred cow, no, wala dire sang may makalusot, no, especially ining mga yara sa likod sining corruption sa flood control projects anomaly sa aton diri nga pungsod. Pagbalik sa atong latuntunan, aton man diri ko ang report di Bombo Denver Quijano mayari diri sang assessment man ang atong mga kapulisan sa ginpatigayon nga trilyon peso March kahapon diri sa syudad sa Bacolod. At the same time may mga pagpanghangkat man diri pilaman ka mga speakers sa Metro Manila sa aton man diri nga presidente sa aton man nga gobyerno may kantanan man sa nagkakatabo sa karon sa aton diri nga pungsod. Magabiya kita na sa pila ka importante nga mga panumdom. Standby. Ang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Dandansoy bayaan, ta ikaw pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon SCS sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, ukon FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, daggon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwa sang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga solidad. Apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Maragay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinoagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta.
Ang tubo, Saccharum officinarum lin o kon Saccharum officinarum sa iyang scientific names, isa ini kaklase sang hilamon nga mataas. Yes, hilamon. Sugarcane is a type of grass, perennial grass, meaning it grows back after each harvest. Tason kun nga ang makapila pa ka crops ang mahimo sa isa lamang kapagtanom sang tubo. Primarily, ang tubo ang ginagamit para sa sugar production. Kaya nangin commercial crop ini sa masobra 70 ka mga kapungsuran sa kalibutan. Kalakip na diri ang Pilipinas. Apang ang pungsod Brazil, amo gid gali ang largest producer sang kalamay nga nagikan sa tubo. Nakahibalo ba kamo kun diin gid nag-originate ang tanom nga tubo? Well, ini ang una nga nagtubo sa isla sang New Guinea sa Pacific Ocean. Ang tubo ang nag-accumulate sang isa ka klase sang kalamay nga ginatawag sucrose kag paagi sa juice kon duga sini. Nangin primary source ang tubo sang kalamay. Ang tubo ginausan man bilang kuluhaan sang ethanol nga isa ka klase sa biofuel nga mahimo usaron bilang substitute sa mga petroleum products. Madamo man sa mapuslan nga mga byproducts sang tubo kaangay sang bagas, molasses, pressed mud kag iban pa nga mga sugarcane diverse uses kalkip na ang fuel, animal feed kag fertilizer. Samtang ang mga varieties naman sang tubo ginalakipan sang red cane, cinnamon cane, red-eyed cane, sicak cane, blue cane. Ang chewing canes o kung ang tubo nga mahumok nga pwede mapangus kag usangon. Kaangay sang variety nga La Carlota nga ang duag mapula-pula. Yaraman ang syrup canes kag crystal canes. Samtang ang tubo manggaranon sang nutrients kaangay sang carbohydrates, protein, vitamins, minerals, antioxidant kag fiber. Ang tubo juice nagaangkon ini sang natural sugars kaangay sang sucrose kag glucose nga nagahatag sa aton lawas sang quick energy boost. Diri sa aton probinsya sang Negros Occidental ginhayuan bilang sugar bowl of the Philippines bangod major producer kita sang kalamay. Sa Negros may tubo kag madamo pa. Kag madami pa. Ang panganod, clouds o kon ulap. Amo ini ang nagporma nga mas ang mga tiny droplets sang tubig o kon ice crystals nga yara makitaan sa kahawaan. Tuman ka importante ang papel sang panganod sa patag sang klima kag water cycle sa pag-regulate sang aton temperatura in reflecting sunlight in providing precipitation. Ini tanan vital ka essentials para sa mga nagakabuhi sa aton planet Earth. Labi na gid sa aton nga mga tawo. Sa nibuloan nga sa patag sang meteorology, ang mga panganod sa aton atmosphere may yara sang apat ka core types. Ang cirrus, cumulus, stratus, kag ang special type nga nimbus nga may subtype nga nimbus stratus kag cumulonimbus. Basta ng ulap sa himpapawi. Clouds play a crucial role in weather forecasting. Ginagamit ini nga indikasyon sa mga weather condition o kung lakat sang panahon pinagi sa cloud types, kataason o kung kanubuon sang panganod. Kung ang makitaan naton sa kawaan cirrus clouds o kung ining feathery clouds nga ngitsura daw ginasabwag nga manipis kag malaba nga panganod nga yara sa mataas nga altitude, naga-indicate ini sang fair weather. Kung puffy cumulus clouds nga daw kaangay sa cauliflower nga appearance ini, naga-indicate sang fair sunny weather, apang pwede man nga mag-develop into raining-producing clouds. Kung flat, low-level stratus clouds naman, ang itsura daw nagabanig kag nakatahon sa bugos nga kahawaan. Nagaduag puti o kung grayish ini, rason nga nagaguom ang palibot. Naga-indicate ini sang pagpanalithi, dabo-dabo o kung mag-produce ini sang snow sa mga pungsod nga may winter season. Samtang ang billowing towering nimbus clouds naman, nga ang itsura daw kaangay sa madamol kag dalagko nga mga algodon nagkapatimaan sang pag-ulan, snow kag hail nga may dala sa pagpanaguo. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat ka magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress.
Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct ukon ang pagtudlo sa mga kabataan ukon estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior ukon maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang nga mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kun ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Paano mo balagi na tinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibulabala ka mo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod ginadivert sini ang hangin nagikan sa mata kung sa ring ginapagwa ang mga particles apang ginapasulod ang moisture. Magluwas. Philippine Standard Time 11 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Balik kita diri sa atong latuntunan na Bombo Reports first edition. Gintambo nga na sang mga pumuluyo nagikan sa nagkalain-lain nga sektora diri sa syudad sa Bacolod ang ginpatigayon nga trilyon na peso march kahapon na nagamarcha no ining mga participants nagikan sa may Lupit Church no and ang sa mga participants naman niya nagikan sa north, nagikan sila sa South Capitol Road. Mga nagikan naman sa south, nagmarcha halin sa Lupit Church. Kahapon, mayara to sang pila ka mga persona nga nagpadulong nga diri sa syudad sa Bacolod. Lakip na si Kabataan Party List Representative Attorney Reneco. No? Agod nga makigbahin man sini nga nasambit nga aktibidad. Dito, sa nasambit man nga trillion peso march sa Bacolod Public Plaza. Nagpayag man dito ang Council of Concerned Citizens nga amo ining naga-investigate sa mga proyekto naman diri sa aton sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental kung sa diin nag-submit na sang report ang C3 sa ICI sa Senado kag Department of Public Works and
highways. So far kahapon nangin matawhay no, and wala man sang kinagamo nga naglungtad like man sa nauna nga trilyon peso March naging patigayo na sang bulan na sang Setyembre. May ari diri sang report si Bombo Denver Quijano. Bombo Denver, please come in. Nangin mataway kag patigyayon nga trilyon peso March 2.0 kahapon nga adlaw sa bahin sa nga Bacolod Public Plaza sa atubang mismo sa nga replika. Suno sa kay Police Captain Francis Di Pasukat, ang hepe sa Bacolod Police Station 1, wala sila sang may na record nga anuman nga kinagamo o kung nakuhaan sa mga ginabawal nga mga dalalon sa nga mga nagapatigayon sa nga kilos protesta. Ang isa lang kabudlayan nga natubang sang mga kapulisan amo ang congested traffic. Kaon sa diin medyo naggutok ang mga salakyan apang nahingagaw man ini masolusyonan bangod araman ang mga katapo sa nga BTTMD kaupod sang Traffic Enforcement Unit kag nangin mataway kag nasulbar man gilayon ang ini nga problema. Nagtakop ang programa pasado alas 4 sang hapon nga kung sa diin pagkatapos nila magtingob sa atubang mismo sang Bacolod Public Plaza sa may replika ngayon. Nagamat-amat man ini sila panglimpyo. Sila man mismo ang nagkuha sang mga basura nga dala nga sang mga nagarali nga kung sa diin ila sinigin bayaan ang venue nga malimpyo kag minutos lang nakasulod na gihap sa dayon ang mga salakyan. Nagapasalamat man ang kapulisan bangod nga nag-coordinate gid sila kag nangin malinong kag mataway ang kilos protesta. Pamatian ta ang pahayagan ni Police Captain Francis Di Pasukat, ang hepe sa Bacolod Police Station 1. Mayong adlaw no. Ang assessment ko is generally peaceful no. Wala sa may untoward incident tabo. Ang ila programa sila rally is natigayon no sa matawhay no. Estimated crowd mo sa naisip. Pag ano nila estimated more or less no mga 2,000 to 2,500 no. Ang na-estimated tam lang na no. Nga crowd nga nag-attend kagina sa rally da sa tubang sa replika no sa public plaza. Okay, sa sugod halin alas alauna bi para sa ano mga kabudlayan ninyo na encounter kag paano niyo na solusyonan sir? Actually no preparado naman ang tanan no. Ang labi na ang area security di kapulisan na augment, ang other unit no kita taman tong Bureau of Fire, ang sa LGU. Plastado naman tanan no pag sa traffic lang is usually amo ginang may gamay nga hindrance pero okay naman ang flowing nila sa traffic no kay ara ginaato na taga BTTMD kundi naga-assist ang area kundi nga libot no o gamartya ang aton mga nagarally kagina no kaga smooth man ang ila pag pakadto di wala man sang may kabudlayan gid no gamay lang nga traffic nga naduga. Sa pag sugod na nila tipon-tipon, sir, may mga na-confiscate ka mga prohibited nga mga kagamitan? Wala man no. Kita mo ito pagtapos na sang rally no. Very discipline sila no ang aton to isa ka pare no kilala nagambal nga pangwaon ng mga basura no. From the start to finish is well discipline naman ang tanan nga mga nagalatin. Mensahe mo sir sa mga nagkulambong kay teammate pagdinin silang magpadayon this December 10 sir. At i-share hindi na sila mo ng bagay hindi na siya mapungkal siya no ilan na right mag rally uli. Ari man gyapon ng kapulisan, ari man ang local government no mag-secure sang ila area kundi sa rally. Kaya ating concern nila wala sa untoward incident no. Abot sa rally, ubot sa galantaw sa rally no. Para at least si mangyapon no. Every time may rally very peaceful katama ang rally. Diyan natin ang pahayagan ni Police Captain Francis Di Pasukat, Station Commander sa Bacolod Police Station 1. This is Bombo Denver, this Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta rat, Bombo! Madamong nga salamat kay Bombo Denver Quijano, report dire no nagikan man sa Bacolod City Police Office. May kantanan man sila sa Smenta sa ginpatigayon nga trillion peso March 2.0 kahapon sa Bacolod Public Plaza. Alin sang Setyembre marinong ginadireya sa aton sa Bacolod City bangod nga
kabalo no ang tagsaman ka mga sectors kung anong tinutuyo sining nasambit nga pagmarcha dito sa may Luzon sa Manila. Ginapasalamatan ta kay wala na liwat ining nagluntad sang bulan sa Setyembre nga mayara sang pagsinunogay nga nagluntad mayara sang violence. Kahapon nangin malinong ang ginpatigayon nga second edition sang Trillion Peso March according sa Philippine National Police. Nagtakop ining programa nga nagapanawagan batok sa korupsyon alas 6:07 sang gabi sa People Power Monument dito sa Quezon City. Ang gitawag sang event organizers ining pagtililipon nga madinalag-o. Even ang acting general o acting chief si Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. nagapsalama sa mga organizers sa marshals kag tanan nga nakigbahin sining protest nga nangin malinong siya. At least wala na distract ining tinutuyo sang protesta kay isang bulan sa Setyembre ang focus to sa mga balita imbes nga panawagan batok sa korupsyon ining mga ginamo ining mga riot imbes bala nga magtunog direng tingog sa mga pumuluyo nga nagapanawagan sa gobyerno sang hustisya ang nagtunog to ya during that time sa bulan sa Setyembre is about mga kabombo sa riot kag ginamo nga nagaluntad mayara sang paglinaway between the Philippine National Police and between the protesters. But subong nangin malinong and nangin maathag ining pagpanawagan sang mga Filipino for accountability and for justice. Kay ti hindi na niya nga daan kaban o kon kwarta sang gobyerno ang nadula dere sa siling tana palanghabuyan, kabuhi, potoro ang nagkaladula dere bangod nga wala may implementara sang insakto ining proyekto kun tani nga makabulig bila sa pagsalbar, pagprotekta sa mga Filipino. Binilyon trilyon pesos ining gingasto for how many years sang aton dere nga pungsod nga nakadto lang sa bulsa sa mga korap nga mga opisyales sang aton dere nga pungsod. Panawagan dere si outgoing Catholic Bishops Conference of the Philippines President Cardinal Pablo Virgilio David kahapon isa lang siya sa madamo nga mga speakers kahapon sa Trillion Peso March dito sa Manila. But si CBCP President Cardinal Pablo David siya man ni ang nagrepresent man sa simbahang Katoliko sa gimpatigayon nga Trillion Peso March kung sa diin ginhangkat si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga pamatud-an ining iyang promesa batok sa korupsyon sa tunga sa karon sang investigasyon sa flood control project. Ang development diri sa karon si Zaldeco iyang mga assets na freeze na, kanselahon ining iyang passport, may napapriso na nga mga personnel sa DPWH pero mga pumuluyo hindi gihapon satisfied. Kiti nakahibalo kita nga mayara gid gihapon sa mga persona nga ayara sa likod sining mga korupsyon. Amo nang ginapanawagan diri sa karon sang aton nga bugos nga pungsod bugos nga mga Filipino nga mapasabat tanan nga imbolbado, especially ining pinaka nakakaganar gid abi sining kwarta sang aton diri nga gobyerno. Wala taon ta kung i-compare sa September kag subong nga November, may mga progress na subong, di ba? May mga progress na. Mayara na sang napasakaan sang kaso sa Sandigan Bayan, pero hindi na siya gihapon enough. According man sa mga protesters and even kita man ang maglantaw. Ang balde ni Cardinal David ang panawagan na simple lang magtrabaho naman kayo. Panindugan yung inyong agisuguran ang inyong pagpakigbato sa korupsyon. Kanyang manunduman natin si President Marcos. Siya ni ang nagsugod man sang investigation during State of the Nation address. Siya ni nagsugod man panawagan nga mapasabata ining mga yara sa likod sang anomaly sa flood control projects sang aton dere nga gobyerno. Pero ti ambal dere sang CBCP President nga pamatud-an, hindi kay hambalang. Dapat matumod gid kung sino ning ginatumod sa presidente nga maya naman kayo. Iti hambal ya sa mga
nakabati to gani kuno sa State of the Nation address sang presidente, iban kuno nga mga dapat mahuya, nagplakpak pa nangambala ni Cardinal David. Ginangkat yaman ang Independent Commission for Infrastructure nga lagson gid tuod ining mga corrupt no sa pamaagi bala nga wala sa exemption, wala sang sacred cows, no wala bala sang may ginatahap pa, no kaga idalo ng investigation based man sa ebidensya. Ang patag lagi dire sang CBCP, wala sila nag-aupo sa panawagan for resignation kay President Marcos. Wala na ginaupdan sang simbahan Katoliko ining panawagan for resignation. Ginaduso dire is pasar ining anti-political dynasty bill. Mapasabat ining tanan nga involvado sa korupsyon kag mabalik ining kwarta sang gobyerno. Pumati naton ang kabahin lang dire siya actually lawig ning speech dire no ni Cardinal Pablo Virgilio David. Pinag-cut lang kita portion na pamatian naton ning kabahin sang pahayag ni CBCP President Cardinal Pablo Virgilio David. Dinadasal po namin sana totohanin na ang adhikain para sa transparency and accountability for a better and an even stronger democracy sa pamamagitan ng pagsuporta at pagboto sa mga tamang kandidato lamang na totoong huwaran ng mabuting pamumugobyerno at hindi magiging sunod-sunuran lamang sa mga diktang di tama bilang kapalit sa pinangangakong suporta at boto. Totoo naman, ang ating pamahalaan ay mistulang isang makinang pumapalya dahil inalisan ng mga piyesa. Pumalya ang mga control system, ang mga mekanismo ng checks and balances, kaya namayagpag ng husto ang korupsyon. Kaya tuloy naging kalakaran ng gawaing tiwali. Dahil nga ang pork barrel na matagal na dapat pinatay ng Supreme Court ay pilit pa rin binubuhay na muli sa Kongreso at Senado. Pasikretong sinisingit sa ating national budget sa anyo ng daang bilyong pisong halaga ng mga flood control at iba pang mga infrastructure projects na kung susumahin sa mga nagdaang 10 taon lamang ay trilyon na ang halaga. At kung dati may naiiwan pang kaunti para may mapalitaw na overpriced at substandard na projects, nitong mga huling taon, sumobra na ang kawalan ng kahihiyan. Mga reports na lang sa papel ang lumilitaw. Napakamahal ng mga multong iyan. Mga multong nagpapataba sa bulsa ng mga politikong halang ng bituka. Wala naman daw masama doon dahil hangad lang daw nila na mayroon silang ipamudmod sa mga constituents nilang dukha bilang pang-ayuda. At siyempre, para paulit-ulit silang iboboto ng mga kababayan nating desperado, isang kahig, isang tuka, at natutuksong kumapit sa patalim. Sobrang baba na yata ang tingin nila sa mga dukha. Biro nyo sa gitna ng krisis na nagpalobo sa inflation at nagpataas sa mga bilihin, sa gitna ng gutom na hinaharap ng bayan, lalo na sa darating na Pasko, kasya na daw ang 500 piso para pambili ng Noche Buena ng pamilyang Pilipino na may 4 na miyembro? Abay, talagang mahiya naman kayo dahil kayo na rin ang nagsabi sa inyong SONA. Mahiya naman kayo. Ang panawagan namin ay simple lang. Magtrabaho naman kayo. Panindigan na ninyo ang sinimulan ninyo. Sinimulan na rin lang ninyo itong paglaban sa korupsyon. Patunayan ninyo na lulubos-lubusin ninyo sa pamamagitan ng totoong transparent na investigasyon
ng ICI na tunay na maghahabol sa mga kurakot sa paraang walang sinasanto, saan man dalhin ng investigasyon, saan man dalhin ang investigasyon ng mga ebidensya. Susunod lang tayo sa rule of law. Pero bigyan naman natin ng ngipin ng batas. At kaming mga mamamayan ay tutulong sa Citizens Participatory Audit, sa ground validation ng mga infrastructure project. Hindi na kami papayag na gawing multo ang mga proyektong kailangan para sa pag-unlad ng ating bansa. Nabatian dere no ang kabayan sa payag ni Cardinal Pablo Virgilio David, ang presidente sa Catholic Bishops Conference of the Philippines. Naghambal dere si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. according sa statement sang Malacañang at hindi na siya madistract kay ti aside sa Trillion Peso March movement nga nagka-focus siya sa pagpanawagan batok sa korupsyon. May pila pa ka mga grupo nga nagpanawagan man sa resignation sa presidente. Manindugan dere ni President Marcos nga tapuson sini ining iyaman nga ginsuguran and hindi pag-disappoint no ang mga pumuluyo, pero mayara sang due process ang tanan. Previous man nga mga statements ng presidente no hambali lauman nga hindi siya agad-agad bala no nga papriso abe o ko na mapasakaan sang kaso o ko na mapasabat ining tanan nga mangyara sang kemuan kiti nagabase no ang aton man diri nga justice system sa ebidensya. Hindi mas lang magpatutuga nga pasaka lang sang kaso kag wala sang ebidensya, manugon lang ining effort. Iti panindugan nila sa presidente, hindi na siya mag-resign sa iyaman nga pwesto. Mayara pa gyud sa ika-3 nga trillion peso march according sa organizer kung wala sang development or kung hindi mapapriso or mapasabata ining mga big fish o kon mga dalagko nga isda o kon ining mga matag-as nga opisyales sa likod sang korupsyon sa flood control projects. Actually, nagapayag na direk hapon sa aton man sa Negros Occidental ang tagpamaba sang Bayan Negros nga mayara sang pati kayo noon nga ika-3 nga pagmarcha sa nagkalilaing nga sektor sa December 10 kadungan ini siya sang International Human Rights Day. Although team organizers dito sa Manila wala pa sila nakambal sang petsa but dere sa Bayan Negros mayara sang pagtililipon kag pagmarcha liwat this December 10 nga tinutuyo gihapon is magpanawagan batok sa korupsyon. Bantayan naton yung mga development and investigation, may kantanan mas anomalies ang flood control projects dire sa aton nga pungsod. 32 minutos nakaligas sa takna 5 sang aga, pasulon rin naton aton nga sister station Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga region-wide tie-up. Sige, nagapag-angkot na sa karon sa atong diri nga sister station sa Bombo Radio Western Visayas, sa Bombo Radio Iloilo, Rojas, kag Kalibo. Agod nga magkuha man sang pila Manila ang mga nagapanguna mga reports sa timera man to sang ginpatigayon man sa ilang bahin sang March man or trillion peso March. Sa ATM ati pag gusto sila bisan pagtungan kapi sila mag-withdraw to sa ila sining ayuda. Na baya sang mga barangay official nga masulod mamuhin pa sang ila sining kwarta. 31 minutos makaligad sa takna alas 5 saga. I-check dugay-dugay ang aton sa sister station ang Bombo Radio Bacolod, Rojas, kag Kalibo. Naka-standby sa piyaka linya ang Bombo Radio Bacolod. Welcome in. Good morning, Bacolod. Good morning, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas, diri sa syudad sa Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Sa mga nagapanguna namon diri mga balita, nangin madinalagon ang ginpatikayo nga trillion peso march diri sa syudad sa Bacolod kahapon nga gintambungan sang madamo nga mga pumuluyo nagikan sa naglain-lain nga sektor. This is kadungan man sang ika-162nd nga kaadlaw ni Andres Bonifacio. Nagamarcha ang mga participants gikan sa South Capitol Road kung nagikan sila sa North, and then sa South naman na nagmarcha halin sa Lupit Church. Magipatuman diri nga rerouting sa mga dalanon sa syudad kapon na bangos sa ginpatigayon nga pagmarcha. Nagpadulong diri sa Bacolod City agud makigwayon sa aktibidad si Kabataan Party List Representative Attorney Rineco. Sunod diri kay
nga ginasinggitan sa karon amo mapasabat ang tanan nga may kangtanan sa korupsyon and tubtob sa karon hindi transparent ang ginahimo nga investigasyon sang Independent Commission for Infrastructure agot sa Anamulo sa flood control project. According sa iya, hindi nagakaigo ang ginaimbestigaran lamang natabo ang korupsyon kundi mayara gid dapat sang manabat. Samtang ginpahayag man rin sang convener sang Council of Concerned Citizens nga wala natapos sa pagmarcha ang pagpakibato sa mga inibatok sa korupsyon. So dire kay Attorney Renisito Novero ang ilang kampanya batok sa korupsyon ang wala natapos sa pagmarcha bagod kinahanglan nga mayara sa mapriso nga individual nga responsable sa korupsyon. Una na ang ginpahayag ni Novero nga siya mismo ang nagsumiter sang report sang C3 sa ICI, tatlo ka opisina sang Senado kag Department of Public Works and Highways Central Office. Kini ang una pala mga bahin sang ilang investigation report nga kaupod ang mga reklamo sa mga pumuluyo angot sa malala nga pagbaha diri sa syudad sang Bacolod. Samtang dugang panahon diri nga mga balita, mayara pa sang patigayunon nga ikatatlo nga pagmarcha ang nagkalain-lain nga sektor sa December 10 kadungan sang International Human Rights Day. So diri kay Bayan Negro spokesperson Noli Rosales wala natapos ang ilang kampanya batok sa korupsyon kahapon nga adlaw. Sa ginpatigayon nga trillion peso march kay tiliwas sila nga magatipon ka mga marcha sa December 10 agod nga magpalabot sa international ang ilang kampanya batok sa anomalya sa pungsod. Sa ilang assessment mas madamo ang nagupod sa ila kahapon kung ipaanggid sa nga Setyembre 21. Ilang inalauman nga 12,000 ang magatambong ang ilaman nga nalapawan according ina siya kay Rosales and mas padakoon pa nila ang ginapatigayon nga mga aktibidad kadungan sa nga International Human Rights Day. Sa December 10 liwat nila ang ganyohon ang Diocese of Bacolod nga liwat silang opdan sa ila patigayonon nga pag-marcha. So far Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas ang mga reports nga patigayonon namo nga natipon namon diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo Bombo Jomar. Madamong salamat Bombo Jairi sa Bombo Radio Bacolod. This time i-check tang linya sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Welcome ka good morning man Bombo Radio Western Visayas. Good morning Bombo Jomar. Sa mga natipon naman nga balita diri sa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz, ginkoronahan diri ang pambato sa barangay Milibili nga si Francesca Joy Biloselio bilang mutya sang Rojas City 2025 nga ginpatigayon sa Civic Center sa syudad sang Rojas. Nagwama ni Charlotte Valgomera sang barangay Colasi ang titulo nga mutya sang Rojas City SFI kag si Geraldine Cartojano sang barangay Dayaw ang ginpili nga mutya sang Rojas City Tourism. Ginapasindunggan man ni Andrea May Tingko sa barangay Bara bilang first runner-up kag Miss Adventure Access. Samtang si Mariel Raiza Herrera sa barangay Dumulog ang second runner-up. Kag sa Coronation Night, 16 ka mga kandidata ang nagpaindis-indis sa ilang suksok nga two-piece sa swimsuit round kag nagpasundayag sa ilang nga suksok nga gown nga gindesenyo sa pila ka mga design. Ano sambit na kompetisyon, nagapangibabaw si Francesca sa 16 ka mga kandidata kay nakuha niya ang titulo nga mutya sang Rojas City 2025. Madamo naman nga pumuluyo ang nagtambong kag nagpakita sa suporta sa 16 ka mga kandidata sa mga nagkalain-lain nga barangay sa siyudad sang Rojas nga nagatag sang kasadya kadungan sa pagselebrar namon diri sang Senadya Festival 2025. Sa dugang pa namon diri nga balita madamo nga mga rallyista ang napagkigbahin sa trillion peso prayer rally nga ginpatigayon sa siyudad sang Rojas kahapon nga adlaw. Sa interview sa Bombo Radio kay Father Jerome Ceciliano, ang Executive Secretary Public Affairs kay Catholic Bishop Conference of the Philippines Rector sang EDSA Shrine, iya ginpayag nga mabaskog ang panawagan sa mga tawo sa pagpanabat sang kinanglanon o kung kinahanglan nga magpanabat sa korupsyon nga nagakainabo diri sa pungsod Pilipinas. Suno pa kay Father Ceciliano ang ila sining aksyon ang hindi direkta nga nagakontra sa opisyal apang sa korupsyon nga nagakainabo sa diin nga kinahanglan matap na sa labing madasig nga panahon. Payag pa niya nalipay iya sining huna-huna bangod bugtaw ang tawo sa mga nagakainabo diri sa pungsod kag nabaloan nga tiyara sa mas o kon menos 3,000 ka mga individual ang nag-upod sa amuman nga hublaga protesta. Kag nagapanawagan naman ang natungdan nga hindi maguntat sa pagpakigbato kag singgitan nga untaton na ang korupsyon kag ibalik sa mga nagkawat ang ila sinaging pangawat sa kaban
Bombo Radio Western Visayas. Sa katapusan namon diri nga balita dako nga dungog man ang nabatyagan sa mga representative na Sangkapi State University nga manginkabahin sa mga finalist sa The Next Bombo Idol diri sa amon sining probinsya. Gagasuno to kay JP Basa, Bachelor of Secondary Education, major in English, student sa Sangkapi State University Main Campus. Iyagin payag nga dako gid mabulig sa nasambit nga kompetisyon agon niya mapagwang iya sining abilidad sa komunikasyon kag pagpangunahuna sa nagkalanlain nga issue diri sa ato sining palibot. Samtang sunod naman kay Leslie Fano, Bachelor of Secondary Education, major in English, student sa Sangkapi State University Burias Campus. Apisar nga kakadlok ini ang pagatubang sa madamo nga tawo, iyapgin pamatud-an nga may ara man ini sa ginatago nga talento pag-abot sa patag sang public speaking. Kagamuman no ang pila ka mga representante sa Philomar Christian University pila man no ka mga representante namon diri sa may Kolehiyo de la Purísima Concepcion nga ti nangin excited man sila agod niya ti representang ila sining eskwelahan agod niya mapakita man ila sining abilidad sa patag sang komunikasyon kag ma-develop ang sining pagala sa lokal nga dialekto nga hiligay no na Bombo Radio Western Visayas. Amo na so far natipon namon nga balita diri sa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Balik sa imo Bombo Jomar. Madamo salamat Bombo Diyos sa may sa Bombo Radio Rojas. This time we check ng linya sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome and good morning, Bombo Radio Western Visayas, Bombo Jomar. Sa mabalita man namon diri sa may banwasang Kalibo, kag bilog nga probinsya sang Aklan, naging matawhay man diri ang ginpatigayon nga ikaduha nga trilyon peso March kapon diri nga adlaw, Bombo Radio Western Visayas. Kadungan diri nakibuylog ang grupong Bagong Alyansang Makabayan na Bayan Aklan, kaupo diri ang representante magalin sa grupong pagtililibiyog sang mangunguma sa Aklan, Pamalakaya Aklan Chapter, kalipunan ng Damayang Mahirap Akon Kadamay, Anak Bayan Youth Organization, Gabriela Women's Organization, kag ang Rise Up Aklan. Pero diri kay Kimsin Tugna, ang tagapagbaba sa Aklan or Bayan Aklan, nga tuyo nilang ipanawagan ang pagpahalin sa pwesto sa mga involbado sa anomalya, particular na diri ang pagpahalin kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kag Vice President Sara Duterte. Nagapati sigon silang kaparte sa mga manumalyang nagakatabo sa nasyon ang mga matagas nga opisyal kung sa diin dapat sila nga manabata. Magluwas sa hublag protesta ginpatigayon Manila ang noise barrage o kon kalampag sang mga sektor sang pumuluyo para sa panawagan nga ipatuman ang nagakatapat nga programa kag panabaon diri ang mga presyo sang balaklon. Pagpayag dugang ni Tugna nga pinaagi sa mga amo diri nga tikang ay makapakita nga ang publiko hay haom nga magtindog kontra sa mga bulok ka sistema sang gobyerno Bombo Radio Western Visayas. Samtang sa dugang panamon diri nga balita Bombo Radio Western Visayas, ginisister man diri sang Land Transportation Office kon LTO Aklan nga magahulat anay sila sang memorandum halin sa National Office antes nga patuman ang pagpangdakop sa mga e-bikes sang e-trikes nga magagi sa mga national roads. Sunod diri kay Engineer Marlon Vilas, ang hipe sang LTO Aklan, nga ang nag-viral nga pahayag ay makabig nga pronouncement pa lamang bagod nga may ini ay ginmit lang sa ginpatigayon nga budget deliberation sang nagligad nga adlaw or sang nagligad diri nga simana madumduman nga ginhambal sang LTO nga igapatuman diri ang nationwide apprehension kag impounding sang e-bikes kag e-trikes nga magagamit sa National Highway umpisa sang Lunes or umpisa subong adlaw nga Lunes, December 1. Ang mga madakpan nga magabiyahe sa secondary roads ay paghatagan lamang sang pandam bagod nga may 5 pa kadlaw nga palugit diri nga igatao sa mga lokal nga gobyerno para ipaisayod ang ila diri o sa ila diri mga residente ang bag-o diri nga polisiya. Dugang pa diri ni Viles nga nagakinahanglan sang legal nga basihan antes nga pagpangdakop kag magpang-impound sa mga e-bike kag e-trikes Bombo Radio Western Visayas. Ginakabig sigon nga light electric vehicle ay non-registrable o kon waay nakahistro kamanaman nga waay or wala ginapagitaan sang lisensya ang mga nagamaneho rason nga waay sila sang jurisdiction diri. Kapanaw sigon sang mga ini sang bisikleta rason nga kinahanglan nila
nga mag-agyan ay sa magintala nga bicycle lane sa mga karsadahon Bombo Radio Western Visayas. Sa karapusan namon nga balita dere may ninahan man diri ang isa ka senior citizen parapos nga bunon sang iya diri nga kabarangay man dito sa may barangay Castillo sa Banwasang Makato kapon diri nga adlaw sang aga ginkilala ang biktima nga si alias Danilo 62 anyos samtang ang suspect diri nga ginkilala man kay alias Ciraldo 50 anyos kag pareho nga residente sa nasambit diri nga lugar base sa nakuhang impormasyon sa Makato PNP station Bombo Radio Western Visayas ay nakaangkon sang mainitan nga diskusyon no may kangtanan sa boundary bala sang ila diri nga lugta nga gintamnan sa sini nga puno sang isa ka puno Bombo Radio Western Visayas ni makataliwan dirang pila ka minuto kumuha ang suspect sang kutsilyo kag dayon nga gingbuno no sa likod nga porsyon ang ini nga biktima. Nagindala sa ospital diri sa may Banwasang Kalibo ang biktima pero ara na sa stable nga kondisyon kag ang suspect man insigida nga naresto sang kapulisan pero ang siyaw nga gingamit diri sa pagpamuno waay na recover. After man sang pila ka minuto nga argumento sa may Makato Police Station, tinay-release naman ang suspect kay hindi na kuno mag-file sang nagkikiwang kaso ang ini nga biktima Bombo Radio Western Visayas. Amo ni so far ang mabalita namon diri sa may Banwasang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bombo Jomar. Madamo salamat Bombo Welp sa Bombo Radio Kalibo. Mga dalagkan sa nga balita diri sa syudad kag probinsya Bombo Radio Western Visayas linibo mano ka mga individual ang nagtambong sa gipatikayon sining trilyon peso march kahapon sining adlaw ang ila sining ruta halin diri sa area sang Haro Plaza pakadto sa provincial capital amo man sa may area karon sang University of the Philippines Visayas kun UPB pakadto sa may Iloilo provincial capital sa diid didto may ginpatikayon nga programa ginabanta mga masobra 2,000 no ka mga individual ang ara kahapon nag-upod sa sining sambit sining aktibidad sa sining programa tigin pahayag diri kagin pakamalaot ni Anay Kabataan Party List Representative Raul Manuel ang mga Duterte no kag Marcos kadungan siya sining speech diri sa may bahin sang Iloilo Provincial Capitol Grounds. Di una naging mensionar sang natungdan si Ilocos Norte First District Representative Sandro Marcos nga mosunod sa iya ang may pinakadako sining pork barrel sa kantidad nga 15.8 billion pesos ang nagkadto kay Congressman Sandro Marcos kag 14.4 billion pesos naman ang nagkadto kay Romualdez o kon former Speaker Romualdez sa nagligad sining 3 tuig. Di bangod kuno nga anak kag pakaisa sila sang presidente nagagwa suno kay Manuel nga hindi na sila paimbestigaran kangot sa anomalya gintawag man sa anay kongresista si President Bongbong Marcos nga pork barrel king kag si Sandro ang pork barrel prince apisar nga tinakasentro sa mga Marcos ang una nga bahin sa nga speech gintawag man sini si Vice President Sara Duterte nga nagapaipal kag Waldas Queen diri sa aton sa nga pagpangalagad kag katapusan nga gin singgitan tanan nga kurap dapat manabat ang ining ila sini karon nga kausa. Sa duga sa nga balita, Bombo Radio Western Visayas ginarespeto sa mga manugpangisda diri sa Iloilo River ang ordinansa sa syudad nga nagadumili sang pagpanguha sang isda sa sulod sang 4 ka bulan ini kaangot sang closed season nga mag-umpisa sa December 1 kung subong siling adlaw tubtob Marso 31, 2026. Suno kay Nonoy Celo, isa ka mga nagapamunito diri sa may Mulilo ni. Iyang pahayag nga tikon igamando sa syudad ni Ontaton ng pagpangisda. Wala sila sa may mahimo kundi magrespeto sini sa mangita anay sang iban sining trabaho. Sandig sa regulation ordinance iga-establisar ang closed fishing season diri sa may Iloilo River halin sa Drilon Bridge tubtob sa may diversion bridge para sa fish stock restoration, livelihood improvement kag paghatag sang proteksyon sang river biodiversity.
Suno sa ordinansa, ang maglapas ang magapangtubang sa masunod sini nga penalidad. Sa first offense may multa nga 1,000 pesos o kung community service. Second offense 2,000 pesos o kung community service. Kag third offense amo ni ang multa nga 5,000 pesos kag confiscation na no sang catch kag fishing gears kag pag-impound sang fishing boat. Sa dugas sa nga balita Bombo Radio Western Visayas ginadoso man no ang isa ka ordinansa nga tinagatuyo nga butangan sang renewable energy ang mga blutuan sa may probinsya sang Iloilo. Suno kay 4th District Board Member Rolando Distura, chairman sang Committee on Infrastructure, iyaging pahayag nga ang ining ordinansa ang may tinutuyo nga makabulig sa edukasyon sa probinsya sang Iloilo. Ini bangod mayara pa sang eskwelahan nga wala sang kuryente kag deprived ini no sa kahigayunan para sa maayo nga edukasyon. Pahayag sang natungdan mabudlay sa bahin sang electric provider nga mag-install sang kuryente sa mga remote areas. Ginklaro man sini nga ang mga renewable energy ang makabulig no sa pag-supply sang suga, ventilation kag internet connectivity no nga mangin rason man nga mangin mas updated ang mga estudyante kag eskwelahan sa subong sini nga henerasyon. Suno kay Distura ang technical working group no ang magadeterminar kung ano nga eskwelahan ang unahon sa implementasyon antes ihatag sa executive department. Ang pundo para sa ordinansa magahalin sa 2% no sa budget sa provincial school board kag kwaon man ang dugang nga pundo sa general fund. Ginhimo ini nga porsyento Bombo Radio Western Visayas agud nga tikon magtaas ang tax allocation magatupong man ang pundo para sa proyekto. Amoy ato madalag kuan sa nga balita diri sa syudad kag probinsya Bombo Radio Western Visayas. Diri sa amon Bombo Radio Rojas nangin matalonsay man no ang gipatigayon sining trilyon peso march lakip sining ang naglalain sining sektor upod ang religious, ang transport kag upod man ang grupo karon sang mga manugbulong o kon mga mga doktor kahapon sining adlaw sa sining batigayon sining trilyon peso march. So ginapasalamatan na naton ang mga presensya man sang kapulisan nga sidinti ginpabilin sini ang peace and order Bombo Jesame, Bombo Radio Rojas. Kibala mo didto gani sa may Metro Manila nangin mainit man to kay damo to sang gid pang dala sa police station kang iban sini nakasuksok sang face mask no may ara gani sang gas mask mo tapos may ato pa ya gani sa dakpan nga naga dalaya sang tsako ambot la ko Sinoya Bacolod Sinoya Bacolod nya to basi kun di napunteriya naman ang mga kapulisan tablahaw. Bombo Jesame, Bombo Radio Rojas, kamusta man sa inyo da? Mugani Bombo Jomar apang diriya sa amon sini nga probinsya sang Capiz kag syudad sang Rojas nangin madinalagon. Okay, nangin madilagon Bombo nakamute guro. Si Bombo Jesame no diri sa aton sini nga pangalagad sa aton sini nga mga kabombo. Liwat Bombo Jesame, please come in. Bombo Jomar naging madilagon no ang amon man sini nga. Balikan ta lang ang linya sang Bombo Radio Rojas ari unahon tabi anay si Bombo Jairi, Bombo Radio Bacolod. Kamusta ang nangin trilyon peso march dira sa inyo Bombo Jairi? May mga na-record lang mga insidente dira kahapon nga adlaw. Malinong gihapon ang trilyon peso march diri sa amon Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas. Like man sang naging patigayon. Aplastar ta lang aton sa nga koneksyon diri sa aton sa nga pangalagad no sa aton sa nga mga kabumbukon lang ang Bacolod. Okay na? Liwat Bombo Jairi, please come in. Bombo Jomar, mabatian mo ko. Okay, good. 5x5. Okay. Please go ahead. Ang gimbarigayon dire no nga trilyon peso march kahapon na malinong sa gihapon like man sang bulan sang Setyembre at nag-abide man kaga kabalo balang amon dire nga mga pumuluyo ang nagkalain nga mga sektor kung anong purpose sining nasambit man nga pag march siya and sa Manila gani tingin na pasalamatan ta kay although mayara sa mga nagkaladakpan nga nagahupot abi sa mga dumilian pero kung i-compare bala naton Bombo Jomar sang September nga pag rally kung i-comparar subong nga bulan sang Nobyembre malinong gid subong in general. Iti last time yara patuya sang riot kag pag sunugay. So at least subong na-highlight kit bala ang panawagan sang mga pumuluyo for accountability and hustisya batok sa korupsyon hindi ang mga violence Bombo Jomar.
Amo ganiti amo nang isa sa ginapasalamatan naton kag waya sa mga na-record abi sini nga mga insidente kay bala mo ang matabo mala sila ang kalabanan sini pulis kag ang mga force multiplier mo amo man ang kalabanan nga nagapatigayon sang peace and order situation sa area Bombo Radyo Kalibo Bombo Weltica nga ito sa bahin sang Metro Manila gani ang iban sinito way ito ya sila ito sila yan hambal nga nagpaimunong kundi ang mga pulis to mo tong nagay nila ka atake ti kula tawta mga otoridad naton biktima man sila sang sa ginatawag sining korupsyon na Bombo Radyo Kalibo. Amugid Bombo Jomar no ang aton nga mga otoridad amo lang nagasunod lang na sila sa mga implementation when it comes sa security kag pagbantay para maimplementar ang kalinong kagkatawhay sang ining rally o galing kaisa ang mga realista man naton nagiging agresibo kag ginapaupok nila to sa mga otoridad naton ang ila diri ka ugot. Ang maayo lang diri Bombo Jomar according sa kabilugan naging organisado kuno ang ining trillion peso march kapon diri nga adlaw kag wayman gid no sa mga nailista mo na lang maayo wayman sa mga nailista nga mga tawo bala nga naepektuhan insider nga mga naninahan bagol sini nga malapnagon diri nga kilos protesta diri sa Aklan na matawhay man although may mga grupo man diri ang napatigayon sang rally but so far naging matawhay man Bombo Jom. Ti amo na ang ginapasalamatan naton ang ginakatingalahan naton Bombo Gisame Bombo Radyo Rojas no duay gwa sa mga public officials nga nagaupod sa trillion peso march no pero gani kun may releasing gani sa DSWD ay ban sila temprano pasbutla ka haring adlaw mo Bombo Radyo Rojas. Amo gani Bombo Jomar no apang kay ti sa gyapon madayon gyapon ining trillion peso prayer rally diri sa amon nga probinsya sang Capiz kag nangin malinong man ini kag ginpaibalo to sang archdiocese nga ang aktibidad ginatuyo bilang moral man nga panawagan no batok sa sining korupsyon kag pagpangabay man sa accountability kag transparency kag hustisya man kag gintamungan man ini Bombo Jomar no sa to sining mga kaprian mga estudyante manunudlo mga mission station kag nagkalain man nga organisasyon diri man sa amon sining nga probinsya sang Capiz kag nangin malinong ini kag of course yara man ang presensya diri sa amon sang Philippine National Police namon diri kag sa amon sining nga Bureau of Fire Protection Bombo Jom. Ti amo na ginapasalamatan naton kay kita tanani no ang mga nagaupod sa rally ang mga nagapatigayon sang safety dra mga biktima man ni sa nagakatabo sini ka korupsyon Bombo Radyo Western Visayas basi kun wala gid ko guro kakita basing iban sini ara sa sulod sa lakyan ng mga public officials nga nagupod man sa sining trillion peso march Bombo Radyo Bacolod Rojas Kalibo. Thank you gid sa inyo sining time Bombo Radyo Bacolod Rojas Kalibo. Madamo gid nga salamat sa aton nga mga sister station ang Bombo Radyo Western Visayas para sa aton nga regional tie-up. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Para sa aton nga Christmas countdown ang 24 kadlaw na lamang 24 days na lang kag Pasko na. We share the love. Philippine Standard Time 57 minutos ang nakaligad sa tak na alas 5 sang aga. Standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Inyo naging kaupod si Bombo Jairi de los Reyes. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta radyo. Bombo! Bombo na problema, kaangay sa allergic reactions, kalabanan ng mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions.
Nakakilala bala kamo sang bulak nga Rafflesia? Nakakita na bala kamo sini nga klase sang bulak nga ginakabig isa sa mga extraordinary wonders sang plant kingdom. Extraordinary bangod ginakabig ini bilang largest single flower in the world. Tuman ini kadako kagalapad nga ang isa ka klase sang sini nga bulak nga ginatawag Rafflesia arnoldii. Nagadangat sa isa ka metro o kun 3.3 feet ang kalaparon sini kag nagabuga tubtub 11 kilograms o kun 24 pounds. Tuman katahong tulokon sang sini nga bulak nga ang dominant color is reddish brown or red nga may distinct white spot apang mabaho ini nga daw kaangay ang baho sa nagpanos o kung nadunot nga karne rason nga ginhayuan bilang the corpse flower bangod sang iya nga foul odor. Hindi kaangay sa iban nga bulak nga nagatiner ang pagbloom sini sa sulod sang pila ka mga inadlaw o kun simana. Ang Rafflesia nagapamukadkad sa makadali gid lamang kag amat-amat na inigilayon nga malaya kag madunot. Parasitic plant ang Rafflesia daw kaangay ini sa parasite nga nagasalig lang sa iban nga tanom, drawing its nutrients directly from its host. Nakaibalo-bala kamo nga may bakitan nga bulak nga Rafflesia sa Panay, sa tiilan sa Mount Mapula kag Mount Taripis sa Igbaras, Iloilo, kag subungman sa mga kabanwahanan sang Leon, San Joaquin kag Miagaw. Ang ngalan nga Rafflesia ginsunod sa ngalan sang founder sang Singapore nga si Sir Stamford Raffles, isa ka British naturalist kag explorer nga amo ang nakadiscovery sang sini nga bulak sadtong 19th century. Hence, the name Rafflesia halin sa apelyido nga Raffles. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabom ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tubtub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kaangay sang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan man kita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones.
headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Pamangkot sa sikat nga Tagalog folk song nga ginatiguluhan Bahay Kubo nga gincompose sang national artist in music nga si Felipe Padilla de Leon, ano ang pinakauna nga tanon nga nanginambit sa lyrics sang ambahanon nga Bahay Kubo? Well, wala sang liwan kundi ang singkamas. Ang singkamas o kon ang binomial name sini among Pachyrhizos erosus o kon common sa pagtawag jicama o kon Mexican turnip, bangod ang ini nga nagakalap nga klase sang tanom sang singkamas ang nag-originate sa pungsod Mexico kag Central America sa taong 3000 BC pa. Tubtog in-introduce ini diri sa reyon sang Asya sa mga Katsila. Kaangay sa mga green, leafy, and yellow vegetables nga yara sa lyrics sang Bahay Kubo, singkamas is one excellent sources of nutrients nga makabulig para sa aton ikaayong lawas. Nakahibalo-bala kamo nga ang singkamas nga nagaduag puti kag mahagpok nga klase sang root vegetable kinakabig bilang superfood. Mangkaranon ini sang vitamins A, C, and K, folate, phosphorus, calcium, carbohydrates, fiber, and protein. Mula labot sini, ang singkamas manggaranon man sa antioxidants nga makabulig sa aton immune system, kag protection batok sa heart disease. Kag, good source man ang singkamas na ginatawag inulin. Ang inulin isa ini kaklase sang prebiotic fiber nga nagasupport sang gut health, improve digestion, and blood sugar control. O, ano pang ginahulata? Orab na kita sang juicy sweet singkamas. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agod nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water, makasave man sang kwarta, bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginag. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. This Christmas we share the love. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love. This Christmas. Ini ang Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Ano sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 6 minutos sa kaligid sa takna alas 6 sa aga, may aga makabombo, nag-apply na ang Bombo News and Views sa morning edition. Karon nga adlaw sang Lunes, petsa 1 sa bulan sang Disyembre tuig 2025. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas.
24 na ang kadlaw, Pasko na sa mga headlines. Top story of the day at trillion peso march. Ginubdan sa pasobra 160,000 ka mapumulo gikan sa 190 o kon 119 ka mga rally sites nationwide. Sa mga balita lokal, at trillion peso march sa Bacolod City nangin badilagon Kabataan Party List Representative Attorney Rene Co nagupod sa rally. T3 nanindugan nga wala natapos sa pagmarcha ang pagpakigbato sa korupsyon. Samtay trillion peso march liwat patigunon sa Disyembre 10 suno sa bayan muna. A trillion peso march sa Bacolod City generally peaceful suno sa kapulisan. Sa mga baitan national organizer sa trillion peso march nagpaandam nga may masunod pa nga rally protesta kung hindi mapasabat ang mga sa likod sa flood control corruption. President Bongbong Marcos hindi ma-distract sa trabaho sa pihak sa mga panawagan nga siya ang mag-resign. Sesyon kag trabaho sa Senado suspendido matapos ang sunog nga nagluntad sa Senate building. Sa mga balita international, 4 patay, pulo operasyon sa mass shooting nga nagluntad sa California. Napatay bangod sa lapnagon nga baha sa Sri Lanka malapit na magdangat sa duha ka gatos. Samtang balita sa negosyo, mangunguma nga napiktuan sa Bagyo Verbina, masobra 2,000. Sa balita sa hinampang, hampang ni Jimwell Pacquiao bato kay American boxer Brendan Lally nagtapos sa majority draw. Samtang balita sa entertainment, at trillion peso march sa EDSA ginupdan sa mga celebrity. Sa balitang espesyal, alkalde nga natukiban nga makapila magpadulong sa Love Hotel upod sa kasado nga senior city official nag-resign. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 8 minutos sa kaligid sa taknang alas 6 aga, kakaroon na mga kabombo. Lito na kita sa mga detalye, kami ang inyong mga tag-balita. Bombo Mia May Francisco. Kagakorman si Bombo Pon si Espino. Una kita sa ato sa nga top story of the day. Masobra sa 160,000 ang kabugusan nga numero sa mga persona nga nakigbahin sa separado nga mga rally protest kahapon kadungan sang Bonifacio Day. Santo sa data sa Philippine National Police mayra sang kabugusan nga 119,000 ka mga o kon 119 ka mga rally protest sites nga ginpaligan sa nagkalanain nga bahin sang pungsod na record sa Metro Manila ang pinakarako nga numero sa mga protesters. Ginpasalamatan ni PNP Acting Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. ang mga organizers sa marshals ka mga nakigbahin sa nasabit nga peaceful protest. Napunggan man sa PNP ang pila ka mga ang pila ka magrupo nga nagtuyo ka magtugas sang gamo sa malinong rally protest. 9 minutos sa kaligid sa takna ng alas 6 aga sa detalye naman kita sang mga balita lokal. Nangin Manilagon man ang ginpatagan nga trillion peso march sa syudad sang Bacolod. Ining itamungan sa madamo nga mapumuloy nagikan sa nagkalain nga sektor. Aktibidad ang ginpatagan kasunod sa 162 nga pagsukat ukod kaadlawan ni Andres Bonifacio. Nagmarcha ang mga participants o kung nagpartisipar halin sabay sa South Capital Road kung ang mga ini nagikan sa north nga bahin sa syudad samtang south naman nagmarcha halin sa Lupit Church. Maigin padagan nga routing sa Madalonon sa syudad kahapon bangod sa gipadagan nga protesta. Nagpadulong sa Bacolod City agad nga makigbahin sa aktibidad si Kabataan Party List Representative Attorney Rene Co. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Kogi Pagsani nga ang ginasinggitan sa karon amo nga mapasabat ang tanan nga bayk ang tanan sa korupsyon kag sunod diri tubtob sa karon na hindi transparent ang ginhimo nga investigasyon sa Independent Commission for Infrastructure sa angos sa anomalous flood control project. Sunod diri hindi nagakaigo nga ginaimbestigahan lamang ang natabo sa nga korupsyon kundi dapat may ragid sang marabat. Sunod pa kay ko ang budget kontani nga nagakadapat para sa edukasyon ang haluson pa nga mahatag apang bilyon-bilyon na kantidad ang nakawat sa kaban sa gobyerno. Samtang sa pagkabahin hindi man nila mahambal sa karon nga naging bad na sila bangod nga gidinay sa International Criminal Court and release para kay former President Rodrigo Duterte. So diri makabig lamang nilang ining kadalagan kung mapamatbatan na nga guilty ang anay presidente sa kaso ni nga crimes against humanity. Taong bayan, hindi pa rin sinasagot. Ano ang sagot sa mga senador, ng mga kongresista na sangkot? Ano po ang sagot sa 100 billion peso insertion ni President Marcos Jr.? Hanggang ngayon, andyan pa rin yung confidential intelligence fund si Sara Duterte. No? And up until now, we have not seen live streams of the ICI dahil executive session silang lahat. So,
basahan natin na hanggang ang mga tanong ng taong bayan hindi nasasagot at puro kalusot ang nangyayari, walang pananagutan. Ang kabayan sa Pahig de Kabataan Party List Representative Attorney Rene Luis Mandacu. Ginpahayag sa conveners and Council of Concerned Citizens nga wala natapos sa pagmarcha ang pagpakigbato sa mga inibatok sa korupsyon. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Attorney Renesito Novero, ang ilang nga kampanya batok sa korupsyon ang wala natapos sa pagmarcha bangod kinahanglan nga may mapriso nga individual nga responsable sa korupsyon. Una nga ginpahayag ni Novero nga siya mismo ang nagsumeter sa report sang C3 sa ICI, 3 ka opisina sa Senado kag Department of Public Works and Highway Central Office. Ini ang una pa lamang nga bahin sa nila investigation report nga kaupod ang mga reklamo sa mga pumuluyo angot sa malala nga pagbaha sa Bacolod City. Pasalig sini nga sa padayon nila nga investigasyon malauman nga sa masunod may mga pasakaan na sang kaso administratibo kag kriminal. Halimbawa sini ang mga nakita nga mga flood control projects nga may 261 days contract duration nga ginsuguro sa 2023 nga tubtob sa karon wala natapos. Masunod diri ang kaangay nga mga palpak nga proyekto ang nagresulta sa malala nga pagbaha nga napunggan o kung napahagan-hagan kung tani kung human na ang proyekto. Suno sa anay konsehal, hindi pa matumod ang individual nga ginpasakaan sang kaso apang maabot ang tion nga mahibuluan gid ini sang publiko. Dapat wala lang natapos sa investigasyon batok sa korupsyon ang ginahimo sang gobyerno bangod kinahanglan nga mayara gid sang mapriso agud nga mangin halimbawa nga ang mga pumuluyo ang hindi na makaagwanta sa nagakatabo nga korupsyon sa pungsod. Only to validate and authenticate the reports because these are documented reports. At kung sila luyag mag-file kaso, ang miyembro ng C3, mga testigos, we are willing to do that. But we will not stop there. We will continue. Because we believe that corruption kills and corrupt officials, mga nagkawat ng kwarta sa dalan, kwarta sa project ng flood control, ang kwarta sa mga solar stars nga gipangawat. Nabatian ang pahayag ni Council of Concerned Citizens Convener Attorney Renesito Novero. Samtang nagpanawagan anay gobernador sa Negros Occidental sa makabarangay nga dapat mayra sa prepado nga pumuloy nga magabantay sa mga proyekto sa gobyerno nga ginparigan sa ilatag sa kabarangay. Sa tabi sa Bombo Radio Bacolod kay former Negros Occidental Governor Rafael Lito Coscolwala, spokesperson sang Tama Coalition Negros nga hindi nagakaigo ang demonstrasyon o kon rally bagod dapat mayra sa imuon nga tikang ang mapumuloy agud nga punggan ang pagluntad sa korupsyon. Nagpanawagan si Coscolwala sa mapumuloy nga dapat sa ang tag sa kabarangay o kung komunidad mera sang nagabantay sa mga proyekto sang gobyerno nga ginahimo sa ila nga lugar agud mas mapos ang pagtapna sining. Suno ka sa anay gobernador nga ang ila kampanya batok sa korupsyon wala nagatapos sa pagrally bagod madamo pa sang hilikoton kag dapat nga mera sa marabata sa pagpanunto sa maini sa pumuluyo. That's why kanina nagpanawagan kung may pantay barangay. Kung tanan nga barangay, tanan nga komunidad, may private citizen nga nagapantay sa obra, siguro mapos malikawan ang tinusto. So we're hoping after this, padayo natin pa-encourage ang pagbalay sa more citizens groups, pantay gobyerno, whatever you want to call it, pantay barangay. Ang kabay sa pahig ni former Negros Occidental Governor Rafael Lito Coscolwala, spokesperson sang Tama na Coalition Negros. Mayara pa sang patigayunon nga ikatatlo nga pagmarsya ang nagkalain-lain nga sektor sa December 10 kadungan sang International Human Rights Day. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Bayan Negros spokesperson Noli Rosales, wala natapos ang ilang nga kampanya batok sa korupsyon kahapon nga adlaw sa ginpatigayon nga trillion peso march bangod liwat sila nga magatipon kag magamarcha sa December 10 agud nga mapalabot sa international ang ilang kampanya batok sa mga anomalya sa pungsod. Suno kay Rosales sa ilang assessment, mas madamo ang nagupod sa ila kahapon kung ipaanggid sa nagupod sang September 21. Sunod diri ang ila ginlauman nga 12,000 ka magatambong ang ila man nga nalapawan. Dugang pa sini nga mas padakuon pa nila ang ginapatigayon nga mga aktibidad kadungan sang International Human Rights Day. Sunod diri luyag nila nga ipakita nga mientras nga wala sang mapriso nga dalagko nga mga politiko bangod sa korupsyon, hindi sila maguntat sa pagpanawagan. Sa December 10, liwat nga inganyohon ang Diocese of Bacolod nga liwat sila updan sa ila patigayunon nga pagmarcha sa December 10. So kinano sa ato na dispensina, nalabot nato ng target nga 2,000 o masobra pa. No nga base sa commitment ng mga Tama na Diocese of Bacolod. So nakita naton nga grabe no ang marcha gina, halos so hindi siya mautod.
Kag first time nga napuno nato na rin dito sa may Alopez sa Aranita, napuno nato ng dalan no, malaba-laba nga full range gid ang atong i-occupy. So first time ni nga natabo sa how many years nga nagbalik ini sa panahon sang Marcos nga diktador senior, nagbalik sa panahon sa pag-alas ang Pumuluyo. Kasi ning bata naman sang diktador nga si Bongbong Marcos. Nabatayan ang pahayag ni Bayan Muna spokesperson Noli Rosales. Samtang nangin peaceful ang ginparingan nga rally sa pila ka sektor sa Bacolod City karungan sa ginparingan ni Attorney Peso Martin sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Jory Puerto pinuno sa Operations sa Embarrassment Unit sa Bacolod City Police Office nangin matawhay ang ginparingan nga rally bago dumalin sang pagsugod tubto matapos sa aktibidad wala sang record nga mga incident. Sunod kay Puerto hindi man tuman ang pagbugat sang dalagan sa trapiko bagod nga pilaman kasi manang nga ginpreparahan kag na plastar ang rutang agyan sa masalakyan bagod patigunon ang peaceful rally. Ang mga nagupod sa rally ang nagsunod man sa mga ginapatuman nga rules sang ilang mga grupo. Dugang pa sini nga ang mga group leaders na mismo nagpayag nga sila na mismo ang magplastar sa ilang grupo agod o kon sa ilang grupo sa tion sang rally. Manapos sa mga kapulisan nga deploy ka on standby para sa pagbantay sang seguridad sang mga naga-rally. Traffic so far peaceful man kay na may naplastar kay pila kasi man nga preparasyon mo para ma-divert ang mga traffic na iban. So pag-abot diri tawhay naman ang ato ng mga realista, ato ng mga nagmarcha. Ga-abide man sila anong mga rules sa ilang grupo. At least natapos wala man sila natabo. Wala man kamo siling may nakuha nga mga prohibited nga mga katikitan, sir? Wala man kay sa amon nga pag-istorya sila ang magkuan sa ilang mga grupo mo. Ang kabayan sa pahayag ni Police Lieutenant Colonel Jory Puerto, pinuno sa Operations sa Management Unit sa Bacolod City Police Office. Sa katapusan nga balita lokal kadungan sa ginpatigayon nga trillion peso march gin-deploy sa Bacolod City Police Office Traffic Enforcement Unit ang tanan sini nga personal agud nga magdireher sang trapiko. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Major Elmer Bonilla pinuno sang Traffic Enforcement Unit bangod sa ginpatigayon nga pagmarcha sa mga nagupod sa trillion peso march may mga dalan nga ginsirado kag temporaryo nga nagpatuman sang rerouting. Suno kay Bonilla na obserbahan nga nagbugat ang dalagan sang trapiko alas 2 ang takna sang hapon apan wala man ini nagdugay kag nagtawhay naman. Suno diri maayo lang nga Domingo ginpatigayon ng aktibidad bangod indi tuman kadamo sa mga motorista bangod ang kalabanan ang nagapahuway. Domingo man subong, so ang traffic congestion medyo before nagbalki. So sa naka-adjust na natin, na-deploy na natin yung mga personnel. So far daw nagbalik naman ta sa normal sininga hapon. Lagi na mga alas 2 medyo nag-traffic siya kahit duwa ka gubo ni siyang naglakat una 130 amo ni siyang 1 trillion piso march. Nabatiyan ang pahayag ni Police Major Elmer Bonilla ang pinuno sa Traffic Enforcement Unit sa Bacolod City Police Office. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 20 minutos sa kaligid sa tak ng alas 6 aga, makabombo sa among saring nga pagbalik. Kabalot ta pinakuling rakat sang panahon, anagikan sa ato saring nga Bombo Weather Center, kasubong man ang detalye sa mabalita national, international kagiban pa, pagkatapos ginamang sini. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agod nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas ang pinggan kag hindi pagpabayan nga nagatinubod ang gripo. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon, tuman kamapuslanon. Kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tion nga ginatrangkaso, dahon sa kalibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat. Kagagod mahawasan, ang dahon sa kalibhon, lagaon kag pugaon. Kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Blombia balsamifera sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado.
alibhon ginahimo manti. Maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe. Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long way. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon. Time 23 minutos ang nakaligad sa takna kalasay sa aga makabomboy baron ta pinakuling rakat sang panahon. Nagulan-ulan sa sudad sa Bacolod sa Bungaga. Nagikan sa ato sa ring Bombo Weather Center si Bombo Zalde Foro de Second. Sa aton nga weather update subong nga Lunes, unang nga adlaw sa bulan sang Disyembre. Yara gyapon ang northeast monsoon o kun hangin amihan nga makatugas ang mahinay nga mga pagulan sa extreme northern Luzon, partikular na sa Batanes area. Ang easterlies o kun ang mainit nga hangin gikan sa dagat Pasipiko ang magadala naman sa mga pagulan sa dako nga bahin sang Luzon kag sang Visayas. Ang intertropical convergence zone o kun ITCZ, ang linya kung sa diyan nagasugatanay ang hangin gikan sa northern kag sa southern hemisphere, ang magadala naman sang mahinay tubtob sa kasarangan niya mga pag-ulan sa nasidlangan niya bahin sang Visayas ug Mindanao, partikular na sa eastern section sang Visayas, Caraga kag Davao region. May na-monitor naman nga cloud clusters so kon pagtipon sa mga galom sa nasidlangan nga bahin sa gwa sang Philippine Area of Responsibility. Sa ulihing nga datos, may posibilidad nga magasanyog sa low pressure area ang nasambit nga cloud clusters. Mayara man sang posibilidad nga ini ang magasulod sa par. Subong nga Disyembre, ginabanta ang yara sa isa tubtob duha ka bagyo ang mahimo mahuman o kon magsulod sa Philippine Area of Responsibility. Samtang sa aton yata sa temperatura diri sa aton sa syudad sa Bacolod, 24 to 29 degrees Celsius, 10% ang chances ng pagulan. Ang hangin may kapasgon nga 8 km per hour. Cloudy, Metro Manila. 25 to 29 degrees Celsius, 10% ang chances ng pagulan. Ang hangin may kapasgon nga 5 km per hour. Cloudy, La Union. 23 to 28 degrees Celsius, 10% ang chances ng pagulan. Ang hangin may kapasgon nga 3 km per hour, mostly cloudy, Rojas. 26 to 28 degrees Celsius, 60% ang chances ng pagulan. Ang hangin may kapasgon nga 8 km per hour with light thunderstorms and rain, Cagayan de Oro. 24 to 26 degrees Celsius, 69% ang chances ng pagulan. Ang hangin may kapasgon nga 3 km per hour nga may mahinay nga pag-ulan. Ang adlaw nagbutlak alas 5:51 subong nga aga kay magatunod. Alas 5:24 karon sa hapon gikan diri sa Bombo Weather Center ni si Bombo Zalde Foro the second, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! 25 minutos sa kaligad sa takna alas 6 sa aga makabombo ito na magita sa mga detalye sa mga balita nasyonal. Nagpaandam ang organizer sa trillion peso march nga posible makaangkon sa ikatatlo nga protesta kung hindi mapasabata dalalagko nga maisda sa likod sa korupsyon sa flood control project. Suno kay Kiko Aquino Dia, isa sa mga convener sa grupo para nun ang part 3 sa trillion peso march. Apisar gadi ang makapoy para sa mapumulyo kung wala sa matagas nga opisyal ang makasuhan. Ining kasunod man sa probinsya ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga papreso ang mga involvado sa korupsyon antes ang Pasko. Sa karon wala pa sa may gintalan nga petsa para sa ikatatlo nga protesta apang ginpasiguro sa mga organizers nga magapadayon ang mga rally protest kung hindi maangkon sang pungsod ang hustisya. Hindi ma-distract si President Ferdinand Marcos Jr. sa mas kinano nga panawagan nga mag-resign suno kay Communications Secretary Dave Gomez. Ini matapos linibo nga mga protesters na nagrally kahapon agud magpanawagan sang accountability sa tunga sa mga alegasyon sang korupsyon sa flood control anomaly. Suno kay Gomez, pagatapuson sang presidente ang iya trabaho. Suno sa iya kun madumduman mismo ang
presidente ang nagpanawagan sa investigasyon sa korupsyon sa flood control sa iya State of the Nation address. Sunod diri pagkatapuson sang presidente ang iya ginsuguran nga trabaho kag nagmonitor ang bilog nga Malacañang sa protesta bangod ila ginarespeto ang kinamatarong sa malinong nga pagtililipon kag pagpabutsyag sang kaakig. Pasalig ni Gomez nga nabatian sang administrasyon ang panawagan sa mga pumuluyo kag hindi madismaya ang mga tawo apang dapat tandaan nga mayara sang due process ang tanan. Sa katapusan nga balita national, wala anay sa trabaho kag sesyon sa Senado subong Lunes agud matanggal sa gligwa ang pagpanglimpyo kag assessment matapos sa naglutad nga sunog sa building. Wala nalakip sa suspensyon ang mga empleyado nagikan sa security, maintenance kag general services nga padayon nga naka-duty agud masiguro ang safety kag order sa sulod sang compound. Nagpasalig sa Senate President Vicente Tito Soto III nga wala sang may naguba nga importante nga dokumento bagod sa insidente. Suro sa Bureau of Fire Protection nagsugod ang sunog sa Karwaga Panalgan sang building kagilayon nga napalong matapos sa masobra isa ka oras nga operasyon sa mga bombero. Una nga report nga ginabanta 1.2 million pesos sa valor sa halit sa pila ka opisina kag kagamitan. Nagapadayon sa karon ang investigasyon sa BFP kag Senate Sergeant at Arms agud matumod ang rason sang sunog. Oras sa Bomba Radio Bacolod Philippine Standard Time 28 minutos. Nakaligad sa takna nga alas 6 sa aga sa detalye naman kita. Sang magbalita international, patay ang 4 nga persona kag pirason ang napulo kay iban pa sa nagluntad nga mass shooting sa bayan sa Stockton, California. Suro kay San Joaquin County Sheriff's Office nalakip kung sa San Joaquin County Sheriff Office nalakip pa makabataan sa nagkalamatay sa nisalong investigasyon sa kapulisan by selebrasyon nga ginparigan ang isa ka grupo sang sila ang ginpalutang sa armado nga suspetsado. Parasig nga nagparagyo ang suspetsado kag ini ang padayon pa nga ginapangita sa mga otoridad. Ginahibalo pa sa kapulisan ang motibo sang suspetsado sa nasabit nga panglutang. Sa katapusan nga balita international, nagdangat na sa magdubo 193 ka mga personang nagkalamatay sa lapnagod nga pagbaha sa Sri Lanka. Sunod sa Disaster Management Center sa Sri Lanka, mayara sa masobra 200 ka mga persona nga missing kag masobra 20,000 ka mga pamalay ang nagkalaguba. Nalakip sa mga nagkalamatay ang 11 ka mga tigulang nga yara sa care homes. Nagpatuma naman sa mass evacuation bangod sa padayon nga pag-awas sang Killarney River. Nagpangayo na sang bulig ang gobyerno sang Sri Lanka sa iban nga mga pungsod bangod sa kadamuon sa mga nahalitan sang bagyo. Para sa balita sa negosyo, ginpahayag sang Department of Agriculture nga nagdangat na sa kabugusan nga 2010 ka mga mangunguma ang naapektuhan sang paglaslas sang bagyo Verbena kag Shareline sa Pilipinas. Kalakip sa mga lugar nga labi nga apektado sang bagyo amo ang Mimaropa Region, Western Visayas kag Eastern Visayas. Sunod sa DA yara sa 3,205 ka hektarya sang talamnan ang naapektuhan kag 165 metric tons sang agricultural products ang hindi na mapuslan. Nagdangat naman sa ginabanta 57.53 million pesos ang balor sang kahalitan sang bagyo sa sektor sang agrikultura sa pungsod. Nagpasalig ang ehensya nga magahatag sila sa nagakaigo nga bulig para sa mga naapektuhan nga mangunguma. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Para sa foreign exchange rate sa closing transactions ang Bangko Sentral ng Pilipinas kay Bankers Association of the Philippines alas 5 sa Biyernes ang hapon. Ang US dollar may baylo nga 58 pesos and 65 centavos. Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 56 centavos. Singaporean dollar may baylo nga 45 pesos and 34 centavos. Ang Saudi Arabian rial may baylo nga 15 pesos and 67 centavos. Ang euro may baylo nga 68 pesos and 18 centavos. Ang trading ang liwat magabukas alas 9 ang takna sang aga. Sa balita sa inampang nagtapos sa majority draw ang ampang ni Emmanuel Jemel Pacquiao Jr. batok sa American nga si American boxer nga si Brendan Lally sa iya professional debut sa bayan sa Pechanga Resort and Casino sa Temecula, California. Pagkatapos ang 4 ka round, nag-score ang judges ang light bout nga 39-37 para kay Pacquiao, 38-38 sa duha ka nabilin nga mga cards. Si Pacquiao ang nagauyat subong sa professional record nga 0-0-1. Ang ampang ang na-feature sa undercards ang away na Elias Pierce kag Lorenzo Parra sa pinakaunang event sa Manny Pacquiao Promotion sa America. Sa balita sa entertainment, ginupdan sa mga Filipino celebrities kag personalities ang trillion peso march sa EDSA
People Power Monument. Pila sa mga ini sa 2018 Miss Universe Catriona Gray, Ben and Ben kag Pokwang. Panawagan sa comedian actress sa mga lideres nga mahatagan sang pagtamod ang mga lubos nga nagakinhanglan, ilabi na ang mga pumuluyo nga may gamay nga income kag ginapaigo na lang. Dugang pa ni Pokwang kung tani mahatagan ang mga ini kung ano ang nagakadapat sa mga ini. Ginatagan man sinis ang pagtamod ang pag-invest sang gobyerno sa edukasyon, ilabi na sa mga public schools bilang tikang agud nga mahatagan sang seguridad ang masunod nga henerasyon. Magluwas sa edukasyon, nagpanawagan man si Pokwang sa safety sang publiko, ilabi na sa tion sang kalamidad, kag gin-highlight man sini ang mga maanomalya nga flood control projects. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 31 minutos na ang nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga. Mga kabombo, inirbatihan ang kabugusan ng mapagbalita sang Bombo News and Views sa Morning Edition. Karon nga adlaw sang Lunes, petsa 1 sa bulan sang Disyembre tuig 2025. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share. May nabilin nga 24 na lang Pasko na. Mga kabombo, kami ang inyo mga tag-balita. Bombo Mia May Francisco. Ako naman si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa popodo pagpamatian teses sa Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Kagaron, sabay sa ito sa Riga Bombo News, analisa sa ginbasa ni Bombo Denver Quijano, may tigro, budlay, paigoon. Dream mo gid ang tao mahibaluan nga wala sa merkado daga panindahan. Presyo sa mga balaklon wala mahibaluan. Panakot pa lang imo ginbakal do hindi ka na masinsilyuhan. DTI nagpalayag 500 ga budget baka igo kuno sa spaghetti kag salad. Madamo ang negatibo nga reaksyon kung paano ini paiguon. Maayo taning ang teknikom sang DTI updon nga siya mismo ang mamalaklon. Kay base ang spaghetti niya nga lutuon, butangan lang katsop, kay lapsion. 500 budlay gid paiguon. Kung ikaw mamalaklon, ulo mo ikaw gid palibugon. Sa balay mo, ikaw na lang magpahimuyong. Bakal na lang sang isa kasipi nga saging kag imo tanokon. Ang ini nga pangunahuna kag pananawan ang ginpadala ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga produkto nga makairita diri, ang mga causes ang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kon lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agud nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sang huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels, paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette.
Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara na sa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag, magpangamuyo sang hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Sa Christian belief, kung maghambal kita precious blood, nagapatuhoy ini sang hamili nga dugo ni Jesucristo, ang aton Ginoo kag manluluwas. Nagarepresentar sang ransom o kung amo ang ginbayad pang tubos sa mga sala sang katawan agud makaangkon sa panibag-ong kabuhi nga walay katapusan. This precious blood of Christ shed through His death on the cross for the atonement of our sins. Sa aton nga mga mortal nga tawo, ang dugo tuman gid ka vital. Importante ang papel sang dugo sa aton lawas. Amo ini nagatransport sang oxygen kag nutrients sa aton nga mga cells. Nagakakasang waste products kaangay sang carbon dioxide, nagabulig sa pag-regulate sang aton body temperature kag blood pressure. Naga-deliver sang oxygen gikan sa aton lungs kag nutrients gikan sa mga pagkaon nga aton ginakaon sa matag adlaw-adlaw nga tanan. Ang aton hamili nga dugo amo ang nagapasigurong ang tanan nga mga tissues kag organs sa aton lawas ang naga-function sang maayo. Our precious blood plays a key role in maintaining the body's internal balance. Blood is vital. Life-sustaining fluid essential for survival. Humans will die without blood. Amoy ning rason ko nga atuman man kaimportante sang ginatawag blood donation. Donating blood is crucial because it provides a vital life-saving resource for patients who cannot make it themselves. Ang kamatuoran nagasiling nga wala sang substitute para sa human blood. Blood saves lives. Gani, magdonar na sang dugo agud may gamiton sa tion sang emerhensya. Kag ikaw nga nagadonar may makuha nga health benefits. It's time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. It's time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. It's time for sharing. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love. This Christmas. Ini
ang Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo! Ito ang Bombo Radyo Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! In Standard Time, 43 minutos ang nakaligad sa taknala sa isang aga. Maayong aga mga kabombo. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Report 2nd edition. Adlaw kita sang Lunes, unang adlaw sa bulan sang Disyembre subong nga tuig 2025. Giving gifts for everyone. One matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Kaadlaw na lamang, 24 days na lang kaga Pasko na. We share the love. Giving gifts for Inyo may kaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Sa atong diri nga mga headlines sa balita lokal, rally protest nga ginpatigayon sa rally rather no ginpatigayon sa Bacolod Public Plaza kag Upper East. Wala sa naging problema suno sa Traffic Enforcement Unit. Samtang sa balita national, ginadayaw sa karon ining Filipino domestic worker nga nagluwas sa isa ka lapsag, 3-month-old ining baby na nagikan sa isa ka residential fire o kung sa sunog nga nagluntad sa Hong Kong sang tinalikdan nga siman. Ining OFW 28 anyos nga si Rodora Alcaraz, bago lang ina siya nga domestic worker and ginaatipan sini is ining 3-month-old balang lapsag. So nga natabo sang nasunog ining 8 ka mga buildings sa isa diri apartment Manila. Ginpoto siya ining 3 ka bulan nga lapsag sa basa nga habol. And dito no gintinghuan nga makagwa sa nasambit nga building. Sa karon na ginakilala dito sa nasambit nga pungsod ining bravery o ining kaisog sang nasambit nga OFW. Pasubod dere kay isa ka Filipino ang kumpirmado nga patay na matapos ining sunog. And 146 sa karon ang kabugusan nga death toll dito sa Hong Kong. Sa balita international, naging yodere si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu sa presidente sang Israel nga ipardon ina siya no sa iya madugay na nga korupsyon trial. Nagipayag sini nga ang criminal proceedings amo ang nagapugong sa iya abilidad nga mag-govern kag magapamaayo kuno sa Israel ini nga pardon. Ambot lang ma-agree dere ang mga pumuluyo man sa nga Israel kay kadamo naman sa mga rally protest nga ginpatigayon bato ka sa kay Netanyahu, especially sa iya man abi paglid sa pungsod during the giyera. 46 minutos ang nakaligad sa taknala sa isang aga. Magabuya kita anay sa pila ka importante nga mga panumdom pagbalik sa natong tuntunan aton diri pa ko ang mga report ni Bombo RJ Kim Kasipe. Standby. Clear heart. Take measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga pag-iagod nga mabatuan ng init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa.
Nakakadtunab lang kamo sa isa ka balay sa syudad sang Silay diri sa probinsya sa Negros Oriental, ginagabig oldest ancestral house in Silay. Well, amoy ni ang duha ka panalgan nga heritage house ni Antonia de la Rama Locsin nga makitaan sa heritage zone sa Silay City. Si Antonia de la Rama Locsin bata ini sang mga original nga mga sendero nga pamilya sa Silay nga sanay Don Gregorio Seriaco Lacson Locsin kag Doña Adriana Manuela Reneta Locsin. Isa sa mga sikat nga descendants sang sini nga mga manggaranon nga pamilya amo si Leandro Valencia Locsin o kun mas famous nga si Leandro Locsin nga isa ka sikat nga architect kag national artist of the Philippines. Ang iya sini mga ginikanan amo sanday Guillermo Unson Locsin kag Remedios de la Rama Valencia kag nakapangasawa kay Maria Cecilia Araneta Yulo. Diri sa two-story nga heritage house, nagdako si Leandro Locsin nga nagtaliwan naman sa tong 1994. Apisar nga daan na ang ini nga balay, apang makitaan pa sa gihapon ang original structure sini. Kaangay sa mga bintana, ukon ka piece, sliding windows, ka ventanillas. Ang ini nga ancestral house sang aton national artist nagapaidaro na karon sang masobra 150 anyos, isa ka traditional nga bahay na bato nga puti ang pinta sa karon. Apisal sang kadugayon na sa gihapon intact ang mga original balustrades kag metal window grills sang Antonia de la Rama Locsin Ancestral House, believed to be the oldest in Silay City. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional. Standard time, 49 minutos ang nakaligad sa taknalas isang aga. Balik na diri sa atong latuntunan mo report, second edition. This time, kadto naton ang report ni Mamo RJ Kim Kasipe protest rally nga ginpatigayon sa Public Plaza kag Upper East. Wala sang nangin problema suno sa traffic enforcement unit. Bombo RJ, please come in. Wala sang problema sa pagdaos sa rally. Wala sa naging problema kahapon sa trapiko. Despite sa protest rally nga ginpatigayon diri sa syudad sang Bacolod sa nakalain-lain nga lugar diri sa may Upper East kag diri man mismo sa may Bacolod Public Plaza. Suno sa kay Police Major Elmer Bonilla, ang Traffic Enforcement Unit Head sang Bacolod City Police Office nga masobra linibo ka mga tao ang nag-attend kag nagkadto diri sa may lugar kag wala iya sa nangin problema. Ang nangin mayara lang sang medyo mabugat nga trapiko sa mga first pila ka minutos sa pagsarado sang dalan diri sa may tubangan sang replica sang sa may Bacolod Public Plaza. Pang the rest na Bombo Jairi ang nangin smooth naman kag wala na sang nangin problema. Dako nga bulig nga inigin patigayon sa Domingo, Kabangdanan, nga wala sang masyado sang mga estudyante, wala mga nag-opisina, ang wala man yan na nagka-problema or na delayed because kati mambalaton Sunday is weekend Kabangdanan ngati it's the best time gid suno sa kay Police Major Elmer Bonilla nga wala iya sang naging problema suno siya ang may mga naglain-lain nga mga ruta nga ginalilan diri ang mga nag-protest rally or nag-march mayara sa million peso march kag also dito sa Piak mayara man dito sa Upper East kung sa mayara man sa pagdililipon sa mga grupo dito kag wala man sang naging problema suno siya tanan nga mga traffic enforcement unit personnel ay naka-deploy kahapon naka-heightened alert din sila kag masobra 40 sila ka mga persona ang lapta kag patigayon sang o nagkalaging sang mga salakyan kag mga lugar kundi pwede mag-agi kay may mga one lane bla nga lang ang magamit mayara naman sang ginsarado gid ilabi na gid diri sa may lugar sa may atubangan sa replika sa Bacolod Public Plaza. Kung sa nagkalilipon ang mga tao, linipo ka mga tao sa lugar at dito man sa Upper East may araman. Alin man diri kalmanan ang kahapon nga mga ruta isalin diri sa Lagon
kag ang halin dito sa lupit nga nagalin nakatlakat lang nayara naman sa mga motorcade mga personnel nga nagabantay man sa mga likuan kag nagaguide sa mga realista and even to those sa mga protest rally. So naging peaceful, wala sa naging problema, naging smooth ang flow sa traffic kahapon despite sa kadamuon sa mga tawo nga nag-attend kag nag-protest rally. So suno siya dako gid ni nga mga bagay ini nga ila man mismo nga pagpatigayon sa sining Domingo because nga ini ang isagid sa mga ginalantaw naton Bombo Jaire nga wala ya masyado sang salakyan. So suno siya wala sa naging problema, wala man sang recorded nga mga incidents sa lugar, sa mga rally, sa mga dalanon kahapon nga adlaw. Yari blaton mamatayan ng dugang pahayag ni Police Major Elmer Bonilla ang Traffic Enforcement Unit sa Bacolod City Police Office. Yes, Bombardier no kagahapon duwa ka mga major rallies sa din dagko nga volume sang sumilimba kag mga tumunuo ang nag-converge. So ang una sining grupo sang mga tao ning alauna immediate sila naghalin diri sa South Capitol Road going diri sa may public plaza din ang upod nila dito sa Lupit Church kag nag-converge man diri sa public plaza. So ang estimated sang PCPOC na I think more than 2,500 nga mga nga mga tao ang nag-march going sa sinang lugar. Then ang second mga alas 2 sang sang hapon nag-converge man diri coming from ang isa ka grupo diri sa may South Capitol Road man going dito sa may Mega World. Kag may mga grupo man sila kalain-lain diri sa east to west sa north kag south ng mga grupo going diri sa sa Mega World. So far slightly affected naman ang aton traffic kay number 1 sina Domingo man sa Bombo RJ kag jutay naman sang mga private vehicle usually kag mga public ang nagamit sa dalanon. So para ma-contain natin ang bugos nga dalanon, pakamayin natin ni Bombo RJ nga may mga lead nga mga motorcycles para at least amo ni siya ang makontrol din augmented man kita actually sang BTTMD nga mga personnel coming from the city of Bacolod para mabulig man control and suppress ang dalanon na pananglitan mag-agi ni mga grupo Bombardier. So far pag-abot naton di kagahapon sa downtown medyo may congestion nga gamay kay nag-adjust kita kag close naton ang iban yung mga dalan. Pero for how many minutes na dula naman ni siya. Kay reroute naton ang iban yung mga ways ang mga salakyan nga nag-aagi. Binigay diri sa may atubang sang replika. So medyo may congestion at first pero nadula man niya sang nare-route na natin. Oo. Number of personnel naka-deploy major naka-heightened alert na kamuta halos na naka-deploy sa area. Yes, sa parts ng traffic full deployed kita kagahapon. While lang kita kabalo kung lang figure sa iban niya mga anti-criminalities kag mga intel personnel coming from BCPO, military niara man sila nga deployed. But for us full deployed ang atin yung mga personnel. Mga pila ka bilog gapon major. Kita mga rakita sa 40 sobra. Okay. Sige. Well, kagahapon successful nga ang aton nga pag-contain sang bugos nga dalan siya sa Bacolod. Times like this kung may mga activity siguro sa mga motorista may kung sa may gamay nga may sagaba lang aton pagbiyahe pero diri sa Bacolod na bugalon kita nga ang traffic kaya hindi pares kada ko sa ibang nga mga major city diri sa Pilipinas. So kung kaysa may ara nga traffic kinagmay po nasulbar na naton Bombardier. Dako man nga factor mo RJ kay Domingo kahapon no isang tatambal man ni Major Bonilla kaga wala sang klase and wala sang opisina iban nga mga magasimba nag-join naman mga born again bala no sa
Jesus reigns and ining ginpatigayon man nga trillion peso March tilain man tong ilang nga ruta no Bombo RJ but so far mayo gid kay wala man sa mga untoward incidents nga nagluntad sa aton nga dalanon. Bombo RJ, kamusta so far ang sitwasyon sa bunga Lunes sa aga diri sa Bacolod City? Mag-ulang gid nag-ulan na Bombo Jaire kag naghulaw naman sa subong kamahita naton subong ang madamol nga pagkalom nga nagalikop sa syudad sa Bacolod even sa naglain-lain nga lugar diri sa Silay kag Talisay sa magitan naton nga mayaraya sang supposed to be 7 or 6 o'clock tubtob 7 apang sa subong dapat at ang silak sa adlaw taas na pero subong hindi pa makita tungod sa galom nga nagalikop sa pila ka parte diri sa syudad sa Bacolod, Bombo Jaire. Bombo RJ, thank you gid. Bombo RJ, Kim Kasipin, this Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of this information, Basta Radio. Bombo! Matamang nga salamat kay Bombo RJ Kim Kasipi report nagikan sa Patay. 58 minutos ang nakaligad sa taknala sa isang aga standby na sa pagpangalagad sang Bombo Network News. Sa inyo na yung kaupol si Bombo Jairi de los Reyes. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Matag sang mas madamo nga bitamina kag minerals apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sakanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Isa sa mga ginakabig most beautiful native flowers diri sa Pilipinas amo mismo ang aton national flower nga sampagita o kung ginatawag sampagita jasmine o kung Philippine jasmine o kung Arabian jasmine. Ang sampagita ginhimo ini bilang pungsudnod nga bulak sang Pilipinas upod sa waling-waling orchid humalin pa sang tuig 1934 tubtob na karon. Ini pinaagi sa Proclamation number 652 nga gin-issue ni Governor General Frank Murphy sa tung February 1, 1934 kalakip na diri ang nara bilang national tree sang aton pungsod. Ang bulak nga sampagita nga may binomial names Jasminum sambac ang native gali sa pungsod Bhutan kag India tubtob nga gin-cultivate ini diri sa Southeast Asia. Ang sampagita nagaduag ini puti kag daw kaangay sa star o kon bituon ang korte kon lantawon kag ang tagsa ka bulak kalabanan may 5 tubtob 6 kabilog nga oval shaped petals. Hindi kaangay sa iban nga mga bulak nga may season lamang ang ilang pagpamukadkad, ang sampagita flowers naga-bloom bilog nga tuig. Nakaibalo ba kamo nga ang sampagita isa ka night blooming flower kung gabi lamang ini naga-bloom o kung nagapamukadkad kag nagasira naman ang mga petals kun adlaw. Ang pinaka-special feature sa sampagita amo ang unique sweet scent sini o kung tuman kahumot nga klase sang bulak sa ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Morning Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ay Lunes, unang araw sa buwan ng Disyembre taong 2025 at sa atin pong Christmas countdown, 24 days na lamang po bagong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, ang Catholic Bishops Conference of the Philippines sumapila kay Pangulong Marcos na panindigan ang sinimulang investigasyon sa nabunyag na korupsyon. Ang trillion peso march organizers naman hindi inaalis ang posibilidad na masundan pa ang malawakang rally. Ang Department of Interior and Local Government naman itinangging overkill ang inilatag na seguridad.
Abangan din mamayang sesyon ng Senado, kanselado ngayong Lunes dahil yan sa nangyaring sunog. Ang mahalagang dokumento ng Blue Ribbon Committee, ligtas at hindi raw naapektuhan. Samantala, isang overseas Filipino worker ang kumpirmado pong patay sa mapaminsalang sunog sa Hong Kong, habang isang Pinay naman kritikal matapos isalba ang isang sanggol. Abangan sa ating provincial report mamaya, libo-libong rallyista sa iba't ibang probinsya nakibahagi rin sa November 30 rally na ginanap sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Sa international news naman, ang US at Ukraine isinagawa ang ikalawang pag-uusap para yan sa ceasefire. Samantala si Pope Leo XIV naman nasa Lebanon para isulong ang kapayapaan doon. At sa sports, balita abangan mamaya ang Gilas Pilipinas nakahanda na sa muling pagkaharap nila ng Guam mamayang gabi. At live nationwide via satellite, narito hong detalye ng ating mga balita. Inamon ni Catholic Bishops Conference of the Philippines outgoing President Cardinal Pablo Virgilio David si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na panindigan ang sinimulan nitong paglaban sa korupsyon. Sa kanyang talumpati sa Trillion Peso March, sinabi niya na naghihintay ang marami para tuluyang mapanagot ang lahat ng mga sangkot sa korupsyon. Paglilinaw nito ng mga kaso ay idaan lamang sa rule of law o naaayon sa batas lamang. Gid nito na simple lamang ang kanilang panawagan na gawin ng trabaho na nasimulan at labanan ang korupsyon. Maalalang makailang ulit na nanawagan ang Simbahang Katolika kay President Marcos na marapat na panagutin ang sangkot sa anomalya sa flood control projects. Sinimulan na rin lang ninyo itong paglaban sa korupsyon. Patunayan ninyo na lulubos-lubusin ninyo sa pamamagitan ng totoong transparent na investigasyon ng ICI na tunay na maghahabol sa mga kurakot sa paraang walang sinasanto, saan man dalhin ng investigasyon, saan man dalhin ang investigasyon ng mga ebidensya. Susunod lang tayo sa rule of law. Bahagi po yan ng apel at panawagan ng Catholic Bishops Conference of the Philippines sa pamamagitan ng outgoing president nito, si Cardinal David. Nagpahiwatig naman ang Trillion Peso March movement na posibleng masundan pa ang kanilang malawakang kilos protesta kung mananatiling mabagal ang investigasyon sa maanumalyang flood control projects. Sinabi ni Francis Kiko Aquino D, tagapagsalita ng grupo, hindi titigil ang kanilang panig hanggat walang malinaw na resulta ang mga investigasyon sa tinaguriang pinakamalaking korupsyon sa pondo ng bayan. Nabatid na nasa 120,000 katao ang lumahok sa Trillion Peso March nitong nakalipas na araw ng Linggo sa may People Power Monument, maging dyan sa may Mendiola at Rizal Park, habang ibang bilang pa ang naitala sa mga lalawigan. Suportado kasi ito ng 86 na dioceses ng Simbahang Katolika na naglabas ng panawagan laban sa korupsyon. Batay sa ulat nga ng mga mambabatas, kabilang sa mga anomalya na nadiskubre sa proyekto ng flood control sa Bulacan na nagkakahalaga ng 55 million pesos, ngunit walang aktwal na estrukturang naipatayo. Ayon naman sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, libo-libong pamilyang naapektuhan sa pagbaha ngayong taon na nagdulot ng 31 pagkasawi at mahigit 6.2 milyong katao ang naapektuhan. Nananawagan naman ang grupo na pabilisin ang proseso ng pagpapanagot sa mga tiwaling opisyal at kontraktor upang maipakita na seryoso ngang pamahalaan sa laban kontra korupsyon. Sa kaugnay pa rin po mga development, pinabulaanan Interior Secretary John Vic Remulla ang alegasyon ng mga nagpuprotesta na nagkaroon ng overkill sa seguridad na dinaos na Trillion Peso March, lalo na sa Mendiola, malapit sa Malacanang, kung saan hinarang ang mga demonstrador upang hindi na makalapit pa. Paliwanag ng kalihim, walang overreaction. Ang meron lang ay underreaction. Overreaction anya kung nagkakasakitan na. Git pa niya, ang paglalagay ng maraming tauhan ay bahagi lamang ng pagtitiyak ng kaayusan at kaligtasan ng lahat. Itinanggi rin ng kalihim na siya ay nainsulto sa mga panawagang magbitiw siya at si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Anya, kaya niyang tanggapin ito at wala siyang ego na puprotektahan dahil may karapatan ng lahat na marinig. Hindi man umano siya sang-ayon sa kanila, karapatan umano nilang magsalita. Una rito'y libu-libong Pilipino ang nagtipon sa may People Power Monument sa may Quezon City para sa Trillion Peso March, habang may iba pang grupo na nagdaos naman ng protesta sa Rizal Park at Recto Avenue dyan sa may lungsod ng Maynila.
Nanawagan ng mga kalahok ng pananagutan sa munoy korupsyon sa mga flood control project ng gobyerno. Ang kilos protesta mga kabombo ay kakambal na aktibidad ng anti-corruption rally sa unang ginanap noong Setyembre 21. Samantala, kaugnay din po niyan, nagtapos na mapayapa at walang major incidents na naitala sa trillion peso march sa Metro Manila ngayong o nitong linggo. Ayon kay Interior Secretary John Vic Remulla. Ayon pa rin sa kalihim, iginagalang ng pamalaan ng karapatang magtipon-tipon ng mga grupo at maganda umano ang naging resulta ng protesta. Unti-unti na niyang nakikita ng publiko ang progreso sa anti-corruption efforts, lalo na sa flood control projects kahit na mabagal ang pag-usad nito. Giit niya, dapat ay magsabay ang karapatang magprotesta at tungkulin ng gobyerno na maprotektahan ang komunidad at ang serbisyo publiko. Samantala, meron naman pong inaresto ang kapulisan na 3 lalaking nakasuot ng balaklava o takip sa mukha at may suot na vest na may markang press habang nagaganap ang protesta sa Maynila nitong araw ng linggo kasabay po yan ng trillion peso march rally. Ayon sa inisyal na ulat ng kapulisan, napansin ng 3 individual bandang umaga yan nitong linggo malapit sa may plaza Salamanca sa may Calao Avenue. Nilapitan sila ng mga otoridad matapos mapansing nakasuot sila ng takip sa mukha na ipinagbabawal sa ilalim ng bagong ordinansa ng lungsod ng Maynila. Dinala ang 3 sa presinto para itanong at beripikahin ang kanilang pagkakakilanlan. Ayon sa kanila, sila umano ay contributors ng KS21 page na iniuugnay sa grupong Kilusang Setyembre 21. Inilarawan nila ang grupo bilang isang freelance media outfit na suportado daw ng isang hindi pinangalanang non-government organization. Batin naman sa page ng Kilusang Setyembre 21, ang grupo ay isang youth coalition at non-government organization na nagtataguyod ng mga advokasiyang pro-accountability, anti-corruption at pro-Philippines. Kaugnay nito, patuloy na biniberipika ng mga otoridad ang tunay na pagkakakilanlan ng 3 at ang kanilang di umano'y koneksyon sa sinasabing media group. Kaugnay ho ng balitang yan mga kaumbo, kuha tayo ng mga development o mga update. Yan daw mga hinuli sa naganap po na rally kontra korupsyon ay tuluyan na rin pong pinakawalan. At si Mayor Isko Moreno naman, pinag-iingat po ang publiko sa mga lider na may layunin daw kong linlangin at hatiin ang ating bansa. May update po dyan si Bongbong Grand Hilario. Pinag-iingat ngayon ang kasalukuyang alkalde ng lungsod ng Maynila na si Mayor Francisco Isko Moreno Dumagoso ang publiko ukol sa mga lider, layon ang panlilinlang at dibisyon ng bansa. Aminado ang alkalde sa nakalulungkot na kalagayan ng Pilipinas ukol sa mga kinakarap nitong problema sa kasalukuyan. Inihalin tunad niya ang senaryo noon sa ngayon na aniyaya may mga lider anyang layon ang panlilinlang at dibisyon na kahit pa isa sa mga sangkot ay tila nagmamalinis pa rin. Ang nakalulungkot, pamisa-misan, kung sana mangyari. Kung sino pa ang kusinero, siya pa ang walang kasalanan. E panis yung ulam. Kaya magsipag-ingat tayo sa mga taong lumalabas sa telebisyon na para bang nagpapakadaki-dakila at siya ba'y walang ginawa at siya ang natatanging walang ginawa. Ngunit siya ang kusinero. Siya ang arkitekto. Kaya po, huwag tayong malilito sa ingay, sa gulo. Dahil rito, may isa pang ulit na inihayag ng alkalde ang kanyang paalala sa publiko na huwag agaran papalito o maniniwala sa mga nagtuturo at nandadawit sa isyu ng pang-aabuso sa bansa. Kaya magsisipag-ingat tayo na magturo-turo, pag-iingat tayo sa nagtuturo. Dahil minsan, kapag nasa bangin na ang isang tao, nangihila na to ng paa ng may paa. Samantala, pinakawalan na ang mga inarestong individual sa naganap na kilos protesta kontra korupsyon sa Luneta Park, lungsod ng Maynila. Ayon sa Manila Police District, inaresto ang 3 lalaki kahapon dahil sa nilabag nitong ordinansa patungkol sa pagbabawal na pagtatakip ng mukha o ang anti-balaklava. Ngunit nang maberipika ang kanilang pagkakakilanlan bilang mga independent media, sila ay pinakawalan din ng mga kapulisan. Alinsunod rito,
Tiniyak ng pambansang pulisya ang maayos nitong koordinasyon upang masiguro lamang ang kaligtasan sa idinaos na trillion peso march mula Anila Command Center hanggang sa mga kalsada kung saan naganap ang mga kilos protesta ay bantay sarado o nakalerto ang kanilang mga tauhan. Tiniyak rin ng kanilang leader na si Acting Philippine National Police Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. ang pagiging organisado lalo na sa bawat unit ng mga kapulisan. Katuwang si Department of Interior and Local Government Secretary Juanito John Vic Remulla, kanilang sinaguro ang pagmomonitor sa kaganapan. Pati sa mga isinarang kalsada na naunang inihayag ng Manila Local Government na isasara ay inasist rin upang makatulong makontrol ang trapiko. Kung kaya't naniniwala silang payapa at naging disiplinado ang naging pagtugon sa isinagawang demonstrasyon ng iba't ibang grupo laban sa katiwalaan o korupsyon. Habang ang lokal na pamahalaan ng Maynila naman ay tiniyak ang paglilinis ng mga kalat na naiwan sa iba't ibang bahagi ng Maynila na isinagawa ang mga kilos protesta. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Grant Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Samantala, kaugnay naman po ng nangyaring sunog dyan sa may Senado, kansilado po ngayon yung sesyon, ngayong araw po yan ng Lunes, at yun naman pong mga mahalagang dokumento ng Blue Ribbon Committee ligtas at hindi po naapektuhan, ayon po yan sa liderato ng Senado. Kaugnay yan, kumuha pa tayo ng buong detalye sa pag-uulat ni Bombo JC Galvez. Kansilado ang sesyon ng Senado ngayong araw, December 1, matapos sumiklab ang sunog sa ikatlong palapag ng gusali kahapon. Nangyari ang sunog alas 6:30 ng umaga sa opisina ng Legislative Technical Affairs Bureau. Idineklara itong fire under control ng Bureau of Fire Protection eksaktong alas 7:43 ng umaga. Ayon sa abiso ng opisina ni Senate Secretary Renato Bantog Jr., magpapatuloy ang sesyon sa December 2 matapos magkaroon ng pagtagas ng tubig sa session hall mula sa paggamit ng tubig sa pag-apula ng sunog sa nasabing opisina sa ikatlong palapag. Samantala, inatasan ni Senate President Vicente Soto III ang pansamantalang pagpapatupad ng skeleton staffing o alternative work arrangement sa lahat ng opisina ng Senate Secretariat at Senate proper sa Lunes upang hindi maantala ang cleanup operations at pagsusuri sa mga pasilidad at kagamitan. Tanging makuha ng Legislative Budget Research and Monitoring Office at Maintenance and General Services Bureau ang inaasang papasok ngayong December 1. Ang iba pang empleyado ay hindi kinakailangan pumasok maliban kung mag-utos ang kanilang mga department head. Samantala, ayon kay Soto, patuloy na iniimbestiga ng mga otoridad ang sanhi ng sunog at inaalam ang lawak ng pinsala. Tiniyak din niya na ligtas at hindi naapektuhan ng insidente ang lahat ng mahalagang dokumento ng Senado, kabilang ang mga hawak ng Blue Ribbon Committee. Ito rin ang tiniyak ni Bantog kung saan anya ang mga dokumento sa Senado ay hindi lamang iisa ang kopya kundi may tinatawag na file redundancy. Ngayon masasabi natin na wala. Pangalawa, meron naman tayong tinatawag na mga file or data redundancy, no? Opo. Yung mga Blue Ribbon documents naman yan, alam naman natin, didistribute sa mga members. Tapos lahat yan may tinatawag na digital twin, ini-scan din yan. So kung yun ang concern sa tingin ko, hindi naman yun ganong because of yung sistema natin in place na meron tayong redundancy. Patuloy yung manang naikipag-ugnayan ng Senado sa Bureau of Fire Protection at Internal Security upang matiyak ang kaligtasan ng gusali at ng mga empleyado, gayon din upang maiwasan ang pag-ulit ng ganitong insidente. Sa huli, tiniyak ni Soto na magdamag magtatrabaho ang maintenance team upang matuyo at maibalik sa maayos na kondisyon ang session hall. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, bago tayo dumako sa iba pang malalaking balita ngayong araw ng Lunes, usapang food supplement for kids muna tayo. Nasabi mo na ba at some point sa buhay mo na buti na lang ang tangkad ko? Hanggang ngayon, iyan pa rin ang hiling ng mga moms para sa kanilang mga kids. Buti na lang ang Cherry Pure Syrup may CGF at tulong sa proper growth and development ng mga chikitings with proper diet and exercise. Meron pang lysine, may taurine at essential vitamins. Kaya sa bawat complement sa height nila
At proud na proud si Mami. Mahalagang paalala, ang Gerber syrup ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Meron na ho tayong 16 na minuto mga kabombo makalipas ang alas 7 ng umaga. Kaugnay ho sa naganap na rally kahapon o protesta kahapon dito ho sa National Capital Region o dito ho sa Metro Manila. Nakausap po natin ang nagsisilbing spokesperson ng National Capital Region Police Office, si Police Major Hazel Asilo. Magandang araw ho sa inyo, Major, at welcome sa Bombo Radio Philippines. Si Bombo Genesis Prito, kasama natin si Bombo Ever. Welcome sa Bombo Network News, Major. Magandang umaga po, Bombo Genesis and Bombo Ever, at sa lahat po ng ating mga taga-subaybay, magandang umaga po. Thank you so much for joining us sa Bombo Radio Philippines, sa Bombo Network News. Kamusta ho yung assessment ho ninyo sa kabuuan po ng mga rally na sinagawa sa iba't ibang bahagi po ng Metro Manila kahapon, Major? So far po, naging generally peaceful naman po yung ating security coverage sa lahat ng mga rallies na pinandak po sa Metro Manila kahapon, November 30. Naging sapat naman po yung ating mga pulis na dineploy na nagpakita po ng maximum tolerance at ng paggalang sa ating mga kababayan sa kanilang karapatang pantaot at karapatan nilang magpahayag ng kanilang mga pananaw. Wala pong mga anumang nangyaring kaguluhan or anumang mga untoward incident sa kabuuan po ng rally mula po umaga hanggang kagabi, mga alas 6 o alas 7 po ng gabi, Major? Wala naman po tayo major incidents na naitala maliban po sa ilang mga nasita dahil po sa ordinansa ng Maynila, yung ng pag-cover ng kanilang mukha o yung balaklava ordinance po natin dito sa Maynila. So meron po tayong ilang nasita at nasabihan po tungkol dun sa ordinansa na umiiral po sa lungsod ng Maynila. Alright. Major, just to follow up on that po, kasi itong 3 po na naaresto, kamusta po yung kanila pong situation ngayon? Napalaya din po ba sila afterwards? Kasi parang nagkaroon po ba ng parang areglo po dito? Since first offense pa lang naman po nila, sila po ay inimbitahan sa Station 5 dito po sa Maynila, sila po ay in-inform tungkol po doon sa existing po na ordinansa ng Maynila na nagbabawal sa pagko-cover ng kanilang mukha kasi sila po ay nagsabing sila ay mga miyembro ng media pero po yung kanilang attire ay parang pang full battle na po yung itsura nila. Meron po silang gas mask. Bukod sa meron silang suot na bulletproof vest, kaya po sila po ay agad inimbitahan lamang naman po sila at sila po ay pinagsabihan tungkol po doon sa ating ordinansa at pagkatapos po noon ay sila po ay pinauwi na rin po agad. Alright, so wala pong mga cases po na naisampa against po doon sa mga naimbitahan na pumunta po doon sa police station? Wala po, since first offense pa lang naman po nila yung pagkakasita sa kanila dahil na rin po siguro sa hindi sila mga taga Maynila kaya po hindi nila alam yung existing na ordinansa po doon. Right. Major, matanong ko na lamang din po kasi may mga naunang pronouncement na yung mga nanawagan po para sa pagbibitiw ng Pangulo at nangingikilawang Pangulo ay may posibilidad na maaresto. Yung nangyari po kahapon, wala po bang ganito pong mga senaryo? Meron pong mga placards na nakalagay yung kanilang mga streamers na dala ay may mga ganun pong text pero hindi po natin sila inaresto. Hinayaan po natin sila since ito naman po ay nakikita namin na paraan lang or way nila para ipahayag yung kanilang mga sentimiento. Wala naman po kaming nakikitang paglabag doon sa kanilang mga ginawa since hindi naman po sila nag-try or nagsabi ng kung ano mga salita na makakakos ng concern para sa amin sa PNP para sila po ay arestuhin. Major, balik lang ho tayo doon sa 3 na aresto. Sa pagkakaalam ho ninyo sa Pambansang Pulisya ng Pilipinas, ang Manila City lamang po yung may ganitong ordinansa. Yung pagbabawal po ng pagsusuot ng balaklava, yung bulletproof vest, na gano'n. Actually po yung bulletproof vest ay hindi naman po part ng balaklava. Yung pong pagsusuot nga ng helmet, yung pong nakaka-conceal ng inyong mukha or ng inyong identity, yan po ang ipinagbabawal sa lungsod ng Maynila. So far po, sila pa lang naman po ang alam namin na mayroong ordinansa na umiiral tungkol dyan po sa pagsusuot ng face mask, ng balaklava or ng helmet po, lalo po at hindi ka naman nakasakay ng motor. Any reaction dun sa sinasabi ho ng
ilang kritiko na nagkaroon po ng overkill doon po sa doon sa inilatag po nating seguridad sa kabuuan po ng Metro Manila, Major? Hindi naman po overkill, nag-prepare lamang po kami dahil based po na rin sa mga nagdaan nating mga na-experience na mga pagtitipon is kinukulang po lagi yung aming kapulisan para na rin po masiguro na lahat po ng ating mga kababayan, hindi lamang naman po yung mga nagtitipon, yung mga nagrarally ang aming isi-secure, kundi ganun din po yung ating mga motorista, yung ating mga civilians na hindi po dadalo dito. So, hindi lang naman po para sa mga rallyista nakatuon yung atensyon ng ating i-deploy na mga personnel. So sa ngayong araw po, Major, balik na po sa normal yung pong ating mga deployment? Kahapon po na-terminate na po yung ating security coverage. So yung pong ating mga augmented personnel mula po sa regions 1, 3, 4A at Procor ay nagsibalik na po sa kanilang kanya-kanyang region. Meron lamang po tayo na iwan na mga personnel po dyan sa area ng CRB Menjola para i-secure pa rin po dahil yung possibility na hindi pa po tapos yung ating mga kababayan sa kanilang pagpapahayag ay para po sigurado na rin po na walang mangyayaring kung anumang mga aberya. Last na lang siguro, Major, so far yung nakalagay doon sa mga in-applyan po nilang mga permit, itong mga nag-rally, nasunod naman po lahat? Yes po, ang nag-apply lamang naman po ng rally para sa pagtitipon kahapon ay itong nasa People Power Monument. Usually lamang po ay may na-issue na permit para mag-rally. Okay, sige. Major, thank you so much for joining us. Hanggang sa mga susunod na pagkakataon, ingat po kayo, Major. Maraming salamat po. Ang tagapagsalita ng National Capital Region Police Office, si Police Major Hazel Asilo. Update pa rin po tayo dito mamaya, kaugnay pa rin po sa nangyaring trillion peso march. Makakausap din po natin ang tagapagsalita ng trillion peso movement. Sa ibang mga balita po tayo, kinumpirma ng Philippine Consulate General sa Hong Kong ang pagkamatay ng isang overseas Filipino worker sa sunog sa Taipo District noong pong Nobyembre 26. Hindi pinangalanan ng biktima ngunit inilarawan siyang ng ibang bansa para sa mas magandang oportunidad at suportahan ng kanyang pamilya sana. Nagpaabot din ng pakikiramay ang konsulada at iniulat na 79 na Pilipino ang ligtas habang 12 ang patuloy pa rin pong bineberipika sa ngayon. Personal namang binisita ni Migrant Worker Secretary Hans Kakdaak ang pamilya ng nasawi at ipinabot ang pakikiramay ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa naulilang pamilya ng nasawing overseas Filipino. Tiniyak naman ng kalihim ang pagbibigay ng tulong mula sa pamahalaan para sa pamilya kabilang ang 10 taong gulang na anak ng overseas Filipino na nangangarap na maging bumbero upang wala nang mamatay o masawi sa mga sunog. Samantala, iniulat ng Overseas Workers Welfare Administration na critical ngunit stable naman ang kalagayan ng Pinay na si Rodora Alcaraz matapos masugatan habang inililigtas ang isang 3 buwan na sanggol sa gitna po ng apoy at makapal na usok. Tinawag siyang makabagong bayani. Patuloy siyang binabantayan ng Overseas Workers Welfare Administration at ng iba pang mga ahensya kasama na dyan ng Konsulada ng Pilipinas at tiniyak din ang pagtulong sa kanyang pamilya dito sa Pilipinas. Samantala, kumuha po tayo ng report mula dyan sa Malacanang. Tiniyak po ng palasyo na matibay ang mga kaso at mananagot ang mga sangkot sa flood control scandal. Ang palasyo, pinuri naman po ang mapayapang mga kilos protesta. Kaugnay yan, may report si Bombo Annalise Soberano. Tiniyak ng Malacanang sa publiko na determinado ang gobyerno na bumuo ng matitibay na kaso laban sa mga sangkot sa mga ghost project at mga maanumalyang flood control upang makapasa sa masusing pagsusuri at hindi mabasura dahil lamang sa teknilidad. Ayon kay Presidential Communications Office Secretary Dave Gomez, nagsusumikap ang administrasyon upang matiyak na ang mga kasong ito ay hindi mauwi sa kaparehong kapalaran ng kontrobersyal na Priority Development Assistance Fund o PDAP cases kung saan may ilang individual kalaunan ay nakaligtas sa pananagutan. Sinabi ni Gomez na nanatiling lubos na nakatuon si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagsusulong ng kampanya laban sa korupsyon na siya mismo ang nagpasimula. Diin pa ni Gomez, bagaman isa pa lamang ang kasong nagresulta sa pag-issue ng arrest warrant kabilang ang kaso ng dating mambabatas na si Saldi Co, marami pang investigasyon
investigasyon ang aktibong nagpapatuloy. Nilinaw din ni Secretary Gomez na hindi madidistract ang Pangulo sa mga panawagang siya ay magbitiw. Samantala, pinuri din ng Malacanang ang mapayapang kilos protesta sa iba't ibang panig ng bansa kahapon at muling iginiit ang pangako ng administrasyon, pangalagaan ang karapatan ng mamamayan sa malayang pagpapahayag at mapayapang pagtitipon. Ayon kay Gomez, patuloy na iginagalang ng gobyerno ang mga demokratikong karapatan. Dagdag pa nito na nasa palasyo, minomonitor ni Pangulong Marcos kahapon ang sitwasyon habang nagsasagawa ng kilos protesta sa Luneta, Mendiola sa Maynila at sa People Monument sa EDSA na nananawagan na dapat panagutan ang mga sangkot sa maanumalyang flood control projects. Bagamat iginagalang ng palasyo ang karapatan ng publiko, mapayapang pagtitipon, binigyang diin ni Gomez na nagsagawa din ng kaukulang mga pag-iingat at paghahanda ang mga otoridad. Dagdag pa nito, matapos ang maikling pagsusuri at panayam sa ilang mga kwenestyong mga individual na naka-face mask, agad naman silang pinalaya. Sa ibang balita, inilunsad din ni Pangulong Marcos ang Transparency Portal para sa Department of Public Works and Highways, Social Security System at PhilHealth. Ayon kay DICT Secretary Henry Aguda, layunin ng portal na gamitin ang teknolohiya upang labanan ang korupsyon, pabilisin ang serbisyo publiko at palakasin ang tiwala ng taong bayan. Pakinggan natin si DICT Secretary Henry Aguda. Nandito po kami ngayon para ibahagi ang isa sa mga pinakamahalagang hakbang ng gobyerno sa larangan ng digital governance. Layunin nito na gawing mas malinaw, mas bukas at mas accessible ang impormasyon tungkol sa kung paano ginagamit ang pera ng bayan. Bahagi ito ng vision ng bagong Pilipinas, kung saan ang bawat Pilipino ay may karapatan at kakayahang makita at maunawahan ang pamamahala ng gobyerno. Ngayong araw, nais naming i-highlight ang Transparency Portal. Ano po ba ang Transparency Portal? Sa pinakasimpleng paliwanag, ito ay isang AI-powered website na nagpapakita ng budget at paggastos ng gobyerno sa paraang madaling maintindihan. Kasi po, minsan mahirap pong matanto kung ano yung mga transaksyon. With the AI-powered Transparency Portal, meron po kayong kasama na mag-figure out. Nandito si Secretary Henry Aguda. Ngayong umaga naman, Bombo Genesis, nakatakdang dumalo si Pangulong Marcos sa joint graduation ceremony ng Major Services Officer Candidate Course sa Philippine Air Force Gymnasium sa Villamor Air Base. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Oras natin 29 minutes na, makalipas ang alas 7 ng umaga. Sa ibang mga balita ho tayo, aktibong inisyuhan ng Radio Challenge at napigilan ng BRP Cabra ng Philippine Coast Guard ang pag-abanse ng China Coast Guard vessel na 21562 sa karagatan ng Zambales habang minumonitor din sa radar ang iba pang barko ng China. Ito hong may boat number na CCG 3305 at CCG 4305. Sa isang statement na pahayag, kinumpirma ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commander J. Tariela, ang naturang insidente at tinawag ang presensya ng mga barko ng China sa lugar bilang iligal na pagpasok sa karagatang saklaw ng Pilipinas. Malinaw din itong paglabag sa Philippine Maritime Zones Act, United Nations Convention on the Law of the Sea, at 2016 Arbitral Award na nagpapawalang bisa sa malawakang maritime claims ng China sa West Philippine Sea. Subalit, kahit na mas maliit niya kumpara sa mga barko ng China, matagumpay na napanatili ng BRP Cabra ang distansyang 85 hanggang sa 100 nautical miles mula sa mga barko ng China at sa panlabas hanggang nahangganan ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Sa huli, iginit ng Philippine Coast Guard na hindi nila kukonsintihin ang anumang pagtatangka ng China na baguhin ang status quo sa baybaying bahagi ng Luzon sa pamamagitan ng paglusob o pag-angkin. Ang tuloy-tuloy na presensya niya ng BRP Cabra sa lugar ay patuloy ng matibay na paninindigan ng Pilipinas na ipagtanggol ang teritoryo nito sa ilalim ng international law habang isinusulong ng mapayapa at rules-based solution sa nagpapatuloy na sigalot.
Oras natin, meron na 30 minuto makalipas mga kabombo ang alas 7 ng umaga at balik ko tayo sa mga issue o itong usapin. Ukol pa rin po dito sa trillion peso march. Nangyari po kahapon sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Kasama ho natin ang tagapagsalita ng Trillion Peso Movement, si Attorney Howard Caleja. Magandang araw po sa inyo, Attorney, at welcome sa Bombo Radio Philippines, sa Bombo Network News, Attorney. Opo, good morning sa inyong lahat. Good morning sa mga listener. Konting correction lang. Tayo po ay spokesperson ng isang bayan, co-convenor ng isang bayan, kasama po sa Trillion Peso March, pero hindi po tayo spokesperson ng Trillion Peso March. Okay. Thank you for joining us, Attorney. Si Bombo Genesis po ito, kasama natin si Bombo Ever. Kamusta po yung naging observation po ninyo sa kabuuan ng Trillion Peso March, yung pakikibahagi po ninyo at yung pong turnout siguro, gaano po karami mga dumalo kahapon, Attorney? Masaya po kami dun sa turnout kahapon at masaya kami dun sa aktibidades kahapon dahil unang-una, malinaw na naitawid natin yung ating advokasya na anti-corruption, yung ating laban sa korupsyon. Managot lahat ng kurakot at restitution, ibalik ang kanilang mga ninakaw. At yung panawagan nating dun sa anti-dynasty, sa pagbago ng reforma. Pangalawa, kung nakita nyo naman, very peaceful naman yung ating aktibidades. Maraming nagtangka, maraming nagbabala, maraming nanakot. Ngunit kung titingnan natin overall, peaceful naman. At pangatlo, nakita natin na umaraw, umulan, hindi natibag, hindi umalis ang mga tao at hanggang gabi po, tuloy-tuloy po yung ating aktibidades kahapon. Dito sa nababanggit po ninyo na nagtangka, tama ko ba yung pagkakaroon ko? Nagtangka, may mga humarang? Anong mga uri kong nagtangka? Hindi naman ho. Di ba maraming nagsasabing hahijackin, maraming nagsasabing guguluhin, maraming nagsasabing merong ibang agenda. So, ang amin lang sinasabi dyan, yung mga nagsasabing palitan ng gobyerno, mag-resign, etc., hindi naman ho sila nagwagi na guluhin yung aming aktibidades. Maraming nagsasabi na maraming gagawa nito, pero sa aming assessment naman kahapon, o sa aking assessment naman kahapon, peaceful naman. Walang mga ganitong nangyari sa aming aktibidades. Pero kung meron mang sumigaw ng ganyang mga resign o sa ibang lugar ho sila, hindi ho sila kasapi ng aming activity at hindi po nangyari sa aming activity po yan. Sa part ng security sector, Attorney, wala namang humarang ho sa inyo, wala kong pumigil ho sa inyo? Wala naman. Kami po ay nagpapasalamat sa PNP, sa MMDA, sa LGU, sa lahat ng kasapi na sumama at nagbantay at sa aming mga volunteers din. Ako po ay nagpapasalamat sa ating mga volunteers, sa ating mga nag-participate at ito po ay naging peaceful at maayos yung programa kahapon. Alright. Attorney, masusundan pa po ba ito? Ano po yung mga factors na posible pong magtulak para muli pong magkaroon ng ikatlo po na Trillion Peso March? Well, hindi natin aalisin na magkaroon or kumbaga tayo ay bukas sa kung ano man ang susunod na mga aktibidades. Pero sa ngayon, hindi pa natin masasabi yan for certain. Parang nung September 21, yan din po ang tanong. So, like the same thing, siyempre mag-uusap-usap muna. Marami pong grupo ito kasi this is more than 120, 130 groups already. So, siyempre, mag-uusap-usap muna at pag-aagrihan kung ano man ang susunod na hakbangin. Pero ako po, sabi ko nga, personally, hindi ko inaalis na magkaroon pa. Pero siyempre, ito ay basihan sa mga mangyayari sa ating mga laban sa korupsyon. No? Number one na dyan, yung ano ba ang mga steps o mangyayari nitong December. Nangako si President PBM at nangako si Ombudsman Boying na merong mga kasong maipapile at may makukulong nitong December bago magpasko. So aantabayanan po natin yan kasi nga although natutuwa tayo at nagpapasalamat tayo kay Presidente na kanyang sinimulan ito,
at kanyang kumbaga binuksan ang bintana, binuksan niya ang pinto para magkaroon ng investigasyon. Sana tuloy-tuloy at sana maging kumbaga tunay na investigasyon to, no, regardless of kung sino man ang tamaan, no, wala tayong sisinuhin dito. So we are really for the kumbaga accountability of those corrupt officials. So titingnan natin yan kung ano mga mangyayari at developments in the next few days. Yes po, kasi December na po, malapit nang magpasko. Probably within the next few weeks ay meron na po tayo makikita pa na development dito. By the way, kunin na po namin yung take po ninyo dahil may mga kritiko po na nagsasabing posible daw na nagkakaroon na rin po ng rally fatigue dahil nga po sa bumababang turnout po nitong mga nagra-rally. Your take on this po, Attorney? Sa amin naman po, hindi naman, you have to really understand, no, na maraming pumunta. Hindi ko alam ang number kasi hindi ko pa na-check yung datos diyan. Pero hindi naman to palakihan, paramihan ng tao. At you have to remember yung aming activity ng November 30 was not limited to EDSA, no? Yung activity natin was all around the country. So marami rin na mga kababayan natin na kumaga, sabi ko nga, ang aming panawagan noon, maraming lugar ito, Luzon, Visayas, Mindanao. So, they need not go to EDSA noong November 30 kasi ang aktibidades naman is not limited to EDSA but all around the country. Attorney, panghuli lang siguro, anong take huli nyo dun sa, kasi kahapon dun sa may part ng Luneta area, ibang grupo, Luneta and Menjola area, may mga panawagan para dun sa civil-military junta, magkaroon ng transition period para ho dito. Kasi ang panawagan is mag-resign sina Pangulong Marcos at VP Sara, kaya isinusulong yung civil-military junta. Yung chant na yun ay mula sa may part ng Luneta, dala-dala ng mga grupo, mga ralista, papuntang Menjola. Anong take ninyo dito sa panawagan nito, Attorney? Kami po sa aming hanay, lalong-lalo na sa isang bayan, hindi po kami sang-ayon sa anything unconstitutional. Sa akin pong pagbabasa bilang abogado, wala akong puwang para provision ng transition government, wala akong provision ng military junta, wala akong transition ng anything unconstitutional. Malinaw po yung ating constitution, kaya po tayo sumusunod sa constitution and the rule of law. So yung mga sigaw na may junta, mayroong pagpapalit na hindi sang-ayon sa ating batas, tayo po ay hindi sasama at hindi po sang-ayon at hindi po susuporta sa kahit anong sigaw kung ito po ang kanilang gustong mangyari. Attorney, thank you for joining us sa Bombo Radio Philippines, sa Bombo Network News. Ingat-ingat po kayo, Attorney. Opo, good morning po lahat. Salamat po. Salamat po. Maraming si Attorney Howard Caleja, ang tagapagsalita mga kahumbo ng One Sambayan at isa po sa mga kasama dito po sa Trillion Peso Movement na nagsagawa ho ng malawakang rally kahapon, hindi lamang po sa may EDSA kundi sa ibang bahagi pa ng ating bansa. Update tayo sa iba pang mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Ang kaso nitong si dating Pangulong Duterte doon po sa may International Criminal Court. Papatuloy pa rin po sa 2026 ang iba pang mga opisyal ng nakalipas na administrasyon. Maaari daw kung masampahan pa ng kaso. May update po dyan si Bombo Isa Cotonel. Kumpiyansa si Attorney Maria Cristina Conti, International Criminal Court Assistant to Counsel, na magtutuloy-tuloy na sa susunod na taon ang pagdinig sa kaso ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito'y matapos tanggihan ng International Criminal Court ang hiling na interim release ng dating Pangulo. Ayon kay Conti, malinaw sa desisyon ng ICC na walang naging paglabag sa nauna nitong ruling at may sapat na batayan upang manatili sa kustodiya nila si Duterte. Hindi rin umanong kinatigan ng ICC ang argumento ng kampo ng dating Pangulo hinggil sa humanitarian grounds, kabilang ang kanyang edad dahil hindi ito sapat para isaalang-alang ang pagpapalaya. Giit ni Conti, pinatutunayan ang desisyon na may jurisdiksyon ng ICC na imbestigahan ang mga kasong kaugnay ng war on drugs ng nakaraang administrasyon. Umaasa rin siyang may iba pang opisyal mula sa dating administrasyon ang posibleng maaresto. So for the victims, technically, we just go on and we're looking forward to trial. Sa ngayon, hindi pa nagsisimula yung trial eh. So
the confirmation of charges can resume as soon as he is found fit to stand trial. And the court can schedule that from my estimation. Ako lang yun, ewan ko sa iba. From my estimation, the court can at the earliest order the resumption or order the rescheduling of confirmation of charges hearing, which was rescheduled from September 23rd. The earliest is February 2026. Earliest, fairest, most reasonable period. So we're getting ready for that. Samantala sa pagdalo naman ni Conti kahapon sa Bahas sa Luneta 2.0 kasama ang National Union of People's Lawyers o NUPL, nanawagan sila na panagutin ng mga responsable sa tumitinding kaso ng korupsyon sa bansa, partikular sa issue ng manumaliang flood control projects. Giit ni Conti, nananatiling questionable ang proseso ng Independent Commission for Infrastructure o ICI. Anya, nakakaalarma na may mga pangalan mula mismo sa administrasyong bumuo sa komisyon ang nadadawit sa issue. Dagdag pa ng abogado, tila mga maliliit na personalidad pa lamang ang napapanagot, habang hindi pa umano nasasaklaw ng investigasyon ang mga mataas na opisyal na posibleng nasa likod ng mga anomalya. Simple po, lahat ng sangkot dapat managot. Kaya alam ko na ang primaryang nakatutok dito ay yung ICI na ginawa ng administration, pero may concerns kami na yung administration dinadawit din doon sa corruption issues. Hindi natin alam kung abutin nila yung ganun kataas. So nakita natin yung mga bababa, yung mga maliliit na isda yung hinuhuli, pero kung malalaking isda na, paano ang kilos ng Marcos administration? Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Mga kabombo Castor Nation, ngayong unang araw nga po ng Disyembre, muli namin po kayong hahandugan ng Christmas Around the World Special. Tampok ang unique way of celebration ng Pasko sa iba't ibang mga bansa. Tara alamin po natin kung paano nga ba ipinagdiriwang ang Pasko sa bansang pinagmulan ng relihiyong Budismo, ang bansang India, na tinaguri ang the lands of spirituality and philosophy. Narito po ang aking inahandang special report. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World. Silent night, holy night. Bagamat hindi may tuturing na pinakamalaking pista sa India dahil nasa 2.3% lamang ng populasyon ang Kristiyano, nagiging makulay at puno ng sayang Pasko, lalo na sa largest city ng India na Mumbai, dahil sa pinaghalong tradisyon, pananampalataya at kulturang Indian. Pinakamasiglang selebrasyon ng Pasko sa Mumbai dahil tahanan ito ng malalaking Christian communities at multicultural na pamumuhay. Sa India, ang Hinduismo ang mayorya ng relihiyon na nasa 79.8% ng populasyon. Sumunod ang Islam na nasa 14.2% habang pangatlo naman ang Christianity. Ang bansang India na matatagpuan sa timog na bahagi ng Asya ay may share borders sa 7 bansa na Bangladesh, Bhutan, China, Myanmar, Nepal, Pakistan at Afghanistan. Dahil nga minorya lamang ang Katoliko sa India, may makulay at unique way of celebration ang mayorya ng populasyon ng India. Nakatumbas rin ng Pasko na ipinagdiriwang ng mga Katoliko. Ito ay ang tinatawag na Diwali, ang Hindu Festival of Lights na isang public holiday doon. Ito ang biggest festival sa India na sumisimbolo sa pagwawagi ng liwanag mula sa kadiliman. Ipinagdiriwang ito not just once but in 5 days kung saan tampok dito ang kanilang mga tradisyon. Tulad sa Pasko, ipinagdiriwang din ang Diwali sa pamamagitan ng palitan ng mga regalo ng mga magkakapamilya at magkakaibigan. Nililinisan ang kanilang mga bahay at bagong damit ang kanilang mga kasuotan. Nagsisindi rin ng mga kandila at may makukulay na fireworks display bilang parte ng kanilang selebrasyon. Kaugnay niyan, narito pa ang pagkikwento ni Bombo International News Correspondent Geoffrey Katungal
hinggil sa Diwali Festival sa India. Sa India, dito sa India, it is not much that, no, because there are other major events than Christmas. There is this Diwali, that is one of the major celebrations held every year, and that is almost equivalent to Christmas. Yung sa lights, about lights, yung over is bad spirit, something like that. They are celebrating this every either September or October of the year. Ayon kay Geoffrey, nakakalungkot dahil hindi gaanong espesyal ang Pasko sa India, lalo na sa mga kumpanya kung saan kapag Pasko, hindi ito holiday. Subalit sa nagdaang 2 taon, ginagawa na anyang mandatoryo ng kanilang kumpanya ang pagdiriwang ng Pasko. Is not widely celebrated Christmas sa India. Sometimes medyo malulungkot ka nga dahil ang Christmas is just like an ordinary day. Particularly sa amin, we are working at the special economic zone, no? There are even most of the companies don't make Christmas as a holiday. In fact, there was this time only 2 companies lang ang nagkaroon ng holiday during Christmas. That is Pioneer, our company, of which majority of our experts are Filipinos. So we insisted for that na magkaroon tayo with our management. Now, however, the good thing of it, recently, for the past 2 years, nag-celebrate all other companies are having this, they are making it as a mandatory to celebrate Christmas. Subalit sa mismong araw ng Kapaskuhan, isa itong holiday lalo na karamihan sa mga expatriate ay mga Pilipino. Kaya't ayon kay Geoffrey, nabibigyan sila ng pagkakataon na ipagdiwang ang Pasko. We usually have the celebrations na our company provides us during 25th. We have lunch from among us, the Filipinos, the expatriates. Yun ang nangyayari sa amin with our company. Since we are mostly, as I've told you, mostly of us, our expatriates are Filipinos, kaya nagkakaroon kami noon. Hindi mahirap para yun. At saka holiday 25 sa amin, kaya nagkakaroon kami ng lunch. Kasalo rin nila sa selebrasyon ng Pasko ang kanilang katrabahong Indian nationals, kung saan ang kanilang mga handa ay pinagsamang mga Indian at Filipino foods. So sometimes we do invite some of our colleagues then. So we prepare biryani, we prepare curry, then sweets. Sa atin then, we usually do the pasta. We have spaghetti or more or less pancit coming from Philippines. Kaya ang is a treasure yung pancit sa India, no? Because they have their own noodles, but not exactly the noodles we are having here in Philippines. Isa pa sa taunang tradisyon ng mga Katoliko na hindi mawawala ay ang pagdalo sa siyam na Christmas Eve o simbang gabi. Sa India, dinadagsa ang mga simbahan tulad ng Mount Mary Basilica at St. Michael's Church na parehong matatagpuan sa Mumbai, kung saan libo-libong deboto ang dumadalo sa Christmas Eve Mass. Ayon kay Geoffrey, bagamat hindi pa niya nararanasang magsimbang gabi sa India dahil sa layo na rin ang kanilang trabaho mula sa city, nagsisimba naman ito sa misa para sa mismong Christmas Day. Simbang gabi sa India, to be honest with you, I have never tried yet kasi there was time na maghahanap kami, parang hindi namin ma-access yun. And during working time, parang malayo kami sa baya, sa city. We still have to go to city to attend the English mass. Mostly Telugu, of which we could not comprehend. In fact, now it's really hard to learn Telugu. So simbang gabi is something alien from us now. Hindi kami nakaka-attend. But during the Sunday, of course, the Christmas celebration itself, uma-attend kami. I mean, the mass on the daytime of 25th, uma-attend kami. Kung ikukumpara nga sa Pilipinas, nauuna tayo ng 2 oras at 30 minuto na magdiriwang ng Pasko mula sa India.
Talaga namang sa isang bansa na may magkakaibang pananampalataya tulad ng India, ipinapaalala sa atin ng Pasko na ang tunay na saya ay walang relihiyon at ang tunay na nagbubuklod sa atin ay ang ating pagkatao. Happy Christmas! Merry Christmas! Watch out for another edition of Christmas Around the World. Various celebration of Christmas by different countries. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Sa puntong ito, dumako na po tayo sa mga balita mula sa atin pong mga station. Ilan pong mga kilalang OPM artists nagtanghal sa ginanap na Trillion Peso March 2.0 sa EDSA People Power Monument. Kaugnay niyan, kumuha pa tayo ng detalye sa pag-uulat ng Star FM Manila. Nagtanghal ang ilang mga OPM artists sa ginanap na Trillion Peso March 2.0 dito sa EDSA People Power Monument sa Quezon City. Sa kabila ng pabago-bagong panahon, nagpatuloy ang tinawag na Performances for Change simula alas 2 ng hapon. Kabilang dito sina Amiel Sol, Maki, Ben and Ben at Over October. Dinaluhan rin ito ng iba't ibang grupo, kabilang na ang ilang kilalang personalidad katulad na lamang ni Miss Universe 2018, Catriona Gray. Samantala, sa naging panayam ng Star FM Manila sa Filipino historian at academic professor na si Xiao Chua, ito ay hindi lamang araw ng paggunita kay Andres Bonifacio, kundi ito ay araw din ng isang makasaysayang pagkilos gaya ng ginawa ng ating mga bayani noon. It's so appropriate na nung panahon ni Andres Bonifacio, ang kalaban natin kolonyalismo. Ngayon, ang kalaban natin ay corruption na sarili nating pamahalaan, sa sarili nating pamahalaan. Hindi lang siya paggunita, kundi pagkilos tulad ng ginawa nila noong 1896. Well, masaya kasi kahit papaano, nakikita natin na hindi binibitawan ng taong bayan yung issue. Makasaysayang araw ni Andres Bonifacio sa inyong lahat, sa Bombo Radio. Sana po ay huwag tayong mawawala na pag-asa na makakamit natin ang katarungan. Dahil yan ang paraan para hindi tayo tumigil sa paghihingi nito. Mula rito sa Quezon City, nag-uulat. Ito si Star DJ Ivana Darna, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Dako tayo dyan sa may bahagi ng Visayas area, mga kombo, ang Bonifacio Day Trillion Peso March dyan sa may bahagi ng Cebu. Pinangunahan po ng Arsobispo o ng Archbishop Abet Uy. Ay update po dyan ng Bombo Radio Cebu. Naging maayos at mapayapa ang naganap na Trillion Peso March Rally sa Cebu City na dinaluhan ng iba't ibang grupo, organisasyon, religious groups, clerics at iba pa. Pinangunahan mismo ni Cebu Archbishop Alberto Abet Uy ang kilos protesta sa Cebu kung saan sinimulan ito sa isang misa na ginanap sa Basilica Minore del Santo Niño de Cebu na pagkatapos ay nagmarcha bilang prayer rally march patungong Fuente Osmeña Circle. Sa kanyang homily, tinutukan nito ang isyu ng korupsyon sa bansa. Itinampok nito ang kahalagahan ng malaking pagkakamali ng paglustay, hindi lamang sa anyo ng malaking korupsyon, kundi pati na rin sa anyo ng mga maliliit na mga korupsyon na mahigpit niyang ipinagbabawal na parang pinipili ng kalooban ang liwanag at hindi ang kilos ng kadiliman. Sa katunayan, itinampok nito ang mensaheng hindi lamang nakatuon sa mga magnanakaw sa DPWH at iba pang ahensya ng gobyerno, kundi pati na rin para sa lahat ng mga taong nagdurusa sa malaking korupsyon, pati na rin ang mga maliliit na korupsyon. Samantala, ang grupong Sugbuanong Pakigbisog kontra Korupsyon o SUPAC o ang Cebuano Fight Against Corruption, isang martsang pangkapayapaan ang pananawagan nila para sa aksyon laban sa korupsyon at pagkasira ng kapaligiran ay kasunod ng isang serye ng mga programang nakatuon sa pagtataguyod ng transparency, accountability at mabuting pamamahala na pinagsama-sama ang mga pinuno ng interfaith at civic groups upang pagsamahin ang kanilang mga tinig sa isang ibinahaging panawagan para sa pagbabago. Toward the Lord's mountain, not toward hatred, not toward division, but toward God's light. And second, as a people, let us not only call ourselves Christians, let us live like Christ. In fact, our nation doesn't only suffer because of big corruption.
It also suffer because of small corruption. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Ken Apor. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Samantala, si Raul Manuel tinawag na pork barrel king si Pangulong Bongbong Marcos at pork barrel prince si presidential son Sandro Marcos at Waldas Queen naman si Vice President Sara. Kaugnay niyan, may panayam pa ang Bombo Radio Iloilo. Binatikos ni dating Kabataan Party List Representative Raul Manuel sina President Ferdinand Marcos Jr. at Vice President Sara Duterte sa protesta kontra korupsyon sa Iloilo. Unang binanggit ni Manuel si Ilocos Norte 1st District Representative Sandro Marcos na umano'y nakatanggap ng pinakamalaking bahagi ng pork barrel allocations. Batay sa datos ng Philippine Center for Investigative Journalism, mula 2023 hanggang 2025, ang pinakamalaking bahagi ng halos 1.2 trillion pesos allocable funds ay napunta umano kay Sandro Marcos at dating House Speaker at Leyte 1st District Representative Martin Romualdez. Sa naturang halaga, 15.8 billion pesos umano ang napunta kay Sandro at 14.4 billion pesos naman kay Romualdez sa nakalipas na 3 taon. Dahil anak at pinsan sila ng Pangulo, lumabas sumano ayon kay Manuel na hindi sila iniimbestigahan sa kabila ng mga aligasyon. Tinawag din ni Manuel si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bilang pork barrel king habang si Sandro naman ang pork barrel prince. Bagamat nakasentro sa mga Marcos ang unang bahagi ng kanyang talumpati, binanatan din niya si Vice President Sara Duterte na tinawag niyang nagpapakita lang at Waldas Queen. Ayon kay Manuel, sa ilalim ni Marcos at Duterte, magpapatuloy umano ang pareho lang na uri ng pangungurakot na tinatawag niyang organisadong korupsyon. Ang mga Ilonggo ay kasama ng iba pang mga Pilipino sa ating mga pagkilos. Gusto natin mawala ang korupsyon at dahil ito ay sistematiko, gusto din natin mawala yung mga batayan para sa organized robbery sa kaban ng bayan. Mula rito sa Bombo Radio Iloilo para sa Bombo Network News, ako si Bombo Laika San Diego and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Queen Bank Business Banking. Para sa palitan ng piso kontra dolyar at iba pang mga foreign currencies, ngayon pong araw ng Lunes, mga kabombo. Pero ang atin pong ibabahaging datos po sa inyo ay yun pong datos noon pong natapos ang trading nitong araw po ng Biyernes, nitong nakalipas na linggo, ang huling araw po ng trading. Ang isang US dollar, katumbas po ito ngayon ng 58 pesos and 65 centavos. Ang isang Hong Kong dollar, katumbas ng 7 pesos and 56 centavos. Ang isang Singaporean dollar, katumbas ng 45 pesos and 34 centavos. Ang isang Saudi Arabian rial, katumbas ng 15 pesos and 67 centavos. Ang isang euro naman, katumbas ng 68 pesos and 18 centavos. Manatili pong nakatutok sa Bombo Radio Philippines, mga kabombo, dahil ngayon pong araw ay magbukas muli ang trading, ganap na alas 9 po ng umaga. So magkakaroon po ng mga pagbabago, mga development, bago humatapos ang araw po ng Lunes. Yan po'y batay pa rin sa datos ng Bangko Sentral ng Pilipinas at ng Bankers Association of the Philippines. Tuloy-tuloy po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit ang ating mga social media pages. Pagkatapos ng Bombo Network News, pwede po niyong balikan ang mga programa ko ng ating mga provincial station. Hindi po ninyo napanood, napakinggan ng mga namonitor sa nakalipas na mga oras o mga araw. Sa Luzon area, dyan po sa may Northern Luzon, dyan sa may Cagayan Valley, nariyan pong Bombo Radio Kawayan. Dyan sa may Ilocos Region, sa Pangasinan area at mga katabing probinsya, nariyan po Bombo Radio Dagupan at Star FM Dagupan. Sa may Cordilleras, nariyan ang Bombo Radio Baguio at Star FM Baguio. Sa may bahagi po ng Bicol Region, nariyan ang Bombo Radio Legazpi, habang dito sa National Capital Region, ito ang Star FM Manila. Sa Cagayan Valley Region, maaaring niyo pong tutukan ang Bombo Radio Tugigaraw, habang sa Ilocos Region, nariyan naman po ang Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union, habang sa Bicol Region, nariyan naman po ang Bombo Radio Naga. Mga kabombo Castor Nation, bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyon Pirata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation.
It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga Kabombacaster Nation, sa atin pong Christmas countdown, 24 days na lamang po bago ang araw ng Pasko. We share the love. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na po ang kalipunan ng ating balitaan para sa Bombo Network News, ang back-to-back winners sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula dito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love this Christmas. Ini ang Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 5 minutos sa kaligad sa takna nga alas 8 sa aga. Mayong aga sunod sa Bacolod Negros Occidental, agapalag na panatuntunan ng Bombo Hanay Big Time. Sa karon nga daw sa Lunes, petsa 1 na kita sa bulan sa Disyembre, tuig 2025. May kapadilagad Bombo Ponce Espino. Tugtog alas 10 sa ringaga sa pagadulo sa kapagpatpat sa pinakamadalaguan naton sa ringa mabalita. Balita lokal, balita nasyonal, balita sa luwasang pungsod. Pinakamadalaguan nga mabalita sa patag sa nampang kag sa artista. Prantes ang tanan, pinakulay na yung antad sa temperatura diri sa may bahin sa syudad sa Bacolod.
Kag at the same time sa bahinsang probinsya sa Negros Occidental. Okay, nasang aga no, nagtupa ang ining manipis nga pagpulo panaliti. Ari kita sa 24 to 29 degrees Celsius. No, so balaan tani karon kay iti according man sa forecast, no? Sang pag-asa, so sining semana kuno do may duha pa ka bagyo. Ang posible nga magalabay diri sa aton. Wow, ti pangamuyuan ta lang hindi lang niya makabanan naman mag-igo diri sa aton, no? Eh wala pa kita nakakuan, no? Wala pa kita nakapatigayon niya makabanan sa pagkuan, bangon, no? Bagod sa kalitan ni Bagyo Tino, ni Uwan kag pinakuli ni Berbina. Toliyo ko anay off sinidio, no? So sa mga kautoran nato the same time sa ato na makabombo, so halong kita ha, no? So di kita mag pasayang kag dapat nga mapreparahan naton ini makabanan, no? Sa insakto ang aton sini nga preparasyon sa mga bagyo. No, so kaya mo nang importante sinadra, no? Nga makuha naton, no? Preparahan ta ang aton sini nga kaugalingon, no? Bagod man sa bagyo. 8 minutos sa kaligad sa tak na alas 8 sa aga. Nanong labing talapang doon pinakamadalang naton sa nga bablita. Pero dali lagi, dire kita anay. Stand by! Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Kagkaroon sabay sa ito sa nga Christmas countdown. Ay nabilin nga 24 na ang kada. Siyempre na kita. Nagtapak na kita imakabaran sa bulan sang Disyembre. 8 minutos sa kaligad sa tak na alas 8 sa aga. Ano labing talapag doon pila kabadalagkuhan na itong siring nga mabalita sa itong siring nga pagpalagan sa mga top story of the day. A trillion peso march, no? Bilog Pungsod, Pilipinas, Dangin, Madinalagon. So no, ina sa bahin sa mga nagpakibahin sa siring a trillion peso march. Based sa estimate yung makabaran sa aton nga makapulisan, ti nagdangat sa kapin sa 90,000. No, ka mga nag-upod, nagboylog, no, sa nidre makabaran sa trillion peso march. Dito sa bayan sa Luneta Park sa Metro Manila, no, ahay kaluyan man nagdangat man kuno sa kwan, nagdangat man kuno sa 7,000. Akaba pumuloyo ang nag-upod, no? So, nangikabahin tong pila ka mga elected officials man, no? Membro sang upper house, kag lower house ta. Mga kuan ano, mga celebrity. Tingaway naman to ining kuan ining isa sa mga grabe man magsuya sa Duterte, no? Ang kakampings nga komedyante nga si Vice Ganda. Kay ligad sa September 21 wara man to siya. Subong ay sa kaupod, no? Mga beauty queen. Ti araman, no? Nag-upod kag nagpakigbahin, no? Sa makabanan sa trillion peso march. So mga 7,000 inabulbanta pero ang pulis sa deploy mga 16,000 sa Manila. Subot silingon pulis kapulisan galing nagpadamo pag ito, no? So tiambal ni Secretary John Vic Remulla, Juan Victor Remulla, no? Nga siling niya, no? Mas mayo na yang over-prepared kita sa under-prepared. Matsagan daw ang rally do madugoon gid. Kung sa bagay ti preparasyon lang ina kabahin man na sang preparasyon sa ila sining seguridad ti atog ito sa gapon, no? Malapit dito sabay sa Menjola kay may ginbutang dito nga ay sa container van ka nagsaka sa tubo do naga-shooting lang sa pelikula si DILG Secretary John Vic Remulla to mo. Di butang-butang pa sa iya kamot di sa iya nga dughan nga ginabugkos siya bala to, no? Iya kamot nga muna sa shooting tapos damo bodyguard nga pulis mo. Grabe man nga kung ano nga ngayon guro ni si Secretary Remulla mag-action star, no? Kadako-dako na nga tawo mga ang lawas sa dako, no? To naga-gym ni sa guro. Oh, so ato man sa kapon tigin buyayaw to siya, no? Sa mga anti-Marcos, no? Do pro Duterte rally to ya. No, ang nagtamay sa iya. Oh, ti ko sa bagay ti iya man ang responsibilidad, no? Kay balaw ka mo, Secretary Wise dapat nga alerto man ta kay budlay na. Nga mag kuan ang kinagamo pero ti
kung ginatawag ang peaceful rally, expectaron nga peaceful. May pagdakop sila nga mga persona, no, nga kung sa diinti nang nagabulunit balato, tapos may mga tear gas. Di na yan pwede, no, kay ti daw kuan gid ang himuon niya kuno ng gamo, no, so that's why pinangdakop nila. Oh, so ti kamo pamangkutonta kamo, no? Ano ang inyong reaksyon after sa sining trillion peso march kay diri hapon sa aton sa main sa syudad sang Bacolod may ara man. Sang September 21, no, kuan kita sang ulan, daw jutay lato iya nagpartisipar. So kahapon bisan perti kasingkal sa init, no, at least do may ara gid sang may nagsakripisyo. Di ato na ya kay matarong, no, ato na ya prerogative, no, rights nato na iya, no, kay iti as a taxpayer, no, so may kinamatarong kita mag-question sa mga nagapulungko karon nga didiris naton, no, diri sa may bahin sang pungsod Pilipinas. Kaya ko nakita naton, no, nga daw hindi amo, no, ang ila sa diginihimo kailangan mapahimuyong kita, no, so ini paagi nga ti agud mapalabot naton, no, ini ang mensahe sa ila kay ti kon basihan naton ang mga party list kag party list representative, no, kag mga members sa House of Representatives nagparaog sa ila si tagsa ka mga distrito. Ang anay kabataan party list representative nga si Raul Manuel at Toto Sililo, no, si ang subong nga nagbulos sa iya kabataan party list representative attorney Rene Luisco ari Diaz Bacolod, no, kahapon. Ti ang didto sa Iloilo ang gid-reveal to, no, ni anay kabataan party list representative Raul Manuel, no, nga ang pork barrel iya sa Marcos administration nagapabilin, no, ara Japon, no, ang dalalagko nga mga pork barrel sa mga kongresista ginhingalanan niya bilang pork barrel king si House Speaker Martin Romualdez. Ginpangalanan niya man bilang pork barrel prince, no, si Ilocos Representative Sandro Marcos. May mga figures pa, kaya ang nabaton, no, ni Romualdez, no, nga pork barrel sini nga 2025, no, pagi sa insertion sa BICAM naglabot sa 14 billion pesos, no. So ti pork barrel why na gina himuan sa proyekto, no, iya gina sa congressman depende sa kuno niya na kung ibulsa niya, no, kung i-kuan niya bida, no, himo maproyekto ti okay gid at least makita sa tawo. Pero ang lain subong kakatabo to kay basta may pork barrel ginabulsa. Pork barrel king siya pero may mas mataas pagid sa iya ang prince. Si Representative Majority Leader, no, Sandro Marcos nga may ara iya sang pork barrel nga ginalot sa iya amounted to 16 billion pesos. Grabe, no? So daw amo ni sabla ka sakit o nga pamatian ang ining mga nagakatabo karon sa ato sing pungsod nga kung sa kinawatay lang ya, no, basta ara kamo sa pwesto ya masapos lang, no, para sa ila. Pero ang nagaantos, no, ang nagasakripisyo, ang makaluluoy kita nga mga Pilipino ordinaryo, no, nga mga taxpayers tiwaay man na nila, no, kaya sa poder daw ay man nagabatsyag guruto sang kapiguduhon. Ilabi na gid ining mga congressman naton to, way niya gabatsyag sang pamigado. Like sa aton, pagkabuas ka lalaki naman ta, di naman ta ni makuha, no, sa ibayad to katusyon, di naman ta ni makuha sang ipabalon ta sa ato sa mga kabataan, di naman ta ni makuha sa ibakal ta bugas, di naman ta ni makuha sang ibakal ta sudan. Ilayo way na to, no? Easy going lang ya, no? It's either gati, kung di ka puli sa balay, no, mahapit lang sa isa ka bantog pa na, no, nga restaurant kag magkaon, no. So why pa na cashless pa na to, di credit card pa na, no, or debit card. Why na sa liguro gagamit credit, debit card kaya ara na nakapundo mga kwarta nila. Why sila dala kwarta, no, di ba?
Oh, kung mapuli man sa balay, ti ang sa balay mansion, no, ara sa big time nga mga nga mga subdivision dito sa Manila, no, sa Forbes Park, tagpila magdubo sa tag 150 million pataas ang balor sang mga mansyon dira, no? Pagpuli sa balay, no, may pagsulod pa lang sa gate, may nag-abri na sa gate. Pag panaog, hindi sila nga siya ma-abri sa pertahan naog, may nagabukas pag sa pertahan sa sakyan niya, no? Pag panaog, may nagabukas pag sa pertahan sa mayor nga balay, mayor nga pertahan sa balay, no? Pag abot, may nagaubas ang sapatos niya, may nagaubas ang coat niya, no? Kag himuon niya lang, no? Marelax sa kadali, kag magpungko sa lamisa, kag magkaon. Naka-ready na, no? So, amo na katawhay sang pangabuhi sang aton sini nga mga elected officials, no? Nginiblang ina tumod naton ti makawatan, no? So why ni sila yan nagamater, no? Sang ginatawag iya makabanan nga gina-experience tang pagpamigado subong. Ti maliman na nila, ti masapak sila da, ti unahon nilang bulsa nila. Nano ka mo man. No? So ti di lang sila nga magsagay la kita iya kapiyong-piyong da pawala, mahambal nga ti daw ay matalabot daw kunano, no? So ti ikaw yo guro ti kuy kay batsyag ya sang hindi amo nga kwani, no, nga katabo sponsor to subong ti di kala magpartisipar. Pero ti ano kita bulag? Ano kita bungol, no? Oh, ti diri senaryos bakulod, no, dolain man. No, kay banto ti pero na kay representative Renico ang iya nga mga ginatutukan pag topiko ang ining sabahin sa resignation. Sino nga politikong ma-resign now? No? Ma-resign sa President BBM. Din tabo man. No? Sanutdan dali. O, guro, hindi man nag-resign. Ma-resign si Vice President Sara Duterte. Din tabo. Oh. Why sila ka panawagan sa resignation ni BBM? No? Kaya tiyo mabulo Sara, mas worse pagid ko, no? Oh. Why igo sa tunga? Oh, di ba? So, wala sa may matabo ka resignation. O, kuya, ang pagpati, kuya, ng tulid ako pagpati. Why sa may matabo? Ka-resignation ni BBM, ka-resignation ni BP Sara. Nga to na lang yung subong ko, no? Nga, dapat mapaila, gina sila makaso da, no? Kag malupot sa presuhan. Pero, asto sa sila mamahog sila nga marali naman liwat kuno sa December 10, Hindi naman paugon mo pa. Okay man nga madlock sila sa aton, nga mapmuluyo. Nga taxpayers, pero pamangkot naton ti kasano pa sila nadlok sa aton. Why man gani sila pakialam? Bisan nagadildil kita sa asin niya, bisan sudaan ta da, paksiw lang iya makabanan nga baraton isda nga tabilos da. Pakiman na nila, nadlok sila sa aton. Mga politiko daw sila pag ganing poderoso. Kag daw sila pag gani yang amo o ang tawo ya, mo tawong sulgoon, hindi sila. Amo na subong ato obserbasyon. O sige masandukot ini, kuha ata ni mga reaksyon karon naton sa nga mabisita. Pwede mo na dato, no, si Attorney Jobax Ortiz sa mga political analyst nato ilang taon ta, no, kay bilog ng Pilipinas, may almost 90,000. Ati kung ikumparar mo to sa Rally for Peace, no, ni Kwanda, no, or mga 160,000, I mean, as corrected, 160,000, no. So i-compare mo to sa Rally for Peace, no, sa Iglesia de Cristo, nga naglabot to sa masubra to nga sa milyon, mga 630,000 sa bayan sa Luneta Park to, puno to yan. Kahapon daw ginlangawan. Kaya kati lapta-lapta mo, no, bilog iya makabaran nga pungsod Pilipinas. So ano ang mga epekto sa dito makabaran? So pabangkot naton may epekto magid na bala, no, para sa aton modernaryo nga mga taxpayers, naging ilang nga rally-rally. No? So ara man ang mga grupo sa kaparian naton, no, nag-upod man, no, sa sining nasambit nga a trillion peso mas. 21 minutos sa kaligad sa takna nga alas 8 sa aga. O naman sa aton sa ringa pagpalagad sa aton sa ringa para tuntun. Sige, no, samtang nga nangatang linya naton yung magsod sa sumay isa pag kita ka topiko, no, sa iya ining petisyon bala, no, ni Kitty Duterte ang kamanguran nga bata sa former President kag Basti Duterte o si Mayor, no, acting Mayor sa Davao sa petition for habeas corpus.
Check ta. Sa pekali, Attorney Joe Max Ortiz. Good morning, sir. Welcome sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce. Good morning, Bombo Pons. Sa ato mo ako ng tagpalamati sa Bombo ngayong aga. Alright. Salamat, gid. Attorney sa Siringa Time. May we know sang imong assessment kag monitoring man sa generally all over the Philippines nga konsidente a trillion peso march. No, nga ti ara sa almost 160,000 kabugusan kuno nga nagtambong nakigbahin nationwide, no, kadungan man sang Bonifacio Day. Any assessment, comment, attorney? Una gid, Bombo Pons, inayang ginimo sang simbahan katoliko, kwan inaya, part ina sang aton nga Bill of Rights bilang Filipinos nga at least ma-express naton kung anong aton hibubunot para ang tanan makibaluman nga gusto na gidman kita sang pagbago, especially transparency. Amo man gani ang simbahan nga Iglesia ni Cristo, amo man nagnimo. Tanan kita, kung ano man aton reliyon, ang importante da mo bupons nga ang aton nga mensahe sa national government nga once and for all, tapnaon tanan ni ang ginatawag nga korupsyon. Pero ginupdan sina ang kanami gid kay ining anti-dynasty bill. For the first time, base maaprubahan. You must remember, Bumbo-Pons, pila nagpasar nga senador, Kanday Drilon, Miriam Defensor Santiago, pirta nakadamo. Pero natigayon bala ang adulaon ang anti-dynasty bill? Wala gid. This time, Bumbo-Pons, tungod sa ang panawagan sa tanan, ginlakot na sa isyu nga korupsyon ang pagdula sa anti-dynasty bill. So, katahong Bumbo-Pons, overall, ang atong rally, hindi gid man naton matawag nga grabe gino nga ang crowd kadako in the unlike sa Iglesia ni Cristo ang iban nga lin sa Banwa nagkadto pa to sa Manila just to attend the rally. Quirino Grandstand, no, kag sa Idsa Shrine. Iniya lapta because nga lapta hindi kita expectar nga dako gito nga crowd, so it was a lesser crowd compared sa naligad pang rally man gani sang ginuptan sang simbahan katoliko. So overall, Bumbo-Pons, successful man atong rally, Bumbo-Pons. Okay, no? So somehow do hindi gid guro kadulot, no? Attorney, no mo na? But siningon nga daw kan lang bla. Expression man lang ato, Bumbo-Pons. Apaw, no mo na? Siling kita na siling nga daw daw medyo nagtayo gamay daw why man kita sa nakita other than to say nga to expression gilang as simple as that. Unlike ang natabo, Bumbo-Pons, sa INC nga may mga politiko nga naghalambal, pero this time iniya mga hindi politiko ang nagsulod, and it's good nga hindi siya politicized kundi nga ang simbahan gidya among nanguna. Kaya mo, Bumbo-Pons, makita, ang simbahan, wala man niya nagsinggit, git nga itapol mo nga aton presidente. O nagsinggit sila nga mag-resign. Wala, Bumbo-Pons. It was a pure expression sang sentimento na once and for all, dulaon tanan ni ang corruption. Kag ipresuhon kung sino ang responsible sina. Amo man na, Bumbo-Pons. Okay. Ti kasadya gali, no? Mo sana galing kay although ato man to gapon, no? Ang ining mga super noted nga mga campings, no? Like Senator Dilima, Senator Kiko, to kita gali kay Senator Bam, no? Kag mga celebrities ato tong aton nga 2018 Miss Universe nga si Katrina Gray, no? Bato sakit-sakit mo tong iyang pinangbuyan nga mga tinaga to, attorney. Ate, balo ka mga konsapan pabla sa Batsoy blang Bumbo-Pons. Nami man mayara nga napapaitan mo, no? Ang Batsoy hindi na siya gusto nga wala Batsoy gid ang sabor. Kung wala papait bla, may tamis-tamis man nga gamay, may ka-upload man nga gamay, amo na ginatawag nga Batsoy. So ang rally daw kasubong sa Batsoy, but the only nakita ko nga ang impact sinada inigid ang law gid sa anti-dynasty. Because ining anti-dynasty law, Bumbo-Pons, amo ini ang isa sa ugat gid nga madula ang korupsyon kung ang aton nga lokal nga pangginahom hindi kontrolado sang isa man lang kapamilya nga mo ang naga-influensya sang lakat sang ekonomiya sang lugar kag lakat man sang political landscape. Pero kung mapasar na ini kag matagan ini tutok, Bumbo-Pons,
isa ini ka dako nga pagbag-o. Ang nakita ko bumbupons nga mga nami nga pagbag-o because of this flood control nga isyo, una gid ang salin nagwa na. But silingon pagpungko ni Remulla bilang ombudsman, ang salin bumbupons pwede na mapagwa. Kag subong open na. As a matter of fact, bumbupons, pwede ka na ka-request. Sulat ka lang kung sino gusto mo nga public official nga matingala ka nga sa una ang mga salakyan, mga kagang-kagang, subong pwede na ka-big time. Damo na may aray pandamo na palay, no? This is a general nga pag nakita ko sa pamulitika. Kumo nga ang salin, mayo bumbupons magwa na. Ang ikaduwagid ang anti-dynasty law. So ini siya ang duha. Epekto na ini bumbupons sa isyu man sa korupsyon. So it's good nga bisan ini nga isyu ang anti-dynasty gindala sa rally sa sini nga ginapangunahan sa simbahan Katoliko. Kaya kung nagambal man daya si Catriona Gray, partisinada, considering nga we all know nga ang focus naman kay Catriona Gray, kay Pertiga Guapa, kay Miss Universe pa. Siyempre may bugat na iya bumupon sa ngambal. Ang ambalano niya may bugat na kag mapatinan mo. So ini siya sana siling ko na kung medyo madalom-dalom ka masakit ng pangambalya, kasubong sa isa ka batsoy, papait ina bumbupons. So ang batsoy hindi na matawag batsoy kung wala papait, kung tamis lang na tamis, way data ang ato nga batsoy. Pero kung may papait, para sa ginambal ni Catriona Gray, at least may ginatawag, you create a controversy. Kag ginatawag nga gahod bumbupons. Okay, sige. Galing ka speaking sa anti-dynasty bill na attorney. Sino ng mga congressman ang kaitikwa kung paglantaw ni suicide nila mo, suicide sila nga mapasara ini kay halos kalabanan sila da guilty. Hindi ko na siling kwan mo ng inheritance kundi nga ti dapat ya why ginadya sa papelya sa aton susunod subong. Pero bumbupons tungod sa panawagan na sa pumuluyo, isang speaker of Biao City. Masugot na gani, nag-commit gani bumbupons, ang promisa, nga once and for all, ipasara ini bumbupons. No? Ang nakita ko lang, tanawa bala, mapati ka kasi hindi, sa nagligad, mapasar ang inatawag divorce law. Tingagin pasar man to sa mga congressmen, sa una hindi ginaya mapatiyan. Yung pangunahan nila ni Hontiveros. Kay kita na lang sa bilog kalibutan bumbupons, nga 198 ka countries, no? Duwa na lang wala sang divorce bumbupons ang pasar. Di nga nga natabo man to nga napasar mo bumbupons. That's why I understand nga wala lang mga permanas na subong ni President Marcos tungod sa ang influence maybe sa simbahan Katoliko, we do not know. Pero ining anti-dynasty bill bumbupons. Ang akon pagpati mapasar ini bumbupons basta nga mag-insister lang kita kag mag-i-assert ginaton ang aton nga diretso nga once and for all dulaon tanan ni agod nga may katapusan na ni ang anti-dynasty bill. So ang ako nga pagpati bumubons first time ini naman sa history nga ining anti-dynasty bill nga bisan paara na gina sa Declaration of Principles sa Article 2 sa aton Constitution 1987 pa, pero wala gina mapasar. First time ini nga bumubons nga mapasar. So tanawan naton bumubons kung anong epekto sining rally, kung bala makapasagid man ta. So the first time nga ang anti-dynasty bill bumbupons mapasar na ini kay amo ini siya isa gid ini ka rason bumbupons nga ang corruption no hindi madula. Isa na ini ka rason bumbupons. Of course damo sang rasones nga ang may corruption. Pero ang akon nga pagpati nga ang ini ang dynasty nga ginahimo sang iban amo ini ang isa sa rason nga ang corruption sa gyapon nagapadayon. Bubupons. Sang gobyerno nga ang tao way nagatulog no, way nagapawala no. So dapat everyone sa aton man mangin kabahin si diri so that nga mapabugtaw man aton bla sila kay dapat sila na mahadlok sa muluyo, hindi nga kita yang mahadlok sa ila bangod sa mapoder bla sa elected officials ta attorney. That is why the voice of the people is the supreme law. The voice of the people is the voice of God. Magambal ta nga the voice of the people is the voice of God. Pilingon, ang aton nga mahal nga makaako works in ways we cannot see. Maybe ang simbahan Katoliko
isa ini sang gingamit nga instrumento man agod na mag-assert sang aton nga diretso. Sa nambal ko na, way kay kabalo bisan ang flood control, sa nambal ko na bumubons, hindi naton matakos gid nga nagakalatabo ini tanan. Pero sa siling ko na, God works in ways we cannot see, and therefore, way takbalo, basi kung amo man yung tuyo sini nga maralita, ako na anti-dynasty bill bumubons, madula na. So long as kita tanan, magapadayon lang kita bumubons, way kita sang kalingkang, nga padayonon ini naton, ako I am confident and I am optimistic na ini siya matigayon tani. Before manaog si Mr. Marcos bumubons, ang akon nga prediction is, ang akon nga forecast is, mapasar ini ang anti-dynasty bill bumubons. Kabataan Party List Representative Attorney Renico, panawagan na to resignation ni President BBM kag ni BP Sara, anong imo paglantaw sa nidre? Ina bumubons, that is politicized na kita, that will divide our nation bumubons. That is not good for our nation. To call for the resignation of the President and at the same time the Vice President, buot bala silingon bumubons. Ang ibulos muda si Tito Soto. Okay? Now, with all due respect kay Tito Soto, you look at him. Kung ginhukas ta ang siling ginapatian ta nga makurap ang presidente ng vice president, next is, ang ibulos tabla, hindi corrupt. Now, we go to the history of Mr. Soto. Simple lang bumubons. During the impeachment trial of Irap Estrada in 2001, abrihan ang savings account, no? Ang time deposit. Jose Velarde, 500 million. Sugot bala kamo mga senador abrihan tani para maibaluan gid. Agod mapamatudan nga kurap gid man si Irap Estrada. Ang nagboto 11 nga hindi pag-abrihan bumubons. Okay? Ang nagboto nga abrihan pulo sila ni Drilon, no? Sila ni Chipisto Gingona, kag ang iban pagid. So, 10 against 11, pirde. Sa 11 na bumubons nga nagboto nga hindi pag-abrihan, no? Buot silingon. Kung abrihan mo to ang Jose Velarde account, mapamatudan nga ni Irap Estrada. So therefore, si Irap Estrada, ma-impeach mo. Buot silingon, gin-impeach si Irap Estrada, agudulaon ang presidente nga kurap. Now, si Tito Soto wala magboto nga abrihan na, buot silingon. Sugot siya ng isa ka kurap nga public official, magapadayon. Ang nagbubuto to, just to name a few, si Miriam Defensor Santiago, si Tito Soto, si Otto ni Noynoy Aquino, no? Bumubons, dira nagapakita bumubons, nga medyo amo to ang dark side ni President Tito Soto. So sa sinanga punto bumubons, daw hindi kit siguro pwede na bumubons because ini nga mga isyu maguluan na ni nga si Tito Soto man isa manggali ka kurap kay wayan na nagbuto man siya sa unang hindi pabran o si Velarde account. Bumubons, short of saying nga ang panawagan nga ma-resign ang presidente kang vice president is not good for the nation. That will only divide us Filipinos as a nation bumubons. So with that, mangin makreate ng ginatawag nga political instability bumubons kung amo ina nga senaryo ang matabo. Ang gusto sang Filipinos na kinanglan ang ginabutang tada ginbuto sang pumuluyo, hindi tungod nga nag-resign bumubons. Okay, sige. At least nakuha man nato na mapunto man ni mga attorney kapos obserbasyon man sa sining Trillion Peso Mars. Pero ang pagpamahog abi nila nga kuhay pag-ikono sa may mapriso, may another pagid by December 10 nga rally? At tiyara naman bubon, ang kalapriso naman, ang kalatapan naman da ang ginapailan bubon. Okay. Damo man na sila, din tayo ng dakop na tugan niya ang pito. Ang isyu sinada bubon siya, kaya napail naman na sa Sindigan Bayan, let it be nga dira. Kagini ng ICI, dapat mag-file naman sila sa mga bag-o naman kung sino ang dapat na isyuan sa warrant of arrest bumubons. Hindi maninimo ma-resolve ang problema overnight. Kasi inggit lang kita nga amo sini
but can we do it nga isa lang ka radikal nga pamagi o ara dayon? Siyempre mumupons gatag kita due process sa tanan. Kay kung amo na malang na iya nga gusto ta dayon ma-resolver ang problema nga sa pila na katuig wala ma-resolver. Pero sa isa lang kadlaw, sa isa lang kasimana, ma-resolver mo na bumbupons. That is easier said than done. Kung gusto mo ya, nga ang isa ka justice system, no? Nga pag-hearing sa aga, paghapon bitay ka na, you go to China, bumbupons. Okay, sige. So, this attorney, salamat gid. Good morning. Salamat mo, boss, kasi tanan may aga. Alright, si Attorney Jumax Ortiz. Kanalisaran naman, no? Sa sige patagan Attorney Peso March. Kahapon nga adlaw sa bilog sa ding pungsod Pilipinas. Ang naluyan ko lang to yan, no? Sanday winimunsod to blabaw ko, katigulang na kay munsod ng sagay pato sa patial sa init. Pagka na lang da, yay nagpahuway da. Basi ko naman pa ng rason sa pagtumba mo nga way pilas bla. No? So, ti danuloy na lang kita. Although ti, kuan man na nila mo kausa, pero I mean bala, kung delikado na kag daw hindi na ta kasarang ya makabaran na magsagay patial sa init, kag magmarcha na kay na lang ta upod. Yung na lang tas balay ta kay may mga telebisyon man, may radyo. Subong may mga Facebook page man nga live ang mga radyo, da mumati sa bumbo. Nagay pa kamo ka silot sang kaugalingon nyo da, no? So ama celebrity hindi magid niya tuod ya malikawan nga mag-upod sila kay mas lagko pa ganin ang ilang mga tax na nabuhin sa ila mo. Kaya sa aton nga obligasyon sa pagbayad sa buwis, kung dakong income mo to, dako man imo tax. Kung dakong imo income, dako man ang sila ang imo nga tax, di ba? No, so mga artista kay milyones ng income nila sa mga ads pa lang nila kasama kwa nila, siyempre, no? Lagko yan ang buhin sa ila, yan. Kay base man sila income, ginasuma ina. Pero sa atol mo nga minimum wage earner lang kita jud time lang, no? Ang ginabuhin sa aton pero sakit Japon eh. Mag-1,000, 1,500, 2,000 buhin sa sweldo mo, sakit man, di ba? Pila pa na kasako nga bugas, pila pa na kakilo nga bugas, no? Ang mabakal mo sa 1,000, no? So, isa pa ka sobra 25 kilo, sobray, no? Ang mabakal mo da. So, sa mga gagmay buhin buhis, daw way agabatsyag subong. Tila ni kay lagkong income nila, ay kay ginabantayan man sila sang BIR, hindi na sila ka alusot da, no? Sa ilaman nga obligasyon. That's why sila nagupod man sa marcha nindugan kag may mga pamahayag. Niya okay na iya, pero ining mga politiko iya kag mga kung sino administrasyon antay kamo sa mga administrasyon, niya guro daw feeling ko daw pa-show up na lang ng inyo para makilala naman kamo abi kay laban-laban. No, sunod eleksyon mapapili ni sila mga senador, congressman. Kaya ba ang popularidad nila magtaas-taas man daw mo ginangakon suspitso mo, no? Ang isa sa mga bata sa Makino nibla, no? Sa tindig Pilipinas. So kung gusto ta nga mangin tawag sini nga hindi ta mabahiran bala sang politika, no? Ay mo lang ta sa bagay abi nga ti daw medyo hindi ta kwan abi, no? Hilmonon gid ya, pero pitsaran nyo bala, no? Sakay-sakay, milig sakay-sakay ni mga leftist ni, milig magsakay-sakay. Sa mga ginapatagayon nga mapagtililipon, di ba? Amo na bala? That's why gani akon pila ko na kabeses leksyon ta ining. Kada eleksyon pili kita sang tawo nga kung matapos eleksyon kag mangmanwa, hindi naton paghinulsulan. Hindi ta pagbuyayawon, hindi ta pagtamayon, hindi ta pag-criticize. No? Kay bagod nga malain ang iya sinigang pakita nga performance. Hindi maayo ang iya sining nga serbisyo nga ginapakita sa tawo. Tawo man ang gabuto, kamo man gabuto, tapos subong kamo man sagay ka marcha-marcha da. No? Kag magsinggitan, resign. Kita gid lang kamo sa klibo, 1,500, no? 1,600 kada eleksyon gabuto magunugay gid kamo. Na bala, no? Nagabudlay, do ka laway lang gid bala. Ang balon nga pangunag tada tapos kita man na butang da sila. No? So, ang mensahe ko da yan, di mo dadalas kwarta. No? Kay kabalo kita nga ang politiko, no? Nga pamakal sang boto
sa tion sang eleksyon mangawat gid na pagpungko niya sa pwesto, no? Amo na yung pagpatita. Sino ang politiko ang gagasto milyones, no? Isa ka 300 milyones tunga sa bilyon, no? Gasto pa makalbuto, pangatag sa tawo kon eleksyon. Ngayon di mangawat kon ara sa pwesto, be so gid ko. Di niya bawion ang gingasto niya. So muna, no, ang mensahe dira iya makabaran sa sining sitwasyon iya naton. Matandaan tabla 2028 may eleksyon naman, no? Presidential election. Mabuto ta presidente, mabuto kita vice presidente, no? Mabuto kita, no? Sa diri makabaran sang congressman, sang mga senador, 12 ka bilog, boto to gobernador, vice governor, boto kita ay makabaran sang mga provincial board members naton, no? Boto kita sa mga mayor, vice mayor kag municipal kag city councilors ta sa 2028. Bangkot ko da, no? Mabag-o na balaihan iyo panindugan, no? Sa sina nga eleksyon, no? Nga kon eleksyon bisan nga tanayan ka sang kwarta, hindi ka magbaton, no? Kay sagrado imo nga boto. Ma-maintain naton ang muna nga panindugan, no? Or base ang matabo naman, no? Kung election day, hindi ka manay magwa sa balay nyo kung hindi ka mo matagtaganda. Hindi ka mo magkadto sa presinto ka magboto kung wala sang family leader nyo nga nagkwarta tos politiko. Ang yatag sa inyo. Mugay ako gani ka mo no? Hindi bala? Nagay kita reklamo. Nagay kita panawagan nga ma-resign. No? Ang mga politiko nga pinamutang sa pwesto. Nga mga bayad naman ka mo. Diba? Bayad na ka mo? Tinong rason nyo? Ano pang inyong right? Masagay kita marcha-marcha, da ka magpanawagan, da. Ako ni fairness man sa kasimbahanan. Nagawa ka lang to sang isyu sa korupsyon, pero, simbahan ta korap man. Di ba? I am a Catholic, No? Katoliko ko. Di ba? So, muna, hindi magitanan, ulto. I mean, bala nga ba yung kakatabo, gihid? Pugo may gamay lang. Hindi, pareho yung bilyones kag trilyones. Sakit yung bilyon kag trilyon. Amo na yung masakit. Di ba? Naya ko isa may katahap ka pa mo. Pero galing kay ining hindi basta-basta lang ang pagwalda sa kaban sa gobyerno. Daw sobra na gina. Do ginimo niya gid yang hostage ang tao. Wala gid kamo ya kaluoy pa kuan ka mo da, pa hiro-hiro ka mo da, palimpyo-limpyo ka mo da. Ay nano. Pala, why isang politiko iya makabanan, no? Nga magpungko sa pwesto, hindi mangawat. Tentasyon mo, gakatintar sila. Di ba? Bisan sa muna sa 2026 budget, ako ini magpati. Bisan ano ni kabantay, kag ano ni kuan sa sitwasyon subong, no? Nga kuno bantayan gay ka transparent, i-live ang mga budget hearing sa Baycam. No gay kamo da. No? Lusot man na Japon. May mga pork barrel man Japon ng mga congressman. Mga senador da, halos kalabanan senador sa 19 Congress. May mga insertion. Ibanda, sige pa palimpyo, playing safe pa nga kung abi daw ay gid. Pero majority sila da, may mga insertion man. Majority sila, may mga insertion man. Sagay kita kabantay to ya. Idirong totong budget ya sa vice presidente, katagaan tala mo ning budget, no? Tapos ato nya pa gusto ta diti unfair man. Dapat everybody happy mga buda. Pero taguon yung tawo. Kay kahuluya, kay nabalaan sa buong katawo. Nang obran yung ginman gali, hindi pagmanwa, kundi pangawat. Kag padamo, kwarta. Para ti ko na mamatabo, magbiliha mo pisto ninyo, ulon mo pilak Isang tampukan kamo sang kwartang kinawatan nyo, dik mo taon. 45 minutos sa kaligad sa takna nga alas 8 sa aga. Arito sa part sa simbahan, pamatian na tonto, ang nanging pahayag sa isa sa mga bishop, no? Diri sa bahin sa ato sa ring mga katuran the same time sa bahin sa ato sa ring mga kabombo. So parang ati sa baka bugtaw man sila no? Ang panawagan ni Cardinal Pablo Virgilio Ambo David, no? Sa kay President Bongbong Marcos ang pagpanindugan, no? Sa iya nga sinumpaan nga
obligasyon sa idalom sang konstitusyon. Si Cardinal Pablo Virgilio David. Nabunga na ng pagpupunyaging nagpanauli sa kalayaan at demokrasya matapos ang mahabang bangungot ng diktadura ng kanyang yumaong ama. Sumumpa kayo. Sumumpa ho kayo sa isang konstitusyon na hindi perpekto, maraming depekto, pero demokratiko. Noon pa man, alam po namin na ang inyong unity, ang inyong pagsasanib puwersa noong 2022 ay hindi totoo. Hindi naman lahat ng pagkakaisa ay tama at totoo. Hindi naman lahat ng pagkakaisa ay dapat manatili. Mayroong maling pagkakaisa. Kahit ang Panginoong Diyos minsan sumilip daw mula sa langit at nang makita niyang hindi mabuti ang pinagkakaisahan ng mga tao na masigasig na nagtatayo ng tore ng Babel, minabuti niyang hatiin sila, buwagin ang kanilang pagkakaisa, ginulo ang salita nila upang hindi sila magkaintindihan. Ang tunay na pagkakaisa ay nakabatay hindi sa personal interest, hindi sa pampamilyang interes. Ang gobyerno ng Pilipinas ay hindi business ng mga pamilya. Ang tunay na pagkakaisa ay nagtataguyod ng kapakanan ng bayan sa kabutihang panlahat, lalo na ng mga dukha at dihado sa lipunan. Kaya, Ginoong Presidente, kahit malinaw na command responsibility ninyo ang karumal-dumal na pagkatay sa national budget na nauuwi pala sa pork barrel at naibubulsa ng kung sino-sino, dahil kayo na rin ang nagsabi sa inyong SONA, mahiya naman kayo. Ang panawagan namin ay simple lang, magtrabaho naman kayo! Panindigan na ninyo ang sinimulan ninyo. Sinimulan na rin lang ninyo itong paglaban sa korupsyon. Patunayan ninyo na lulubos-lubusin ninyo sa pamamagitan ng totoong transparent na investigasyon ng ICI na tunay na maghahabol sa mga kurakot sa paraang walang sinasanto, saan man dalhin ng investigasyon, saan man dalhin ang investigasyon ng mga ebidensya. Susunod lang tayo sa rule of law. Pero bigyan naman natin ng ngipin ng batas. At kaming mga mamamayan ay tutulong sa Citizens Participatory Audit, sa ground validation ng mga infrastructure project. Hindi na kami papayag na gawing multo ang mga proyektong kailangan para sa pagunlad ng ating bansa. Nabunga ng pagpupunyaging nagpanauli sa kalayaan at demokrasya matapos ang mahabang bangungot ng diktadura ng kanyang yumaong ama. Sumumpa kayo. Alright, no? So nabatayan si Cardinal Pablo David. No? So nabagam sa mensahe niya sa kay President Bongbong Marcos Jr. Pasalamatan ta, no? Kay natapos, no? Sa Malinong, no? Ining trillion na peso march kahapon sa lingad dagon ubayan man sang maayong tiyempo. So I hope, no? And we hope, no? Nga makalabot gid ini kita, no? Nga nagasinggitan man, no? Sa nga tuldukan ining issue sa korupsyon diri sa ato sa pungsod makalabot ini sa mga nagapulungko naton sa nga mga opisyales. Daw wala giguro sa hindi guilty da. Halos kalabanan gi sila guilty gid. Ang hindi guilty lisipon na lang. Oh, so good morning. Bumupons kami sa pamilya ko, wala gid nagboto sa unit team, kay wala kami kabaligya sang boto namon. Babayo gid ma'am, no nga parindugan ini imo. Padayonon yo gid na bi
ipalaptan nyo na kay patag nyo. No, sa iban pagit ng pumuluyo na nga daw ang ginamatayan ko eleksyon kwarta lang. Di ba? Si Sir Kenneth amuman, no, may comment man sa diwa, no, sa ato sa iyong pagpanagad ti ang iya amay or si Sir Jose Escoro kag sinanay niya munta, no, nagaugyon gid, no, sa panawagan man sang korupsyon. Nya ni Dayjo mabaka-baka na lang kita bumupons para ka Notsebina na lang sa Mayo. Ano Notsebina Mayo kay hambagan ni DTI Secretary kwanto ng Roque, Cristina Roque, 500 lang. Din kay mo nakakita 500 sang 19 ano patoy ang 500 pesos nga makabakal ka na sang imo sa nga Notsebina. Di ganito, may listahan ko di blaligan tuto mo. Sige lang, istoryahan talang na. Anyway, ti dugangan ta na karon kami mga assessment pa pila ka mga agencies naton nga concern man regarding sa sining nasambit nga trillion peso mark kahapon nga adlaw bilog nga Pilipinas. 51 minutos sa kaligid sa takna nga alas 8 sa aga magabalik kita hatag na sa pila ka maparamdom. Standby. Nakibalo ka mo kung nga Sampagita ang ngalan sang sini nga bulak? Well, suno sa legend, ang ngalan Sampagita nagikan sa Filipino words nga sumpa kita. Meaning, I promise you. Nakibalo man bala ka mo nga may medicinal benefits nga makuha sa bulak kag dahon sang Sampagita? Ginakabig ini nga antidepressant para sa mga Pilipino. Ang ato national flower nga Sampagita nagasimbolo ini sang purity, humility, and strength. Kung maghambal kita batad diri sa Pilipinas, pwede ini nga pangalan sang lugar o kunang klase sang seashells nga aton ginausar sa hampang bugoy sang gagmay pakita kag ginakaon ang unod sini. Nakaibulo bala kamo nga sa probinsya sang Iloilo, isa sa mga kabanwahanan diri ang ngalan Batad. Ang munisipalidad sang Batad bangod sa rason nga isa sa 24 ka mga kabaranggayan diri ang Barangay Embarcadero nga yara na hamtang sa kilid baybay ang manggaranon sang seashells nga batad. Ang batad shell o kunang common name sini nga common bottom-top seashell. Ang may scientific name nga Umbonium bestiarium. It is a small, canonical-shaped shell found in Philippine waters. Kalabanan ang batad, may kadakuon sang 0.5 to 1 cm kag ang masami ang batad seashells kinagamit sa paghimo sa mga dekorasyon sa kilid sang espiho, arts and crafting, beadworks kag rustic seashells decors. Samtang sino dira ang palakaon sang unod sang batad? Well, since edible ang karne sang batad, ginakabig ini nga Philippines delicacy. There are particular areas in the country that batad seashells are harvested for consumption as traditional food. Ginapadamo nila ini, isa-isa nga ikuhaon ang unod kag lutuon sa nagkalain-lain nga putahe. Kag ang byproduct nga mga shells ini ang ginabaligya man. Nakahibalo bala kamo nga ang karne sang batad ang puno sa mga bitamina, kaangay sang calcium kag iban pa nga mga minerals, magnesium, potassium kag sodium. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas, ang makadamage sang utok, kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions na nagapabudlay sa lawas nga magpabilin nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activity sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kung yara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan.
Nakibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression o kon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tubtub nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tubtub nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya, ilabi na gid mga malain, negatibo, kag makahuluya nga mga hitabo nga kung mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw, kundi kalakip na ang imo family circle. Nakahibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge aux famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakahibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge aux famille ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution, ang putot ukon manubo na si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Tsikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom. Maglimpyo sang salakyan kag mabintana. Magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Dandan soy bayaan, ta ikaw, pauli ako sa payaw.
Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sang Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, ukon FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, dagkon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwa sang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga solidad. Apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Barangay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinoagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Ang tubo, Saccharum officinarum o kung Saccharum officinarum sa iyang scientific names, isa ini ka klase sang hilamon nga mataas. Yes, hilamon. Sugarcane is a type of grass, perennial grass, meaning it grows back after each harvest. Tason kun nga ang makapila pa ka crops ang mahimo sa isa lamang kapagtanom sang tubo. Primarily, ang tubo ang ginagamit para sa sugar production, kag nangin commercial crop ini sa masobra 70 ka mga kapungsoran sa kalibutan, kalakip na diri ang Pilipinas. Apang ang pungsod Brazil, amo gid gali ang largest producer sang kalamay nga nagikan sa tubo. Nakahibal-bala ka mo kung diin gid nag-originate ang tanom nga tubo? Well, ini ang una nga nagtubo sa isla sang New Guinea sa Pacific Ocean. Ang tubo ang nag-accumulate sang isa ka klase sang kalamay nga ginatawag sucrose kag paagi sa juice kon duga sini. Nangin primary source ang tubo sang kalamay. Ang tubo ginausan man bilang kuluhaan sang ethanol nga isa ka klase sa biofuel nga mahimo usaron bilang substitute sa mga petroleum products. Madamo man sa mapuslan nga mga byproducts sang tubo kaangay sang bagas, molasses, pressed mud kag iban pa nga mga sugarcane diverse uses kalkip na ang fuel, animal feed kag fertilizer. Samtang ang mga varieties naman sang tubo ginalakipan sang red cane, cinnamon cane, red-eyed cane, sekak cane, blue cane. Ang chewing canes o kung ang tubo nga mahumok nga pwede mapangus kag usangon. Kaangay sang variety nga La Carlota nga ang duag mapula-pula. Yaraman ang syrup canes kag crystal canes. Samtang ang tubo manggaranon sang nutrients kaangay sang carbohydrates, protein, vitamins, minerals, antioxidant kag fiber. Ang tubo juice nagaangkon ini sang natural sugars kaangay sang sucrose kag glucose nga nagahatag sa aton lawas sang quick energy boost. Diri sa aton probinsya sang Negros Occidental ginhayuan bilang sugar bowl of the Philippines bangod major producer kita sang kalamay. Sa Negros may tubo kag madamo pa. Negros may tubo kag madamo pa.
Ang panganod, clouds o kon ulap. Amo ini ang nagporma nga mas ang mga tiny droplets sang tubig o kon ice crystals nga yara makitaan sa kahawaan. Tuman ka importante ang papel sang panganod sa patag sang klima kag water cycle sa pag-regulate sang aton temperatura in reflecting sunlight in providing precipitation. Ini tanan vital ka essentials para sa mga nagakabuhi sa aton planet Earth. Labi na gid sa aton nga mga tawo. Sa nibuluan nga sa patag sang meteorology, ang mga panganod sa aton atmosphere may yara sang apat ka core types. Ang cirrus, cumulus, stratus, kag ang special type nga nimbus nga may subtype nga nimbus stratus kag cumulonimbus. Basta ng ulap sa himpapawid. Clouds play a crucial role in weather forecasting. Ginagamit ini nga indikasyon sa mga weather condition o kung lakat sang panahon pinagi sa cloud types, kataason o kung kanubuon sang panganod. Kung ang makita naton sa kawaan cirrus clouds o kung ining feathery clouds nga ngitsura daw ginasabwag nga manipis kag malaba nga panganod nga yara sa mataas nga altitude, naga-indicate ini sang fair weather. Kung puffy cumulus clouds nga daw kaangay sa cauliflower nga appearance ini, naga-indicate sang fair sunny weather, apang pwede man nga mag-develop into raining producing clouds. Kung flat low-level stratus clouds naman, ang itsura daw nagabanig kag nakatabon sa bugos nga kahawaan. Nagaduag puti o kung grayish ini, rason nga nagaguom ang palibot. Naga-indicate ini sang pagpanalithi, dabo-dabo o kung mag-produce ini sang snow sa mga pungsod nga may winter season. Samtang ang billowing towering nimbus clouds naman nga ang itsura daw kaangay sa madamol kag dalagko nga mga algodon nagkapatimaan sang pag-ulan, snow kag hail nga may dala sang pagpanaguo. Mga kabaran sa aton sining pagparagan sa Bombarado Bacolod Philippines Standard Time 8 minutos sa krigid sa takna alas 9 sa aga. Para yung kapag nagkapamati diri sa aton sining palatuntunan sa Bombohanay big time. Si Sir Winnie Sancho, no, ato sa Secretary General sa General Alliance of Workers Association. Kuwanta man tapis ang reaksyon, anong epekto sa libor sector, no? Ang gipregon at trillion peso march. Second inning, no? At trillion peso march nga ti unang patigayon ini sang tilekdan nga September 21. Kadungan sang obserbasyon man naton sa declaration sang martial law. Check naton, no? Sa makabanan sa ato sa ring makabombo, at the same time sa ato sa ring makaturan. Kumbagati makakwan, no, makakwan ayhan ini, makahatag sang kaayuhan, no, sa aton sining mga ordinaryo nga sektor sang tagpangabudlay. Manisabla, no, so although aton niya pinsata nagkakadapat gid no, nga manabat na sila, nagkakadapat gid, no, nga ibalik man ang kwarta basta ging kawat lang, no, sa kaban sa gobyerno, no. So ang hindi insakto sa diri makabanan nga pangawat, no, sang kwarta sa kaban sang pumuloy, no. Kay kung ginakabig nyo na nga sagrado, hindi nyo na pagkawaton, di ba? Sige. To, mawag tanay sa ato siring nga winner, no? Kung malawag kita anay sa ato isa sa mamaswerte nga Daily Joe winner sa nagapareho na to pagpalagtag sa papapremyo sa 1-2 Panalo Part 24 promo sang Bombo Radio at Star FM. Yeah, stand by! 1, 2, Panalo! Narito na ang isang nanalo ng 1,000 pesos in cash plus gift pack. Alright, no? So masarte naton nga Daily Joe winner ano sa akong saring kakamot gen-verify sa aton saring FDA representative, no? So nagamit sa proof of purchase mga produkto sang Syngenta. No, isa gingamit nga proof of purchase atensyon dira sa taga Purok Malipayon, Barangay 35 Bacolod City. Purok Malipayon, Barangay 35 Bacolod City. Congratulations gid sa kay Cristina Aloba. Cristina Aluba sang Purok Malipayon, Barangay 35, daog ka na 1,000 pesos na cash kag 1,000 pesos man nga worth sang goods nga nasulod sa balde sang Orocan. No, so may anong ikaw ka oras on or before 3:10, no, sang hapon dapat aray ka ni diri, no, sa istasyon sa Bombo Radio agod nga i-claim nimo ang imo nga premyo. Cristina Aluba, congratulations. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 11 minutos sa kaligid sa takna nga alas 9 sa aga.
Ay sa kalinya, si Sir Winnie Sancho ba si Sir Norma Ranya dito sa Houston, Texas. Yung isa nga ato siring Bomb International News Correspondent naga-monitor gid. Way untat monitor niya sign on to sign off diri sa sasyon sa Bombo Radio. Sir Winnie Sancho, good morning. Live ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni sir. Yes, Bombo Ponce na binigay sa atong tagkalamati, no? Mga kasambayan ng Pilipino, mga workers sa Western Visayas. Okay. So medyo madamo-damo man to kahapon, no? Attend sa sining trillion peso march nga rally, no? Sir Winnie, ti pa man kuto namon ikaw subong, no? So anong epekto ihan sining madulot sa aton sining labor sector sa sining panawagan ta sa accountability sa mga elected officials naton nga may mga issue anomalya sa flood control project? Well, the event yesterday, no, was a manifestation. Mabasog nga pagpahayag, no, sang mamumugon, tanan-tanan ng mga sektor, kung ila ka-active sa init, no, tungod sining tinatawag natin na corruption. Now, it is high time, no, for the government, particularly those who are involved, no, in corruption, to take action, no. Naman si bumubon na nagkatabo bala, ang mga ordinaryo lang yung mga rank and file ng mga sang DPWH sa labanan sila muning na pangdakop eh. How about the big dishes, no? Mga senador, din ang mga congressman, mayara ihan sila na magasulod sa kartel nga hindi magapamaswa sa ilang kaubiligon ng mga panimalay, no? Nevertheless, no, this manifestation of protest, mas grabe ang nagatin basang ikumpara natin sa previous na mga rally, is only an indication na sobra na abong bupon. Tama na. Kag dapat may mapriso, kay kunuay man may mapriso, amo man nagyapo, nila man ang abikapan-kapanon, base ko na maglupok lang na tawag natin nga the volcano of social unrest, no? So I think the government should be aware of this, and including the politicians who are involved, no? Pareho din sa aton sa Bacolod. Dawla ni ano ning tabo din na flood control scam, no? Although there are some people who are trying to follow up. So in general, ang epekto hindi sa mamumugon duwa mo. Ang una ang frustration nila no nga wala man gyapon sang napabatbatan natin no na priso. At ikadua ang frustration na sa mga mamumugon nga ang mga kontraktor ipagdako kasi ang ila natabo sila unemployment, no. But these are results that has to be taken, no, kasi amo man ginangyang resulta mo. But the government has to be firm, especially ang local government. Dapat karoon ang inatawag transparency and accountability. Kasi kung maganingas kugon man lang nga mga prosecute, it would be bad, no, for the people, and it might lead to violent incident later on. Okay. Oo, sige. Anyway, may mantani, no? Kung ang gidapaligban nila da, pagid, ang pagpasaka sa sweldo sang mga mugon kayo, because inflation, mabalaklon subong kasalaka, hindi talag ini pag atubangon sa Winnie, mga utan subong kag panakot sa merkado, perti ka mahal. That's correct, no? Kay man ang tawag natin, ang real value sang peso is only 80 centavos mo. Okay, ang 560 minimum wage dito sa Western Visayas, that would be something like 14,300 kung time sa 26. That is the nominal value. But the amount of goods and services that it can buy, manaog na siya sa mga 12 na lang. 12,000, no? Tungod na ang real value sa peso nagnubo. Kasi ang nadula sa workers sa kabulan, mga 2,800. So, tani ang pinaka-crucial nila ang factor na tanawon din ang deterioration of the workers' purchasing power. It is unfortunate na ang recent increase ang sildo din sa aton sa Region 6. Why gani naka-restore mo
sang purchasing power sang workers, no, dapat ani aprubahan ini ang sa Senate, sa Congress, no, nga 200 pesos. Amo na tani dapat nila aprubahan para maulumpawan man gugupon ang ato mga mamumugon. Ay, sige, munang batayan naton kay ti lingko kun mag-amo na tani permi daw ay man gani nila ginasapa ka daw ay man sang pagihutos babaw, no? Basi kun lain pagid ang mangin padulungan sini kabay pangindi lang. Sir Winnie? Yes, amo ginanaw so kinanglan. Government should be extra careful. The people are fed up, the workers are fed up with the same kind of issues that has been hounding the government for quite a long period of time. They have to make a move, serious move, to see to it that justice is done. Dahil kung why ni kasulbaran, ang matabo sini Bumbupon, amo ginang ginakulbaan nato, no? Ang ginatawag na social unrest. Alright, sige. So last day, anong mensahe mo sa Winnie sa part niya sang gawa? Well, sa aton mga mamumugon, dapat magpakabakod kita, no? Pag, I think we have to change our attitude, no, about politicians. Yung taton tanan ni mga amo magyapon nga mga trapo, mo magyapon mga apelyido, mo magyapon nga mga kurakot, no? Dapat ani may bago nga pamulitika, no? Bago nga mga lideres ang interes siya para sa pumuluyo, hindi kay interes para sa ila kaugalingon, no? But it will take time, Bumbupon. Hindi ka budlay bailon sang values ng tao mo. But all I can say is, magamulang kita Japon, way taputuro eh. Kinanglan, there must be a change. And the government itself must implement changes. Otherwise, the people would lose its trust to our government. Sige. So this, thank you, Gid. Good morning, Sir Winnie. Thank you, Bumbupon. Alright, sige. Sir Winnie Sancho, ang Secretary General sa General Workers Association sa gawa. Yung mga reaksyon na no, sa mga kalanan nga sektor naton sa ginpatigan nga rally kahapon. May nagapamangkot riya, no? Niya bumuponsti ang ining basa diti ay sa kwan niya, no? Sa 500 pesos nga budget mo sa kwan sa Noche Buena. Sa isa lang na katawo ya, no? Nga budget mo 500, nga ikaw lang makaon. Pasati ang hamon na nipis mo na mabakal mong hamon sa merkado sa 500. Tiko ano kanipis ang hamon nga mabakal mo sa 500 pesos amo man kanipis ang kwan, ang konsensya nila. Ay nako. Sige lang, no? So anyway, ti pa din na nato ninhi kay may mga dugang patong interview si Bombardier Vecchiano sa kay Kabataan Party List Representative Rene Luesco. Ang nag-upod manigapon sa bahin sa Kapitagan yung trillion peso march diri sa sudad sa Bacolod. So check nato niya. Kay standby man kay Bombo RJ Kim Kasipin ang assessment man sa ato sa ring mga militar sa pagbantay Manila, no? Kahapon. So nakabalik naman ko no sa tagsa nila kamayo din. So okay man ni kay ginapangunahan sang mga representante sa kabataan. No, sa house ang ining mga pagmarcha pero ang pamangkot naton dira ti anong gikaseryoso, no, kay ti basibla kon personal interest man niya Japon ati daw ay gid data why gid sang kabilinggan mag-amos na ti kabay pang hindi lang muna, no? Sekreto no Boba Denver sa dugang nga mga statement ni Representative Rene Luesco sa report Kamen. Bubapons no kahapon na nag-araman si Attorney Renico na nag-upod diri sa syudad sa Bacolod nga agud nga magpabutyagban sa siliga panawagan kag salamatan man sini ang mga kabataan kaya halos kahapon pila gid ka porsyento ang kadamuon sa mga kabataan sektor nga nag-ugyon kag nag-join sa ginpatigayon nga trillion peso march 2.0. So sa kay Attorney Renico at representative sa Kabataan Party List nga nalipay ini siya nga natik-aniya nga ang halos Bacolod doon nga ang mga kabataan na may ara sang ginatawag nga pake. Unsa diin, iyang sini nga ginahikayat nga dapat ang mga kabataan hindi mahadlok sa matanan nga mga bagay nga mag-usisa sa nagakalatabo sa aton nga pungsod and as well as yaman si pagikayat ng mga kabataan nga hindi maguntad sa pag-eskwela kay bangod ang kung may kaalam ang mga kabataan makahibalo kag edukado sa pagbutang
kung sino dapat ibutang sa politika kaparagon maun ang mga nagkakalatabo ng mga corruption and as well as ang political dynasty Bongbong Pons no kasi ang iya sa nga parindugan ng kabataan gid ang pag-asa ng bayan no kasi sila naman ini no ning mga kabataan naman ang mga magabulos after 5 to 10 years Bongbong Pons no sa pag bilang maging isa naman ka leader kay once nga ang kabataan isa ka edukado manakahibalo ini sa mga dapat nga himuson kag dapat nga himuon sa when it comes sa pang-politika man na Bongbong Pons. Okay, may mga kabataan ka man to nakita gapon? Actually damo gid na Bongbong Pons no ining mga kabataan nga nakita na kon kahapon nagasuksok ini sila sa puti nga bayo kag may ara ini sila sa bandana nga pula nga kung sa diente kahapon gindungan man sa ika 162nd nga kadlawan ni Gat Andres Bonifacio isa man ini nga doga simbolo para sa mga kabataan nga mangin isa ka baganihan nga mangin inspirasyon man no nga muna nga nagsuksok ini sila sa bandana nga pula Bongbong. Okay, pila ganito estimate to kapon? Bongbong sa estimate sa ang crowd sa bahin sang kapulisan nagdangat sa 1,200 plus no pero sa estimate naman sa mga organizers nagasubra sila sa 12,000. Kaya ang kapulisan nga nagamo lang nakagamay kay bangod nga ang ila sa nalantaw ko sa ila sa isip ang sa sulod na o kung ang ara na naga-join sa may atubang sang replika. Ang mga organizer niya nagambal nga nasubrahan pagitila ang kadamuon sa tinalik sa September 21 nga atulong peso March ang una gid ni gayon nga nasubrahan nila kay bangod nga alin to sila sa lupit ang mga nagaparada. Kaya ang natabo kahapon, kaluyan man nga walang nag-inulan, ang iban nga mga nag-interest ni ang nag-join sa mga protest rally, nagpahandong kasi kahapon nga daw nag-start sila 2 p.m. medyo init sa Bongbong Pons. Ang iba nagpahandong, nagsulod sa Bacolod sa Public Plaza, ang iba naran sa may kilid-kilid. Naghandong lang ang ila sa mga venue, mga pasado alas 4 ng hapon. Ngayon sabihin, ang tanaaw, blas ang adlaw na panalitdan sa mga building. Dre mo na nga doon nagamatamad naman tipon sila balik ka Bongbong Pons. So actually, nakita ko man to kahapon, na istorya ko kita man ang school principal sa Dr. Vincent F. Ducilio Memorial National High School sa Cadiz. Ara bla Bongbong Pons, no, bistan, siya lang ni isa, no, nag-join kang nagkadto, kasi mo man ang iban, nga mga kaeskwelahan man diri sa syudad sa Bacolod no ining mga pribado nga mga university nga nag-join man ang iba naman dito halos kalabanan niya nga ako makita ining mga kabataan gid ang nag-join Bongbong Pons no ilisipon or pipila lang gid nga mga ang may low edad ang iba naman niya ang may mga pagidaro naman nga nag-join no halos kalabanan nga kita na ako ng mga kabataan gid Bongbong Pons. Sige. Pamatihan ta diri bala ang mensahe ni Attorney Renico, ang representative ng Kabataan Party. Ang kabataan po ay deserve ng isang kinabukasan na hindi hawak ng mga kurakot, hindi hawak ng mga malalaking negosyo, hindi hawak ng political dynasties, pero hawak ng taong bayan. Ang interes ng taong bayan, magsasaka, mangingisda, manggagawa, kabataan, ito po ang mga nakaprimarya. Hindi ito yung pinanlilimos pa sa atin. Kaya po, ngayong kaarawan ni Andres Bonifacio, alalahanin natin kung bakit itinayo ang kikiki, ang kataas-taas, ang kagalang-galang, katipunan ng anak ng bayan. Dahil mapanupil ang pamumuno ng Kastila. Ngayon, mapanupil pa rin ang pamumuno ni President Marcos Jr. o kung anumang gawin na succession ni VP Sara Duterte. Kailangan natin kumawala dito. Makakawala tayo dito kung kikilos tayo hanggat makamit ang tunay na alternatibong politika. Marami pa tayong pagkilos na bubuuin para maramdaman ng gobyerno na ang mga taga-Negros, hindi naman yan kikimi lang habang binabaha ang thoroughfares natin. Hindi yan kikimi lang hanggat mababa pa rin ang national minimum wage, ang minimum wage dito sa rehiyon. Bagkus, tayo ay patuloy na nanawagan at ipaglalaban ang isang mas matiwasay na buhay na
kung lahat tayo magkaisa, mangyayari po. Mo mo Denver? Di na sa to. Sige. Tapos na Bombo Denver? Go ahead. Meron pa isa? Sa malawakang pagkilos. Ang kabataan, ang pinakamalakas nag-chant. Ang kabataan, ang nanggagaling sa mga eskwelahan at kayang i-apply ang pinag-aaralan nila at kayang ibahagi ito sa mga iba't ibang sektor. Kung wala ang kabataan, wala ang tagamana ng kinabukasan na dapat sana ang nagpapalapad ng hanay ng mga malawakang pagkilos. So kailangan ng kabataan hindi matakot na lumiban sa klase, matakot na lumiban sa kasaysayan. Lumabas sa kanilang mga paaralan, maging handa sa mas malaking commitments, sa sakripisyo, sa paglabas sa kanilang comfort zones para ipaglaban ang kinabukasan na ang mga panawagan ng mga sektor ang priority, hindi binabaksit. And therefore, pagkakaisa sa mga aping sektor, paglubog sa kanila ang kailangang gawin at tuloy-tuloy hanggat makamit natin ang tunay na alternative politika. Hill, well, first time ko sa Negros. At nakita ko na andito ang malawakang mga kabataan ng Negros na handa na kumilos. Kahit bago pa lang sila sa pagkilos, ay andyan ang commitment. Sa kung anumang maliit na matutulong ko, gusto kong maging bahagi ng inyong tinatahak na journey patungo sa pagbabago dito sa Negros Island. Thank you po. Okay, Baba Rams. Yes. Baba Kataho man sa mensahe ni representative ko. Yes, exactly. Kita papapansin naman namin tayo regarding sa pag-abuse ng moral man sa mga kabataan na babapan. Ati sige ti naton ti kabay pa nga magtuloy-tuloy inin nga nabla ang tao malipay man bala nga ati makita nga may mga magapanabat gid sa ginhimo nila nga kasalanan. Bombo Denver, salamat gid. Ini si Bombo Denver Tiano, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sige, salamat sa report ni Bombo Denver Quijano. First time ni gali nga nakabisita diri si Kabataan Party List Representative Rene Co. I think to taga hindi sa gali Ilonggo. Si Raul Manuel ang gidbuslan niya, kay ti si Ko ang first nominee. Kasi dagbalan na lang sila galing ka dahil sa club utsang ilang nga target nga boto mo na isa lang nakasulod man sa ila. Tilay naman si Rene Co naman. Payo man ang iyang mensahe pero ti kabay pa nga magamit ina sa insakto hindi nga sa kaugalingon man naton Japon yang intereses ina magatupa o kunang padulungan sina. Lew ko kay Bobo Arjet di ba? So mula na nangakon kay Buday man nga ti aton ng papel nga napalapad ta pero ti ginakalipatan ta naglayang tawo mapumuloyo ginakalipatan ta aton ng gulingon ang aton nga tibong da or ginahakwat ang gulingon tang bangko diba? So ti dapat dalon tagid damo na nagakalipat mo nga mga politiko nga ti ilalang bangko ginakwat nila dumdum nila ti kay gimbuton sang tao daw sila na ang kwan ang sulug ang boss so hindi sila nga sulugoon sila so mayo man ati sa kapanaog sila bla hindi nga dito Las Manila sa kundi na nga mga lugar but tilawin naman bla kadto sa mga probinsya para mabalaan nyo kung bala may arap magid sa mga tawo nga ti nagaugyon sa mga panawagan nyo man nga ti dito sa Manila ginahimo na ninyo ini diba? So marada nga aton sige so 30 minutos sa kaligid sa tak na alas 9 sa aga kuwanto man to ang reaksyon para isa na lang kay isa ni ka topic ko ang ining trillion peso march kapon mga assessment pagidugang sang aton sining mga otoridad like sa Negros Occidental Police Provincial Office kag at the same time sa aton sining makatapos sa Philippine Army naton nag-upod man kahapon sa pagbantay diri makabaran sa bahin sa trillion
peso march daw. So, check ta sa piya kalinya si Bombo RJ Kim Kasipi sa patrol. Bombo RJ sa report, kamen. Angin peaceful ang rally nga ginpatigayon diri sa syudad sang Bacolod, Bomopons, even diri sa Negros Island region matapos ni ang trillion peso march kag protest o rally protest diri sa may Negros Island region. Suno sa Philippine Army naton gin-update naton kung kamusta man lang assessment nila regarding ni sa ginpatigayon kahapon nga protest rally kag suno ya kay First Lieutenant Febe Fajardo ang Civil Military Operations of 7th IB ang wala sang may record dira kag nagapadayon ning ilaman nga pag monitor kahapon upod man ang Philippine National Police kag mga intelligence unit kahapon sa mga threat or mga posible nga mag-arise samtang nag-rally before, during and after Bombo Pons. Kag suno siya, wala man sa ang may record or wala man sa ang nangin harm o kung delikado sa mga nag-rally kahapon kay isa sa mga number 1 nila or ang number 1 gid nila nga purpose dito is mapanatili ang seguridad sa mga pumuluyo nga nag-rally dito kag wala sang samok o wala iya sang may ara nga mangga pangguba o magpanggamo dito suno sa iya Bombo Pons kag dugang pa niya nga nakapauli naman pagkatapos tong rally ang mga naka-deploy nga Philippine Army, although nga for some wala nakita, wala iya nag-uniforme ang Philippine Army ang naghahalo sila ya sa mga tao agud man isiguraduhon nga may ara ya sang safety or wala ya sang iban pa nga makahalit pagid sa mga protesta Bombo Pons kag suno siya at this moment nakabalik na ang mga Philippine Army sa ila dira agud balik naman sa ilang nagliligan nga mga assignment. So nagpasalamat man ni siya sa mga pumuluyo ang nagkooperar kag wala gid sa gamo sa mga resulta sa sining trillion peso march diri sa Bacolod City, Bombo Pons. Sa dugang na impormasyon aton lapatian ang payag ni First Lieutenant Febe Fajardo, ang Civil Military Operations of 79th IB. So good sir, no, wala may panghitabo nga dili maayo, peaceful man ang conduct sa ilang rally do, ilaha man ang freedom na mapaabot sa gobyerno sa tanan tao ang ilahang mga hinaing, and ayon ang our part is ang tanawon lang pud ang pag-conduct nila dapat peaceful, and so far wala mang di recorded na nahitabo nga dili maayo sir. Nakabalik na po ba yung mga Philippine Army natin sa kanilang mga dating assignments pagkatapos ng rally? Yes, sir. Kay din patapos lang din to, and pagkagabi mag-pull out nagidayin na sila. Oo. Ma'am? Right after daan. Like sir, sabi ko sir, when it comes to sa pag-secure sa area sir is ang primary nakatutok din ang sa dira sa city sir is the PNP, and nag-support lang kami kay ang Philippine Army hindi gid na pwede nga mag-uniform din nga magbantay gyud 24/7 nga naa sa area, di ba, sa magpakita og kuan sir, dili na siya pwede sa amo. Ang amon is mga covert na monitoring. Okay. Nga in case nga naay mga in eventuality nga mo arise dira nga kung kinahanglan na gid ang among intervention dira agid mi mag-ano. Well, kagaya nung nabanggit kagaya na sir, wala man, so far so good, wala may nahitabo nga lain, so Okay. ang gintawag nila na Trillion March 2.0. Successful and peaceful. So, ihatag na nato na sa ilahang freedom, sir. Okay.
O sa tanan na na nag-attend og kaning rally kagahapon sa Trillion March, ilaha man ang right, ilahang freedom magpaabot sa ilahang gusto, but always bear in mind nga dapat ikandak nato ni nga peaceful and walay bisan kinsa nga mapasama o ma-disturbo. Yes, bumupon sa ito ang payag man sa Philippine Army. Samtang, ginkuha man natin bumupons ang payag diri sa isa ka sa Negros Occidental Police Provincial Office regarding sa kumiyara man sila na threat nga na record kag suno sila wala man nagapabilin niya sa gyapon bumupons nga nakahitan alert ang mga kapulisan sa subong apisar nga natapos ning protest rally suno kay Police Captain Judices Catalogo ang public information sa Negros Occidental Police Provincial Office nga wala pa nanaog ining I-10 alert mo silingon tanan nga mga kapulisan are still naka-alerto sa gyapon kag of all the cities kag mga banwa wala man sang may record dira nga inline nga mambalaton nga in connection sa rally mga threat or mga makahalit man sa mga pumuluyo bumupon sa suno siya ang mga kapulisan kahapon sa Negros Occidental Police Provincial Office ang nag-standby naman mga personnel if ever nga may araya sa kinalanon sa assistance nila pakadto diri sa may Bacolod City Police Office but thankfully wala man sa may na-record bumupons kag ako man ilang pagpasalamat man ilabinagid sa mga pumuluyo nga nag-attend sa sinikag nagapabilin nga mangin ginpili nga mangin peaceful ang iniman nga kahiwatan. Yari bla bumupon sa aton pamatian na payag ni Police Captain Judices Catalogo ang Negros Occidental Police Provincial Office Public Information Officer. Occidental, sir. Maliwala may natabo nga pag-rally coming from the other places of Negros Occidental converging to the city of Bacolod. Do ang ato may nga kita sa gin-establish nga mga naton nga every locality will provide security sa aton nga mga kauturan nga just in case mag-rally sila or ilang taon ko na may matabo sa ilang rally, they will be providing security at the same time kipag-angot kita sa ating respective local risk reduction management ambulance nga just in case may mga medical issues sa ato manog rally pwede kita makaprovide sa emergency response but natabo wala kita sa na-record ng mga pag-rally sa area sa Negros Occidental but all others mga realista di na-convert sa Bacolod City. So there is a Negros Occidental as to the trillion piso march wala kita sa na-record ng mga insidente or pag-rally sa Negros Occidental but it happens on the city of Bacolod. So that means nga of all sa mga banwa kag syudad sir Bacolod lang gid ang nagpatigayon or may arayas ang nag-rally dito. Sir, wala kita isang may na-record sa base ng atong monitoring. Wala kita isang na-record nga may nag-rally sa area sa Negros Occidental. But we monitor nga may mga nagrealista coming from other part of Negros Occidental going to Bacolod City. So bali tapos na ang rally, what will be tapos naman ang I-10 alert sir? Kaulat pa kami sa panaog sang depende sa alert status sang Philippine National Police especially sa Negros Island region because we are still waiting for the directives of the regions in IR kung ano ang mangin status or mangin bagay nga posisyon natin. But as of now, still ara pa Japan sa effect ang atong order for hidden alerts for full alert status. So no Lari, wala kita sa may record ng mga insidente. Okay. Because in case nga tawag sini sa reinforcement
for the possible nga but nagpasalamat kita nga wala man sa mga insidente. Oo. So nag-prepare lang kita sa reserve nato nga mga personnel. Oo. So that means Nga pwede nato nga ma-deploy nato sa Bacolod. But so far wala man nato ma-deploy kasi spiros lang yung matawahay man ang oo. So that means wala man niya sang pulis ng wala man niya nakapadala. So balik sige po niya sa assignment or sa station lang sang mga kapulisan or dira sa Nopo ang mga personnel, sir. Suspending, sir. May ato bumupons ang payaga ni Police Captain Judicious Catalogo kung madumduman naton madamo-damo man nga mga dioceses of Bacolod ang nambal ito Blacaina nga nagkasalin although nga Bacolod lang ang nagpatigayon di sa rally daw dire ang uluputanan pero halini sa mga nagkalain-lain mga dioceses sang Negros Island Region or Diocese hindi lamang Diocese of Bacolod. So ginadaluhan ini sa nagkalain-lain man nga mga sektor, estudyante kag mga private sectors nga nagapanawagan sa sining pagpapreso sa mga sangkot sa sining mga flood control projects bumupons kag siyempre ining pag mismanagement sang kabana sang gobyerno bumupons. Sige. Salamat gayud Bombo RJ. This is Bombo RJ Kim Kasipin. This is Bombo RJ Philippines #1 and most trusted source of news information basta radio. Bombo. Sige. Salamat sa report ni Bombo RJ mga assessment man sa ato sa pila ka mga agency gobyerno nato sa pulis sa province no kag sa Armed Forces of the Philippines. Sige, pagbalik naton suranta no kaso sa HIV. Adri sunod sa Bacolod doon nagsaka kuno na labot ni Bombo Minga. Ato sa ring taga City Health Office gading sa siring cases do ka alarming ni. So ano nga age bracket ang mga biktima kay usually ang mga biktima sa mga kabataan no nga lalaki. So kung singon ang male to male nga contact amo gining isa sa marason nga nagsaka ang kaso sang HIV. Check na to niya, pero matapda pa pala ini, no? Mabulong pa, magapan pa. Check na to, nisurahan tayo sa ato sa pagpalagad, sa ato sa pagpanabalik, standby. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportanteng organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga mangin aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon untaton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct ukon ang pagtudlo sa mga kabataan ukon estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior ukon maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang nga mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kung ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together.
paano mo bala ginatinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalasang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala ka mo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga No, tayo malain naman kita ka mga balita. Sa diba kabanan, istoranta ang kaso sang HIV. Dili makabanan sa bahin sang syudad sa Bacolod. Anong latest nga update from City Health Office? Na-check nato sa Bacolod City Government Center. Koreksyon nato si Bombo Mia May Francisco. Bombo Mia sa report na kamen. Massive testing nga bumupon sa isa sa rason sa karon kung nga apadayon nga nagasaka ang kaso sa HIV diya sa syudad sang Bacolod. So suno sa pahayag ni Sir Jonathan Diaz, Executive Assistant kag focal person sang HIV awareness campaign diri sa syudad sang Bacolod, nga bangod bumupon nagapatigayon sang massive testing ang talatapan sa City Health Office sa eskwelahan, sa mga malls, kag sa mga BPO companies bumupon sa rason kung nga na-detect ka nga may mga pila ka mga individual nga ti positibo bumupon sa. And suno man sa kay Sir Diaz nga hindi bumupon makagbig nga negative ang ini nga hitabo kundi positibo ang bumupons kay ti na-detect kag madapatan gilayon sang bulong ang mga individual nga nagpositibo sa HIV bumupons. Kung naton madumduman sang tinalikdan nga mga binulan, mayara gid sang mandato ang alkalde sang Bacolod City nga tutukan ang education o kon awareness abi bumupons sa HIV, especially sa mga pamatan-on bumupons positive bumupon sa HIV ang nagaedad bumupon sa mga teens o kon mga adolescents. And suno man sa kay Sir Jonathan Diaz, ng pinakabata bumupon nga na-record is 15 years old. Nagikan na bumupon sa data sang DOH NIR. So subong bumupon ang total HIV cases as of August 31, nagikan sa records ng DOH NIR sa Bacolod City, nagdangat sa 1,702 bumupons. Ang mga ginabulong sa karon na yara sa CL Hospital o Regional Hospital ang 1,407, kag ang isa naman bumupon ka association sa Bagani 301. Pero sa August lang na bumupons nga data halin January to August, wala pa ya ang iban pagid nga record sa sini naman nga quarter. Bumupons ang napatay ang nagdangat sa 264 bumupons ongoing ni sa bumupons nga data for 2025, and kalabanan bumupons nga nagkalamatay ang bangod na untat bumupons ang ila nga pagbulong kay ti bumupons sa once nagpositibo ka
kinahanglan nga bulngon kadayon agod nga hindi pag-iguon ang imo nga immune system. And may possibility gid sang death momopons kung hindi na nimo matapos o kung hindi abi nimo ma-continue ang pagbulong. And suno man sa kay Sir Jonathan Diaz nga ongoing sa karon ng mga HIV testing kag natapos naman ang education campaign sa mga high school and senior high school momopons diriya sa Bacolod City mapa-private man o kon public. May mga yara sang voluntary testing nga ginakandak sa schools, kag mayara man sang testing or HIV testing booth nga ginplastar sang Mascara Festival, iti mayara gid kuno pomopon sang nakapture nga reactive o kung nagpositibo sa HIV. Ang open man pomopons no ang social hygiene clinics sang City Health Office, especially sa buong pomopons nga celebrar kita sang World AIDS Day. Mayara karon mo sang activity alauna sang hapon tubtob ala sa isang gabi iya sa maisa ka mall sa reclamation area. This is bomopons no nga magahatag sang awareness sa pumuluyo especially sa mga pamatan-on kung ano ang AIDS, ano ang HIV kag paano ini malikawan bomopons. Oo. May mga barangay man bomopons no nga naga-request ang massive testing especially bumupon sa mga dalagpuan nga mga barangay. And so naman sa kay Sir Jonathan Diaz nga mayara man gali bumupon sang tendency kung ikaw abi naga-board sa Bacolod City pero ting imo yang town or imo abi nga ginaistaran gid is yara sa Bago City. And then pagpa-test mo di sa Bacolod diri ka nag-positive, diri ma-account bumupons or diri maisip. And amo man iko na bumupon sang rason kun kisa nga hindi lang nila ma-track abi ang isa ka individual nga nagpositibo kay nagabuli sila sa ilaya nga mga hometown. Amo na hindi na sila makapadala bumupon sa sang treatment o kung sang bulong kag wala na sila bumupon sa kaibalo. Kung bala nagapadayon sila kuha sa mga bulong nila bumupon o kung wala na. So sa karon sa na-mention na nakon kay na bumupon no mostly mga lalaki ang na-record bumupon santo sa DOH NIR and ang youngest is 15 years old bumupons. Ginathag man ni Sir Jonathan nga hindi lang member sang LGBTQ bumupons ang positibo kundi syempre sa nagkalain-lain gid nga gender bumupons. Hayag ni Sir Jonathan Diaz. Actually ma'am ang total ng aton nga subong HIV cases as of August 31 from the DOH NIR, nag-reach na siya by 1,702. Okay. Pila ang new case, sir? Ang new case natali naton actually ma'am from August actually hari diri sa aton nga actually ang aton nga PLHAV nga cases on treatment ma'am from Corazon Locsin is 1,407. Okay. And then ang sa Corazon Locsin amo na ni siyang amon nga mostly diri sa amon nga organization. So diri kami na affiliate sa Corazon Locsin sa AMLIG. And then, ang Love Yourself by Bagani Community Center, they have 301. So this is ma'am from August pa lang siya na record. So ang wala na nga no longer in care na a total of 371. So ang expired or ang death nag-reach sa 264. So may yara kita 6 nga na-stop ang treatment. This is the loss of follow-up na siya bala ma'am. So with our ongoing HIV campaign program with testing from aton nga mga ang recently from the isa ka mall naton nga employees, and then natapos ang aton HIV AIDS education campaign sa aton nga mga secondary schools, and then nag-start kita sa aton last month nag-start kita by the end of last October 29 sa isa naman kada ko nga university. So ongoing ang aton nga HIV AIDS campaign, then voluntary man lang na siya ang aton nga mga testing sa mga schools. And then nag-conduct man kita sang booth
HIV testing sa aton nga Mascara Festival during the last 3 days nga highlights dami na captured kita dito nga mga reactive or positive sa HIV naton. And then ongoing man ang aton nga mga BPO companies sa aton nga mga diri sa Bacolod City. So maybe because of the massive testing naton, that's why nagtaas ang aton nga mga HIV cases. That is not a negative but positive ina siya nga outcome. It's because massive testing kita gaka captured naton ang gaka-test naton kag maka-treatment sila right away ang aton nga mga HIV cases. So ongoing man ang aton nga mga programs, and then open man ang aton nga social hygiene clinic sa aton nga City Health. And then for now aton nga program, we are preparing for the World AIDS Day on December 1. So we have a whole day program at SM Mall. Okay. Sir John, ang massive testing ninyo, sir, sir, ginakandak, sir? Ginakandak naton sa BPO company. So in massive testing na siya kay open siya for all naton nga mga call center agents, and then also sa school open man na siya, may mga school nga voluntary damo nagapa-test. May ara man ganin sa schools for the senior high school nga damo nagpa-test. And then sa isa naton ka mga activity, so sa mga barangays naton may ara man kita activities massive testing man kita, most especially kung may mga programs at night ang aton nga mga barangays, but may ara man naga-request ang aton nga mga barangays for the seminar and training, and then also for the HIV awareness program. So then also last week nag-conduct kita sang Teen Summit at Ayala Mall. So nag-conduct makita to massive testing, but wala kita may na-capture nga positive or reactive. So that's why ginatawag na siya nga massive testing, but ongoing man ang aton nga peer-to-peer naton nga HIV naton nga program with the help of the DOH man. Okay, Sir John, ang Bacolod City, 61 ka barangays, may ara ka mo, sir, sir, ng location kung ano abi nga barangay ang may pinakamataas, sir? Actually lang wala siya reveal gid siya mabla into public, but though mostly naton nga mga barangays diri sa Bacolod City, damo na kita na capture diri sa may barangays. Most especially some of the records naton bala nga mga naga-board diri naga-rent coming from the different cities and municipalities, kis diri na siya na record. That's why nga taas ang aton nga na record kag diri lang sa mga barangays nato na record sa hindi na siya balagid ma-count nga from Bacolod City gina siya kay that's why yung lost to follow up kita in lost contacts, because nagapuli sila sa ilang mga respective nga mga towns and cities kag iban wala naga-stop na sa ilang work, maybe because of the stigma na hadlok sila. That's why sa uli balaan naton hindi siya gali from Bacolod City. So ara sa gali sa ilang nga mga other towns and cities. That's why iba naga dito na iba naga sa south may ara man kita, sa north may ara kita nga mga hub centers, but ara iba nga naga-stop gid sila for the treatment, maybe because of stigma. Okay, sige. Mga ara ka, sir, age range sa kalabanan, abi nga may pinakamadamo nga number, sir, ng case diri sa Bacolod City, sir? Actually ang aton subong before ang aton nga mga ages ara siya sa mga middle adolescents, adults bala naton. So subong nagapanubo na gid siya for the adolescents na subong, no, before ara sa mid-range of adult ang ages, subong ara na gid sa adolescents naton. 15 ang aton nga na record nga pinakanubo diri nga cases as per DOH NIR naton.
ang na-record natin is mostly gid mga males, mga males gid no ginaliwatan na nga hindi na siya lang LGBT ang aton ng mga mostly nga mga cases, but of course para gid ara man sa tanan nga mga age nga mga gender. Kung mostly kabataan nga lalaki, anong age brackets na? Yes, Apektado? mo po, adolescents mo po, mostly mga teen. 12 or 13 bumupons, nagasugod na. Pero sa Bacolod City, 15 ang youngest bumupons. Grabe, no? So, anyway, muna, no, kay, male to male, pero may ara man niya gani ko sa HIV, manatnan ka, nga male to female, nga may contact kabla, no? Correct Oo. bumupons. Amo na hambal ni Sir Jonathan, nga hindi lang gid LGBTQ. Oo. Ang positibo. Tanan nga gender bumupons. Oo. So, although nga ton, hindi man ni silang daw encourage ginaton sila, pero mas mahino gid nga ti likawan nila na, no? Kung ano man gid na da, gado din na makontrol ko lingon siguro, gamit gid sa proteksyon Correct na bumupons. Amo gid na. And magpa-test gid. Kaya mas namin na bumupons nga early pa makita. Kung wala, pasalamatan, bumupons. Kung, kag syempre, magahalong gid bumupons. Ini si Bombo Miami Francisco, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta radyo. Bombo! Sige, salamat sa report ni Bombo Miami Francisco. Mga balita naman ina, para lain naman, no? Update naton sa mga kaso sa human immunodeficiency virus o kon HIV. No? Sa mga kautoran sinaton. No? So, muna bala, no? Kabudlay man, no? Sa mga kautoran especially sa part sa mga LGBT. So, ang kwan ng isa na kay pusang yun ng mga kabataan, o istoryahon, no? Maganyat gid sila dayon. So, ko may mga nabatsyag na kamuda, no? Kung ano man na nga di mayos lawas nyo, kay hindi normal, ang batsyagan nyo, magpa-test na, kay ito libre mo lang inabumiya ang pagpa-test. So, dat kati mabalaan mo lang, kag masyon mo galingon mo, way ka sa muna nga balatian. Namo pa makaso da, may kuan pagani, no? Nang gonorrhea or tulo muna, no? O may ara man AIDS, gidya. Mas delikado pa ng AIDS ka, pa nang bulong, hindi pa na may ma-cure. No? Ang acquired immunodeficiency syndrome o kon AIDS. Nilain pa yung meron kapag sa HIV, AIDS pagid, sakit pagid. So, protection gid, no? Kag halong gid sa aton sini nga mga ginahimo nga mga akto sa muna nga mga bagay. 3 minutos sa kaligid sa tak na alas 10 sa aga, i-update sa Senado, no, sa Pungsod Pilipinas. Way anay isang sesyon subong kay kahapon, di ba, ang report nga nabato naton may sunog, no, sa Senate building. So gipasiguro diri ni Senate President Vicente Tito Soto III, no, nga wala sa madokumento nga nagkarasunog dito pero abisang document, no, nga sa gipregon nga Senate Blue Ribbon Committee hearing. No, kay siling gani diri, no, ni Senate Sergeant at Arms nga si Kuan bala, lipat ko sa apelyido basta daw Bantog, no, nga Senate Secretary Bantog nga siling niya, no, save ang mga dokumento. Kasi kung masunog magid na may mga ginapang publish man kami nga mga documents sa bahin niya sang Kuan, no, sang mga members, senator members. So why anay session sila karon kay areglahon to ang nasunog nga part sang building sang Senado. Sige, 5 minutos sa kaligid sa takda nga alas 10 sa aga. Medyo lang nato sa ringat tiyempo diri sa ato sa ringat para tuntun. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share. Lunes kita subong edisyon petsa 1 ba entrada nga sa bulan sa Disyembre tuig 2026. 24 days more to go. Pasko na. Standby na masunod natin matang mga madrama ang bisero sa kabelas 10 tubto alas 10:30. Once sa salab alas 10:30 tubto alas 11, ang rekwerdo sa alas 11 tubto alas 11:30.
Nalakat sa Bombo Ponce Espino, nagkapasalamat sa papodo pagpamatin. This is sa Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Reactions, kalabanan ng mga